Pick up a stick, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. And because of you, number one ng Bombo Radyo. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Issues delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one. Balanced commentaries, professionally done. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. And because of you, number one ng Bombo Radyo. 58 years we continue. For so many years it's still a goal. We're number one and the most trusted radio network. We are Bombo Radyo. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. And because of you, number one ng Bombo Radyo. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radyo. Ito ang Bombo Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Merry Christmas and Happy New Year sa inyo tanan. Welcome ko naman kamo kagapod sa bagong nga tuig diri sa atong programa Daily Gospel Reflection. Inigihapon inyo utod kabyan sa kanginan Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul nga naga-welcome naman sa inyo sa sining kaagahon sa unang nga semana sa bagong nga tuig diri sa atong programa Daily Gospel Reflection. Maga-updanay kita sa sining nga tuig naman sang 2025 sa aton padayon nga pagpamalandong sang pulong sang Dios paagi sa aton ebanghelyo kada adlaw. Subong nga adlaw ang una nga Sabado sa bulan sang Enero sa sining bagong nga tuig 2025. Kag ginaupda naman kita sa aton mahal nga Iloy Birhen Maria nga padayon nga nagaupod sa aton kag nagagiya sa aton pakadto sa anak nga si Jesus.
Gani magdangop kita permis sa iya nga proteksyon kag sa tanan naton nga mga kinahanglanon. Ginpadala sang Dios ang iya anak nga nabunag sang babayi, nga nabunag sa idalom sang kasuguan, agud mabato naton ang pag-ayop bilang mga anak. Mga muyo kita. O gamhanan tiag walay katapusan nga Dios, paagi sa imo anak nga natawo sa Birhen Maria, giniwagan mo kami sang bago nga kapawa. Ipaambit man sa amon ang ginarian ni Kristo nga nagpakig-ambit sa amon tawhanon nga kinaugali, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 1, versikulo 35, tubtob 42. Sadto nga panahon, sang madason nga adlaw, yadto dito liwat si Juan kay ang duha sang iya mga gitutunan. Sang makita niya si Jesus nga nagalabay, nagsiling siya, "Yari ang kordero sang Dios." Ang duha niya kag gintuton-an nakabati sang pagsiling niya sini, kag nagsunod sila kay Jesus. Nagbalikid si Jesus, nakita niya sila nga nagasunod sa iya, kag nagpamangkot siya sa ila, "Ano bala ang ginapangita ninyo?" Nagsabat sila, "Sa diin bala ikaw nagapuyo, Rabi?" Ini nga tinaga nagakahulugan, manunudlo. Nagsabat siya, "Yari kag tan-awan ninyo." Gani naglakat sila upod sa iya, kag nakita nila kung diin siya nagapuyo, kag nagpabilin sila upod sa iya sadtong adlaw. Mga alas 4 na sadto ang hapon. Ang isa sang duha nga nakabati kay Juan kag nagsunod kay Jesus, amo si Andres, nga utod ni Simon Pedro. Sa gilayon ginpangita niya ang yautod nga si Simon, kag ginsugira niya siya, "Nakita namon ang Mesiyas." Ini nga tinaga nagakahulugan, Kristo. Dayon gindala niya si Simon sa kay Jesus. Si Jesus nagtulok sa iya kag nagsiling, "Ikaw si Simon, anak ni Juan. Pagahingalanan ikaw, Cephas." Pareho man ini sa ngalan nga Pedro, nga kun sayoron, bato. Sa aton pagpamalandong sa kada Sabado sining bulan sang Enero, ginakalipay naton yung makaupod diri sa aton programa sa kahanginan, si Reverend Father Jerebel Celestial, ang Kura Paroko sang Our Lady of Candles Parish, Diocese of Bacolod. Mayong aga, kag Merry Christmas and Happy New Year, Father Jerebel. Good morning, Sister Mercy. Good morning, my dear friends. Today we are now having the first Saturday of the month. And today's Gospel talks about the calling of Andrew and eventually Simon Peter. So we know that Andrew was first a disciple of John, and he keeps on following John. But when John introduced Christ to him, he followed Jesus, and eventually we have now the calling of Simon Peter. So Andrew informed his brother that he met the Christ. So what are the implications of this? The first point is, just like Andrew, good things must not be kept within us. It should be shared towards other people. That should be our attitude. So it means that if we receive Mass from God, we should also extend and learn how to share, including the good things and the good news. So learn how to share the good things we received. The second point that we can find, we follow the enthusiasm of Andrew. All the time, he wanted to encounter God. All the time, he wanted to be a follower of God. But eventually, when Jesus was introduced to him, he followed the Lord. So a sense of enthusiasm to have a life with God at all times. Not only once in a while, but rather having God at all spaces, at all times of our lives. Then the last point that we can find in today's Gospel is that we know the calling of the two disciples, Andrew and Peter, the basis is always the love. So only that this virtue of love, that we can simply be an instrument of God's goodness towards other people. God has no other
important qualities being solicited from us. It is always the capacity to love. So let us always motivate our hearts to be a loving person. Let us always motivate our total being that we can be an instrument of God's love towards other people. God saved us through His love, and eventually, through this kind of loving, we can be also an instrument of love towards other people. May God bless us, and we imitate Andrew and Peter. Madamo nga salamat, Father Jerebel, sa mga pagpambit, sa mga reflection o po dire sa aton sa kanginan. Kabay pa nga ining imo pagpaambit, makahatag inspirasyon kagiya sa ato mga kauturan, nga padayon nga nagasunod kay Jesus Maestro, ang dalan kamatuoran kag kabuhi, ilabi na gyud sa sining panahon sang Christmas ka sa bag-ong tuig. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ng aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga Madres and Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agod hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results.
Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kagiban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsahon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates.
Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madulang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba mapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss kaangay sang vitamin A, vitamin E kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo kag syempre likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rin ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong.
Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang mga processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay. Ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Puso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions.
May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulates. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Time 39 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, Syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition na adlaw kita sang Sabado, Enero 4, tuig 2024. Inyong mga kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa atong nga mga headlines sa balita lokal, mag-checkar kita sang presyo sang utana sa merkado sa mga ikaapat nga adlaw sang tuig 2024. Katamo nga daan ang nalakip sa ilang mga New Year's resolution ang pagkaon sang utana kay tindo bastante gid sa baboy kag manok sang bag-ong tuig, healthy living kuno kan healthy diet anay sa mga una nga semana sang tuig 2025 rather, no? Checkeron na ton tugay guys sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton ining baligyanay sang utan sa Libertad Public Market. Sa balita national gin-reorganize ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang National Security Council. Ginukas niya sa mga opisyales abi kon miyembro sining NSC ang Vice Presidente kag ang mga anay presidente sang aton nga pungsod. Samtang gin-welcome diri sang isa ka House Leader ang possibility sang ikaapat nga impeachment complaint batok kay Vice President Sara Duterte. Sa dugang panaton nga balita nasyonal, 5 ka mga persona ang nagkalamatay bangod sa malain nga tiyempo kaga intertropical convergence zone kasubong man ining shoreline sa aton nga pungsod. Wala bantayan man sa karon ining mga posibilidad sa pagasulod sang 8 tubtob na pulo if I'm not mistaken ka mga bagyo sa first half sa tuig 2025. Sa balita international, ginabandonar sang mga investigador sang South Korea ang ilang attempt nga arestohon si President Yoon Suk Yeol sa iyang puloy-an kahapon. May gin-serve nga warrant of arrest bato kay President Yoon Suk Yeol matapos nga nagdeklarar siya sang martial law sang tinalikdan nga bulag. Galing kay mga supporters nagabantay man sa gwa sang iyang mga puloy-an. Mayara man to siya sang mga uniform personnel security team nga nagapugong, nagablock agod sudlon sa mga investigators ining iyang puloy-an. So wala na tigayon ang ilang pag-aresto sa suspendido nga presidente sang South Korea. Ginatag man dire ni US ambassador to the US based ang Pilipinas nga si Jose Manuel Romualdez nga hindi matuod nga wala sang head of state o kon world leader nga ginimbitahan sa inaugurasyon ni President-elect Donald Trump sa Enero 20 tuig 2025 na, pero hindi dire magtambong si President Marcos iti wala man siya kuno nakabaton sang invitation. Ang gin-invite man lang is ang mga ambassadors no sa nagkalain-lain nga mga pungsod, but
antes pa man niya, December 2024 pa man lang, nagpalabot na sa invitation si Trump kanday Chinese President Xi Jinping, ang presidente sang Argentina, no nga si Javier Milei, kag Salvadorian President Nayib Bukele. Philippine Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Mga kabombo, ano nakita, Enero 4, tuig 2025. And subong adlaw mayara na naman kita sang mabunutan nga maswerte nga tagdaog, mangin maswerte nga milyonaryo diri sa Bombo Radio Philippines sa ulihi nga adlaw kon sa Grand Draw sang aton nga 1-2 panalo Part 23 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Araw-araw, badle-badleng pa-premyo na, may cash siyahan pa with 6.5 million pesos total prizes nationwide. Subong ng Sabado, mabunutan, mahibaluan kung sino ang mangin maswerte nga tagdaog, nga mangin masunod nga milyonaryo, subong nga bulana or subong nga tuig 2025. So bantay gid kita diri no sa aton sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, especially sa mga naghulog na sa mga entries halin sang week 1. Kung wala ka muna bunutan sa aton nga mga daily kag weekly draws abi, ang inyo to nga mga entries mga valid na siya kung sarang na siya nga magamit no for our grand draw. So hopefully gikan diri sa Visayas, diri sa Bacolod ang mabunutan. Aside sa aton nga 1 million pesos nga grand prize, may ara makita sang regional prizes no sa apat ini siya ka mga regions: National Capital Region, Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang first prize 100,000 pesos, ang second prize 70,000 pesos kag ang third prize 50,000 pesos. So may ara gid gihapon sang maswerte man nga daog no sang aton nga mga regional prizes, and of course ang aton nga grand prize which is 1 million pesos. So bye-bye lang gid kita no, padayon lang gid gihapon sa pagbantay, pagpamati diri sa Bombo Radio Bacolod, especially kung nagulog ka mo sa mga entries kiti karon sa hapon pati kayo nun ang aton nga grand draw. Philippine Standard Time, 45 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Kadtoan naton si Bombo Gracelyn Lobaton live didto sa May Libertad Public Market. Check karon naton ang presyohanay, ang baligyaanay sang utan sa merkado. No, subong una nga Sabado sang tuig 2025. Utan in demand gini subong kag do amo gini ang masamigid nga pagkakanon no sang mga pumuluyo sa mga Filipino matapos ining pagsaulog naton sang Christmas kag bag-ong tuig sang tinalikdan nga inadlaw or adlaw rather na tigayon naton nga napakikangutan diri si Doc Cesar Yap. Naghatag siya sang pipila gani ka mga tips or mga benefits abi or mga pwede mahimo agod nga makastart kita sang 2025 nga healthy, hindi lang physically, mentally, emotionally and spiritually. Pero isa gid sa aton nga hatagan gid sang pagtamod is ang aton man nga physical health. Damo nga daan ang nagkaon guro lechon no kag nag-cheat day sang Disyembre 31 tuig 2024 kadungan sa pagsaulog sa bagong tuig. Ang pagkaon naton sa lamesa sang New Year's Eve though hindi lang masapakan, iti masako ang tanan no pagkaaga tidirae initon and then namo na i-share man abi sa iba na. But sa masami sa una nga mga inadlaw sang tuig 2025 kada New Year, ang isa gina sa mga New Year's resolution niya, kung may ara pa dira sa mga nagapatigayon sa New Year's resolution is ang mangin healthy, no? Amo na wala mag-eat healthy. And isa dire sa mga healthy gin nga mga pagkaon is of course ang utan. Naman nila ma-minimize sa sila anay sa mga lechon, ka mga baboy, ka mga manok abi, no? Utan naman subong to detoxify man sang ilang magin pangkaon sang New Year. Kamusta ho naton ang presyohanay? Kamusta ho naton ang baligyaanay sang mga utan na didto sa May Libertad Public Market? Yara sa pinakalinya si Bombo Gracelyn Lobatona. Bombo Grace, good morning. Please come in. Pero tigil kita mo po sa mga utan dari sa apon nga natin sa uganay. Malapit kita sa may R. Gas dari tayo sa kilid sang dalan mo guys.
may yara sang malapad yung pwesto sang mga gabaligya sang utan aga pa kag makita mo fresh na all fresh fresh ang mga utan fresh ang mga utan sa ngatan nga mga vendors diri may ari diri Fresh ka man ko na mo Grace subo nga Sabado. Ang basang kilala ko. Sino na? Kilala ko na. Yes. Sige lang mo, Jai. Ang ginaya. Na mga face, no? But kisaan, iwabalaan, sakit na gali. Do kadalom sa ngugot. Subong ko Grace. Kadamo nga daan sa mga nagaguluwa nga mga balita subong sa bahin sang gugma. Ang ugani, tiniwawalan ko ang magidbala ang raton. Pero, makaon tayo utan mo, Grace, ang ugani, kay doabi ko, okay lang bala. Kay fresh man ng mga nawong. Lain pagigalay ako mga kaon, kasi ang utan. Mas mangin fresh paghed. Ang imo sining outlook pala outlook. Ang imo nga nawong, ang imo nga lawas. Ang aton subong Chakeron, may inalanda ang iban. Ang preso sang utan, sa mga nagkakangilaing utan, kaya kabalo ka mo Jai, pero tigid, sumuod sang mga pagkaon, nagligad. At mo na, ang mga salad, kag spaghetti, doon hindi lang masapakan sa lamesa, Bumbo Grace mo. Amo gani iti do ang atong panginhawa balad to kung mo maintindihan may napangita ka nga gusto mo kaunon pero di mo explain so ari tagaan tayo dito mga kauturan magkaon sang utan pero pagkatapos naton kung nagmahal bala ang utan ang mga presyo din o kon wala so rin mo damo gid utan ilawag po dire kay para makakadto dito mga kauturan kay makabakal bala aga pa kay sa pila ka mga adlaw na baligya sa daan sir man ang dagsaanay sa mga tao nakaubsan ang mga adlaw na nagaabot diri sa may Libertad Public Market sa kilid lang na yon o sa tubangan lang sang R so ari diri mi ara sang malunggay kanamit ang talong digin na madula ang rabanos ang mapait pero manamit margoso tayo no mapait pero manamit kisa akin ang lantaman kanon ang mga pait Bumbo Grace kaya mo na makapamaayo sa aton sa dugo Jai oo kay ang iban anemic because wala nakatulog kay grabing pulaw sa iya sininga o cellphone. Tapos, may ari diri sang mga pang chapsoy. Mga beans na bala nga hindi ko kilala na lipat ko. Tapos, may ari diri sang petchay, carrots. Ito, no? Tapos, may ara sang mga katumbal, pampabaskog sa imo tagipuso o nagaluya. Tapos, may ara man diri sang tangkong kamote nga tinangkong tinangkong lang iti ang green na pala nga ang normal na nga tinangkong tapos may ara man aslom batuan sa punta may mga saging may ari lang ang pwede na utan and may ara man sang root crops just like ang kamote ari mga kamusta mga musta kata diri Yara mo nga ni Alogbate. Alogbate. Nga dugay ko naman wala nakaon. Namit na siya. Papatanlog man. May pipino. May pipino. Bastante. Gani ka mo damo. Gani ka gusto ko kumpra. May aga. Ano itong mga baligya. Di kamusta ang New Year, Danay? New Year, okay man na lang. Nalikata pa rin sa uma. Sa uma ka mo. Subo kayo ka sa syudad. Hindi sa blanket pa nagpulit. Tagadiin ka mo, ha? Taga-Barangay Puso. Barangay Puso? Tadiin na yun nga. Yan ako pa. Ay, lakas na yan. Oo. Batik ka mo sa Kanaon? Banglan sa Bulkan. Ano? At banglan kami sa Bulkan. Ay, doon? At ito, saylo. Wala ka mo kasaylo. Kaya ba niya nag-evacuate? Ang subong wala pa gid kapulit. Bakit? Wala kasi yan. Gani man. Pero okay lang ito ka mo? No, okay lang. Oo. Ang mga utang, padra man okay lang.
Okay man ang mga utang. Gusto kami na pero wala kapitahan sa mga abot. Okay. Ay, doon sa likod ninyo yan, no? Pwede naman pakadto ang aso sa maay. Okay. Ano pangalan sa ma'am? Si Irenia. Erenia, ano ba ito? Espanyola. Ngalan ba? Erenia, Espanyola. Pila ng edad ta, ma'am? 65. 65, okay. Ma'am, gabaligya ka pa, bakod pa. Anong mga baligya ka din narutan nga napamatias ng mga kauturan? Kaya masaya bakal sila, mga mga sa puso. Mga balunggan. Oo. Alagbati. Tapos? Langka. Saging. Amo imo. Dala. Depende sa dala. Pero tama mo ka mo, Di ka pangumpra. Pangumpra lang. Pero depende man sa'yo na kumpra mo. Kung anong dako mo tayo, Oo. Ma'am, ano ang buwan namin? Namin yung langka, pagtoko, utangan tangkong, no? Gabutangan sang balunggay, wala? Pag may gabay lang nga ugas. Diba? Imagine ako. Ma'am, dati lang ito langkong, tukong. 20 pulo. 20 pulo ka amin. Ang pera ko yung bukos, pera pulo. Kaya naging lain-lain. Ayo, okay. So, hindi ko sa 15 pesos dari balor. Oo, balor sa tangkong. Tinangkong gali. Ma'am, tinangkong, ano na siya kamote? Pula. Puti. Pula. Dati lang pula. Magkano na ako. 15 pulo. Okay, ang malunggay on iron. Ay, hindi tapos sinita para sa mga anemic, no? Mabakal ang malunggay. Bakal. 20-50. Tapos 50. Ang mahal. 20 ko na isa. Okay. 3-50. Tatuhan lang. Oo. Alugbati, 20 man. 20. Wala 15. Wala gayo. Ayo. Oo. Ako na pala. Ano oras na tao? Nagsiting mo. Nagsiting. Diba mo ka na din tasapon? Ay, pakita mo. Pagkintawa na mo. Damo may kapamati kasi magod ko na sila bakal. May alugbati, alunggay ka, ginangkong. Ang langka kaya. Nagkatag, 15 ang kilo pulo. Yun ang kilo. Okay, oo. 15 pulo. Muna. Madami. Amo lang mo balik ka, ma'am. Aray niya bata ko. Sige, ako bata ka din. Wala. Kadamo gali sang inyong madala, no? Kagapugkos. Oo. Kay ma'am, sa ato, hindi nga paglantaw, maurotan Kung hindi, inahapit mo sila pag-inusan. Pwede Nakarlosa. Uga bakal sila. Jadi, pa naman dito kung mayara, hindi maubos. Okay, oo. Pero ang ining mga utang nga ginadala mo, o yung nga baligya mo, nagmahal na siya, compare sa naligat. Magyapon. Magyapon. Oo. Table, ang presyo ba mo dahil sa mga dahon-dahon. Pag-yara mo kung kamahuman. Mga putas, yan mo pag nga mahal-mahal. So, kailangan natin sa utang, no? Baka lang sila utang. Sige, thank you kita ya. Oo, si Nana Erenia. Mga doon naman kita dito, log ang tag-iya sa nga banos. Dili kita sa mga carrots. So, thank you din na ya. May luya, mandi, para sa paos wala. Tapos like sa akon, paos. Tapos may guro, charot. Sa tempo. Ang bali, Dok, sa Sir Yapon mo, Grace, hindi tayo magpa-stress sa mga New Year. Ang gani. Sige lang, Dok. Okay lang, Dok. Ang aga. Si Ma'am nakablo. Ano pangalan ta? May. Oo. Tilayo si Ma'am May. Pero mangkot ang presyo. Ma'am, kamusta ka damo sang carrots? Pagpila ng kilo? 100 May. 100 and May. Ang dako iya. 130. Nagmahal ne? Ito, pila ligad ang kilo? Ang supply? Oo, kung layo sa po. Pag mahal po, no, kay tungod sa supply, nga dutay lang. Kanina nyo naging ako, man, sa kanlaon. Tungod mo sa eruption, sa kanlaon, magalihalin ang carrots. Like 100 ang kilo sang gamay, 130 ang kilo sang dako. May gabakal man, ma'am? So, dutay lang nagabakal. Pagpila ang sa December, damo mo yan naman nagbakal. Sa December, sa buong dutay. Oo, tagpila ka ligad sa December.
Amo man Japon ng presyo. Mayo kay wala ka na pamahal. Padula naman miga bakal mayo. So, would like kung wala yung gapakan mayo to so pamahal ano ka bala? Oh, Amo gani nga ano gid mabudlay sa ila, apektuhan na ng ila nga baligya. Pero sige lang gyapon ma'am ang pagtubo dito sa mga utan. Ang ibang wala na. Hay kay mi asupre. Pipili lang nagali ma'am. How about ang imo pala diyo? Okay. Oo. May idea kung patulang kilo sa mga asabong? 80. Nangangal. Pinaligad. 80-100. Okay lang. Oo, 80-100 ang liya. Ang mga pechay, ma'am. 50 ang kilo. Naligad sa 50. Nagbaratong pechay. Pamakal na ako pechay. Laktan mo gamay nga karne. May tinastak na bala. Namit na siya. Pwede man laktan mo. Ano na sa mga beans? Ganyan na sa Bagyo beans na? Oo, sa kalaon man na. Pagpila man ng Bagyo beans po. Ang mahal siya. 70 pesos ang kilo. Tapos ang ligad yung tagpila. Tag 20 lang na sa ligad. Tungkol na sa election. Tungkol sa election. Initan makaproduce ang damo nga mga upan na tagalon dre sa Libertad mo Jaire. Pero at least may ara. Kisan pa paano. Repolyo yan ma'am. 80 ang kilo. Tagpila sa ligad. Man Japon sa December. Kumahali siya ng ligat, tulabtan. Tapos ang ligat-ligat, pang mga binulan, mamudya ang repolyo, galapot sa 20 na lang. Kaya damo, siguro sa repolyo. Subong niya dutay, para sa 80 ang kilo. Ang ibang lawal ko, kung lagi sa saktoy mo, no? Tumbal na kung Grace, Yes? Nagkatumbal da? May-ari di sa katumbal, galagbat. Oo, paitan. Ang paitan, kachin ka ba? Wala? 80 ang paitan. Nagnubo-nubo ang presyo. Hello. Legal, 100? Oo, depende. Ano man, galiga pa, nubo man sila kung mayara na sang paglaway. Gamay. Pero okay pa man na siya. Siya galing, bumuza ang paitan nato. Nangiwang siya siguro kay stress. Stress balahaw. Oo. Ahay. Stress sa tempo kung sa sa nagkakatabo sa palibot, no? So, hindi kasi naligat siya ang ila paitan so hindi mo yung mahimo dynamite, no, ma'am, no? Tari mo himo pang dynamite. Hindi naging siya mahimo dynamite. At kahang lang ni ma-provide na mo, no? Oo, sa mga tinula, namit na sa ng paitan. Kasi iba. Yan pang hamalan na nila, no? Pang-usap. Okay. Tapos, may kamuti. Kati sila mamuti. 30, barato. Diin yung 30. Parehas niya yung dako. Kadang gamay. Ang kamuti. Oo. Sabi sa mga kaon kamuti. Kaya nasumod ang mga baboy doon. Manok, no? Baka na di ko kamuti. Tapos lang natin. Namin na isasaw. Sa kalamay? Gani. Amo gani bumujay. Pero okay lang wala kalamay yan. Nakakaan ako sa matamis. Sako ang hugot ni Bumbo Grace. Subong nga kaagawon. Ang imo dere nga mga fans karon matingala ni ko nga ning pinaghuhugutan ni Bumbo Grace. Subong nga ganay idlaw lagi ko si Bumbo Grace mag-sign on no. Sabado lang tadano maka of the night dere makapalibertad on Bumbo Grace. Kamusta dira Bumbo Grace ang baklanaya? Damo man subong ka bakal New Year. Dahil ikaw kung sa tamin. Siyempre, diabetic ako lahi. So, tandang mo rin may gabakal. Sumuod siyang baboy ka naman. Pala may gabakal utan. Namas namin magkaon utan. Amang iba New Year's resolution nila. Pagkaon po utan. Sugod sa January 1. Pero pagka lambot sa January 10, wala na. January 5 pala, o January 4 pala, wala. Nagkaon utan. Nagkaon utan, Bumbo Grace, nag-inom na yun, nagpahubog pagkagabi.
Amo gani day. Abi mo wala na ako ang utan. Amo na lang kinanglan sa subong utan. The best kid para sa aton sini nga lawas at the same time makapanami sa imo sini nga pagpaminsar. Bali ang marguso ko no tag 80 subong ang kilo. Nang mahal. Yung mahal ko no ang marguso tag kinaligad. Mapait na nga, ang mahal pa. Kaya pang marguso ko na bang mag-raise nga mahal? Kaya pang marguso mahal. Nagmahal, oo. Nagmahal ang marguso. Mapait na gani, nagmahal pa siya. To 20 pesos, 60 pesos ligad. Sa subong, 80 pesos. Ang nami, paborito ko with Pirmi, ang talong. Ma'am, tagpika matatalong. Hello? Look in 40. Ay, 30 na lang kilo sa talong. Oo. Dami siya kay bisang gamay do ka ano siya ga idlak gidang talong. Di pwede mo na siya makilaw, pwede mo siya maturta. Ay na, good morning, pwede mo siya sugba. Pakilawon mo sa gihapon. So nagbarato ang talong no? Oo, nagbarato ang talong. Ari damo na may bakal. Congratulations. Di bakal na kamo diri. Amo lang ni sofa, ko mo sa reto na rin. Kami batuan diri sa may batuan. Ay, latag ng batuan kilo, ma'am. 30? Oh, nagbarato ang kilo? Nagbarato. Taglaligad ni. Tuod. Ang kilo? 900? 300 ang kilo. Pao nag-30 na subong. Ang batuan, mumudjay. Oo. Kapada. 30? Ang batuan, nag-30 na subong kilo from 300 pesos. Busang ligad, mahal ba? Wow. Grabe pagbabutan, no? Ang kamatis mo, Bugris, so amo tong dumasaka, nagsaka ang presyo kasang tinalikdan. Subong, kamusta da? Actually, wala ako din nakita na kamatis. Wala ako din nakita na kamatis. Naubos mo sa spaghetti, ligad. Wala na silang huday, mayo panakot. Siguro sa bagsakan, i-check na lang karon or dason. Wala din sila panakot, di. Ato sa punta, gali mamangkot. Ma'am, thanks na kita. Mamangkot na ganay sa kamatis. Sino nga doon tayo sa numbers ng kamatis. Damo ding batuan, subong. Makita mo man nga nagbarato because damo, gali batuan. Ara. Hello, sir. Morning. Oo. Aga pa ang tatay. Ay, wala galing kamatis. Sabi ko kamatis. Yung kamatis, ma'am. Mahal? Tagkilang kamatis sa kilo. 80? 80 ang kilo. Wala mayo kamatis? What? What sa mga kamatis? Sumudya mo ang mahal siya. 80 ang kilo. Sabi ko kamatis. Gali, ano na sa kilo? Nalalindan. Ay, ano naman yung mata. Hindi lang ako magkakasa. Wala din kalabas. Suha, ito ba, Grace? Ang 80? Oo, 80 kilo sa kamatis. So, dito iwan. Oo. Wala daw kayo stocks ng kamatis subong sa merkado? Mayari di gamay lang. Pero dito sa bagsakan, wala ako kabaluligat. Tubi sa bagsakan, wala isang kamatis. No, sa ligad-ligad bulan. So, kung may man kamatis, pero gamay lang. Iwat ko, no? Saan ka nagmahal? Mayari man diya gani. Isang, wala siyang kamatis. Mayari man diya puso. Hindi ko magugot, ha? Puso lang. Ginahulat-hulat ko pa naman, tani. Ay, wala puso, ma'am. Tagway 5 kilo. Bakal? Pilay ka saging ano sa ang puso mo. Pinalin mo kalitan laon. Nakasilyana. Ikaw namin wala kay ang dupa kada tani ko wala lang naglutok ang gulsan. Nami tani kay productive ba lang lain ang dupa sang kanlaon sa banwa sa nakasilyana lain na sila dupa. Kaso kay tungod na apektuhan sang paglupok nagalain iya sini Bombosay nga quality sang duta kag madupay ang mga nagatubo, no?
Amo gani mo Grace. Papatay ang layo naman kamo yan. At least galing may ara lang tayo siyang, hello ma'am, sang mga utang hapon. Halaw, ay man akong wala na gid. Ma'am, tagpila subong niya ang okra. 20 ang kilo, mahal ka. At maligad. Tingin ka lang ligad. Okay. O lang namin isampaw sa tinig ang okra. Ariyo damo okra. Tagpilang bilog yan sa okra, ma'am. Sa okra, tagpilang bilog. Gat kilo ka mo, kinilo. Okay. Baka ito tabi 5 lang kapi. Pero kinilo na siya. Oo. Puro tumpok. Are, pulo. May pulo. Di sa pisos, tumpok. Wala mo kong tiga. Sorry, mga kauturan, mga pamati, lapit rin sa Libertad, ni Aragay sa Okra, sang pulo kapisos ang tumpok. Damo na siya mga ara, o kita nyo. So, dapat magkadalo sila kayo para mamuligan ka na ng mga vendors. At mga pulit yung kanan, magkapulit ka magdad daw, ma? Pulit ka mo. Kung di maubos, ano yun eh? Ganit, man. Ano paligya naman dito? Ate, mayo. Ayun, perde ka mo sa bang or nakaginansya na ka mo? Perde, gid, sir? Basta mapaurot na lang. Ganit, man. Pabalik man ang kapital, ma'am. Kesa hindi. Okay. Pero sabong okay, Oo. Patante, balik lang ako nakatila sa akiyaling hindi. Kung hindi mabalik ang kapital, gano'n ka mo. Ako man. Kung di ako may kakabukal, mangita na ako nakapita ng bal ni ma'am. Oo. Thanks lagi doon. Oo. Salamat gid. Bye-bye. Ang negosyo ko, hindi na. Yan, mas tagal kagid na labing bugay. Amo gani. Diba la? Abi ko masupon ka do pagigugmaman. Wala ko yung problema sa pagdugmaya. I have all the love in the world. Charot. Amo mo Grace. Yes. So far, mo Grace, ang mga baligyanay dira no sa may merkado sa mga kaagahon, stable man no, madamo man ang nagabinakal pero may pipila gid yang nagsaka ining presyo especially yung mga ginakuha bala sa kanlaon kay iban nga daan bag-o pa lang gid to yan naka-recover man kag sa karon nag-alboroto pag ang bulkan pero sa aton dira mga kabombo mayo man ini no sa mga vendors kay dumadamo gid yang daan subong nga mga panyempo ang resort gid makaon gid sang utan kiti para man sa aton dira nga ikayang lawas. Bombo Grace, pwede nato ma-checkar man dugay ining sa bahin man sang ginpadala dira ni Bombo Kim no. Checkaron ta man dugay Bombo Grace. Antes ikaw magtako, pwede kita or kamusta so far Bombo Grace ang tiyempo ang dalanon nasa syudad sa Bacolod? Ang tiyempo sa mga okay gid katama kay may ara kita mga dito nga makita sa diri sa bahin sa Libertad Public Market kag wala kita may nalabyan nga danaw nga migid kagapon ang tempo nakapanghalay ang mga kauturan na after sang pagpanglaba kag ginantok pa kagina ang tempo sa may north nga bahin sang syudad okay man so wala kita patimaan so no pag-ulan sa nga oras or karon sa aga umudayre. Bombo Grace, thank you gid. Yes, so this is Bombo Grace and Lebaton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton sa mga balita no nga natipon sa patrol sa pagchekyar sang baligyanay presyo sang utan dito sa may Libertad Public Market. 12 minutos sa nakaligad sa takna na 5 sang aga pagbalik sa atong platuntunan may pila pagitita ka mga tupiko nga pagadiskusyonan. Standby.
Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag marespeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon.
Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kon fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsahon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o ko nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break?
ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madulang stress apang nakahibalo kabala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve manini sang balance, nagapakusog sang core kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami manini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact Time 22 minutos sa nakaliga sa takla 5 sang aga. Balikan na sa atong latuntunan Bombo Reports First Edition. Balikan ta lang karon si Bombo Grislin Labaton na sa pilaman ka mga reports sini kon preparado na to siya. Diri kita anay kay ti magin pati kayon nga reorganization gin-reorganize ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga miyembro sang National Security Council. May kadungan sang 2025 tinagapatigayon man diri si President Marcos no sang pag reorganize man sining National Security Council. Ining National Security Council gintukod ini siya agod nga mag-advise sa presidente natuhoy sa mga butang sang national defense, natuhoy bala sa mga matters of national defense, maghatag diri sang mga rekomendasyon sa iban pagid nga mga subject nga ti posible man nga tun-an kag hatagan sang konsiderasyon sang aton nga presidente. Gin-form ini no sadto gintukod ini siya sang July 1, 1950 ni former President Elpidio Quirino paagi man sa iya nga Executive Order number 330. Ang opisyales sang National Security Council ginalakipan sang presidente, vice presidente, Senate President, House Speaker, head sang Executive Department, chairman dira abi sang Committee on the Army, Navy and Military Pensions of the State, chairman sang National Defense Committee on House of Representatives, commanding General of the Armed Forces of the Philippines, kag chairman sang Philippine Veterans Board. Ano ini siya no gindugangan man bala no sang mga nagsunod man abi nga mga presidente. But sang Biyernes ginanunsar diri sang Malacañang kahapon no nga nagpagwa sang Executive Order number 81 si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga naga-reorganize sang National Security Council. Ambal diri ni sang Malacañang or under abi sining Executive Order number 81 na kinahanglan nga magpabilin nga resilient national security institution ining NSC. So dapat ang mga miyembro sini, mga council members, naga-uphold kag naga-protect sang national security kag soberenya sang aton nga pungsod. Ginukas dire ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Vice President of the Philippines kag mga anay presidente bilang miyembro sang National Security Council. Silingon si Vice President Sara Duterte. Kag mga former presidents akong aton man lantawon anay presidente man sa atong pungsod ang amay ni VP Sara nga si former President Rodrigo Duterte. Kinukas no ni PBBM ang Vice President of the Philippines and former presidents hindi na sila miyembro sang National Security Council. Yan ang mga rason, wala na pagwas ang rason no sa executive order, but kung kita lang ang mag-assess posible bangod to sa mga pahayag nga ginapagwa ni VP Sara. Batok abi kay President Marcos, House Speaker Martin Romualdez, kag First Lady Liza Ernata Marcos, no, itong threat niya bala, allegedly, hambalya, nag-hire siya sa kataho nga magkapatay sa tatlo ka mga opisyales, kung
matigayon man ining death threats batok sa iya ti ining iyang statement nga daan ginaimbestigahan ni sang mga ahensya man sa atong gobyerno sa aton man nga law enforcement napipila gani nga nagambal nga ti makabigid ini nga pagpamahog man sa soberenya sang atong nga pungsod kiti presidente sang Pilipinas ining iyaman nga gin-address ukon ginhambalan. So under sa executive order nga ginpirmahan sa Disyembre 30 tuig 2024 ang National Security Council ang iga-compose na lang sang President as chairperson, wala na Vice President, rekta Senate President, Speaker of the House of Representatives, Senate President pro tempore, 3 ka mga Deputy Speakers to be designated by the Speaker, Majority Floor Leaders ang Senado, kasubong man sang Kongreso, Minority Floor Leaders ang Senado, kag sang Kamara, mga chairperson dira sang Senate Committee on Foreign Relations, Senate Committee on National Defense and Security, Peace, Unification and Reconciliation, kag pila pagid ka mga komitiba may kaangtanan sa national security. Dira sa may bahin sang Senado kag Kamara. Executive Secretary, National Security Advisor. Basta ang main point dire ginahukas no sang aton nga presidente, ang Vice President kag ang former presidents of the Philippines sa EO, other government officials and private citizens as the president may appoint or designate from time to time. Ano dire pagtanggol o kon pakigbato bala no ni National Security Advisor Secretary Eduardo Anyo gindepensahan rather ining reorganization sang presidente hambalya ti advisory body ni siya nga daan to the Philippines kiti siya man ang presidente so siya man dira ang ma-organize kung sinong gusto yang maghatag sang advice dira sa iya ti hindi naman lipod sa aton nga hindi ni nga daan maayo gid ang relasyon no nagsipak na ang UNITEM nagapatud sa dahanay na sila gani no ining si VP Sara kag si former President Rodrigo Duterte nagapagwa man bala sa mga pahayag batok sa presidente ti ambal diri ni Anyo advisory body to the president niya nga daan ti sa imo lang bi kung natahon ta mangin member pa dira sang mga taho abi nga mag-advise sa imo ang vice president kag ang former presidents nga hatag gani sa mga patutsada ti ambal diri ni Anyo its composition is always subject to the authority of the president. Sang kinamatarong mayara sang otoridad ang presidente nga mag-reorganize sang administrative structure sang office of the president kung sa diin kabahin diri ang National Security Council kay ti agod nga ma-enhance kuno ang formulation sa mga pulisa may kaangtanan sa national security agod nga ining mga actions kang mga decisions sang mga presidente ang magadepende man no sa mga abiso kag accurate information sa mga taho no nga ginbutang niya dira sa National Security Council to address ining current and emerging threats sa national security sa aton nga pungsod. Hindi nagapakita nga wala na gid no wala na gid break na gid no ining relasyon man sa nga aton nga presidente kag sang aton nga vice presidente no ligad pa man actually no last year pa pero ari to dugang na gid dugang na gid nga mga pamatuod man kag pagpabalo nga ti hindi ka man makatag sa advice akon mo na possibly no hindi man gani maayo ining ilaman nga mga relasyon gid sa nagliligad nga mga binulana sang tuig 2024 ining sa bahin diri sang National Security Council no nga reorganize sang presidente efektibo tuig 2025 o ginapahayag dire sang mga opisyales man ngati right gid ini no sang presidente of the Philippines nga magapili man sa mga taho no nga ti makatag man sa iya sang abiso may kaangtanan man abi sa mga seguridad or sa mga amusin nga mga issues. 31 minuto sang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Aton lang karon na katuan ang mga reports ni Bombo Gracelyn Lubaton sa Bombo Reports 2nd edition. Pasudlo nato ng aton diri nga mga sister station. Inlagasin siya kuno sa mga motorcycle drivers matapos nga timakitan
nga nabungguan sini ang tricycle pero wagid nagpundo kag nagdiretso lang maneho. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 31 minutos makaligad alas 5 sa aga. Itsakta linya sa aton nga mga sister stations ang Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. Una kita, welcome and good morning Bacolod. Good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental sa mga nagapanguna namon diri mga balita. Ginpangunahan diri ni Negros Occidental Police Provincial Office Director Police Colonel Reynerio de Chavez ang pagdispose sang mga illegal nga mga palupok nga nakompiskar sa ginpatigayon nga ceremonial disposal of confiscated illegal firecrackers, pyrotechnic devices kag boga sa Nokpo Open Ground Camp Alfredo M. Montelebanos Senior, Barangay Estefania, Ciudad sa Bacolod, kahapon, Enero 3 sa tuig 2025. May kabugusan nga 10,595 ka mga illegal nga mga palupok ang gindispose nagikan sa 21 ka illegal nga operasyon sang palupok nga ginhimo sang tinalikdan nga Disyembre 16 tuig 2024 tubtob Enero 3 tuig 2025 nga ginabulubanta nagabalor sang 88,895 pesos. Samtang ginkumpirmar man diri sang tagpamaba sang Nokpo nga nagpanagtag diri sang bugas ang Provincial Director sang Nokpo kag City Director sa Bacolod City Police Office kasunod sang ilang nga mga kaadlaw. Sunod diri kay Police Captain Judices Catalogo ang mga kapulisan ang padayon nga nagasiguro sang seguridad sa mga evacuees bangod sa paglupok sang Bulkan Kanlaon sa evacuation centers. May yara naman sa mga pulis nga nagabantay agod nga wala sa makabalik sa sulod sang 6-kilometer extended danger zone. Sa bahin dire no Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, may mga police officers nga nagpatigayon sa naglain-lain nga aktibidad para sa mga evacuees apang sang nagligad nga adlaw nagpanagtag sang bugas sanday BCPO Director Police Colonel Joris T. Coronica kag Nokpo Director Police Colonel Reynerio de Chavez nga dungan nga sa ulog sang ila kaadlawan sang tinalikdan nga Disyembre 30 tuig 2024. Hindi agad nga makabulig sa mga naapektuhan sang paglupok sang Bulkan Kanlaon. Tanga sa 50 kasako nga bugas ang ginhatag sang duha ka opisyal kay Lacasiliana Mayor Romayla ni Cor Manglimutan and iga panagtag ining bugas sa mga internally displaced persons nga yara sa karon sa mga evacuation center. Samtang napasakaan na sang kaso ang isa ka soltero nga nanghurikap sa ginapangaluyagan sini nga 14 anyos nga didri sa may syudad sang Bacolod. Ining soltero 24 anyos ini siya. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sunod diri kay Police Lieutenant Rowena Jean Magan, ang officer in charge sa Women and Children Protection Desk sa Bacolod City Police Office. Acts of lasciviousness kag sexual assault ang ginpasaka nga kaso batok sa suspetsado nga sa karon nagapabilin sa kustodiya sang kapulisan. Natigayon nga mapasaka ining kaso kay consistent man ang pahayag sang bata and positibo man sini nga gintumod ining lalaki. Sang Disyembre 31 wala nga da nakapauli ining bata nga babayi samtang nagahilapit ining pagsugalaw sang bagong tuig. Nakit-an na lang ini siya sa residence sang 24 anyos nga sutor sini na rason ko nga nagpatawag sang pulis ining pamilya. Nagkadto no ining biktima sa balay sang sospek kay ginhagad niya ining opdan ining nga magsugata sang New Year apang wala magdumdum ang biktima no nga may-ara sang malain nga tuyo ining sospek sa iya no nang panugyan man ini labi na sa mga ginikanan nga giyahan kag bantayan ang mga kabataan kay ti ang mga violators ang nagahulat lang gid sang kaygayonan nga makapang biktima. Na so far Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas ang mga reports nga natipon namon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Gamay nga Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga daragkuhan na namon diri nga mga balita sa palibot sa ngamon sining nga probinsya, nalumos patay diri ang isa ka mamumugon samtang nagapaligo sa Baybay Beach diri sa may barangay Baybay sa syudad sang Rojas. Kinkilala ang ining biktima kay Steve Villaza, 45 anyos, kag residente sa barangay La Carona sa Banwa sang Dao. Kag samon sini nga pagpakigangot sa officer in charge sa Rojas City PNP nga si Police Lieutenant Colonel Lumia Inidawan. Ginpayag sini nga base sa ila sini nga ginpatigayon man nga investigasyon sang
ining ila sini nga ginusisa. Nagaisa nun nga nagapaligo ang ining biktima kag madugay na yang nga naibaruan na sa iya sini nga mga kaupod nga nalumos ini base man sa sitwasyon sang bangkay. May baruan pang nga yara sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon na si Villalza sang natabo ang ining insidente. Gani panugyan diri sang hepe sang Roa City PNP sa publiko nga likawan gid ang magpaligo sa baybayon nga nakainom agud nga likawan ang mga hindi maayo nga hitabo. Sa dugang panamon diri nga mga balita, nagalabot sa kapin na 13,000 pesos diri ang standard drug price sa sining ginapayag droga nga gin-turnover sa isa ka tricycle driver sa barangay Punta Tabok diri man sa amon sining syudad. Kag sa amon man nga pagpakigangot sa officer in charge sa Rojas City PNP kay Police Lieutenant Colonel Lumia Inidawan ginpayag sini nga naglabot sa 8 ka sachet ang ining ginapatihan na illegal nga droga nga may kabugaton 8 ka gramos kay matandaan nga personal nga daan diri nga nagapadulong man sa talatapan sa barangay Punta Tabok ining si alias Nunoy driver sa nga tricycle agud nga i-turnover ining kahas sang isa ka suludlan balaw nga may sulod nga mga illegal nga droga sa barangay opisyal. Kag sunod pa kay lidawan nga ang nasambit nga mga droga ang iga turnover man sa Regional Forensic Unit bangod nga wala pa yan siyang individual nga magapanabat kay tiya nagapadulong nga daan ang ining tricycle driver sa barangay opisyal kay nabilin sang isa sa mga pasahero na nagsakay diri sa iyang isa ka suludlan nga may unod nga mga illegal nga droga. Kani nagapadayon pa diri sa gyapon ang ginapatigayon man nga investigasyon sa ngamon siniyang nga mga otoridad. Sa katapusan namon diri nga mga balita, Bombolensi Bombo Radyo Western Visayas naglabot tanan sa 27 ka mga kaso sa sining mga nalukpan sang palupok diri sa amon siniyang nga probinsya Subong no sang tuig 2024 kung sariin 42% di mas mataas kun ipaanggid sa tuig 2023 nga may ara lang sa 19 ka kaso. Sa amon sining nga pagpakigangot kay Mr. Geoffrey Espirito ang PIO sa Department of Health Copies pinakamadamo diri ang halin sa Roa City nga may ara sa nga pulo ka mga kaso ginsundan inisang Sigma Mambusaw kag kwartero nga may ara naman niya sa nga 3 ka mga kaso kag tig-isa nagikan sa Banwa sang Dao, Dumalaga, Dumaraw, Ibiza, Namindan, Pilar, Pontevedra, kag Banwa sang Tapaza. Sunod pa diriya, pulo sa sining 27 ka mga kaso ang lunsaya, yara iya sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon kag ginasunda naman sa mga minor de edad kag sang mga passive no nga biktima ukon ang mga aksidente gid lamang nga nalukpan ukon namulot sang indi ila siniya nga palupok Apisar gani wala isang kaso nga nautdan sang tudlo kon kamot 3 naman diri ka mga pasyente sa gihapon ang nagapabilin sa ospital bangod sa paso sini nga naangkon so panugyan diri sa amon sini nga publiko nga kon nalukpan sang palupok gilayon gid ini nga hugasan sang malimpyo nga tubig kag ipadangat sa pinakamalapit nga ospital para man sa dugang nga pagbulong. Amo na so far ang mga balita namon diri sa amon sini nga palibot sa amon sini nga probinsya. Paliksimo Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo Sanime, Bombo Radio Rojas at Shakta ang Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome and good morning Bombo Radio Western Visayas Bombolensi. Ang mga nagapanguna naman nga balita diri sa may Banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. May mga pila diri ho ka mga panimalay ang ginsulod sang way pa makilala nga mga kawatan ang pasado alas 10 sang gabi sang Enero 2 sa may sitio sa Gasa, Barangay Poblasyon diri sa may Banwa sang Leso. Base diri sa pagpayag sang pila ka mga residente sa nasambit nga lugar nga naglabot gid sa napulo ka mga panimalay diri ang ginsulod sang mga suspekong sa diin. Pila sa mga ini ang hakawatan sang pila ka mga kagamitan kaparehas sang gadget, kwarta kag madabo pa nga iban samtang ang iba pa nga panimalay gintuyo lang nga sudlon pero waay man diri may ginkuha ginabi man nga mga importante nga gamit. Pila man sa mga nakuha sang suspect diri ho ginpang haboy ito sa mga sadalan kun sa diin nakita lang dito na recover ang pila ka mga kagamitan ag upod man ang ining kutsilyo nga mo ni ang
kabig nga pangduklat baga sa mapertahan o sa malaker sa sining nga suspect. Isa sa mga tinakawan diri ang naabutan gid mismo Bombo Radio Western Visayas ang nabutan ng suspect nga nagapalagyo pagwa sa kusina nga porsyon sang ila diri nga balay. Ginatinguhan pa sang barangay Tanod kag mga barangay officials nga pangitaon kag lagson ang ini nga suspect way gid na dakpan sa pag-check diri sa CCTV. Hindi man makilala diri ang suspect bangod nga nakasuksok man ini sang jacket Bombo Radio Western Visayas. Sunod diri sa pagpayag sang Leso PNP nga hindi pa subong matumod kung taga-diin ang ini nga suspect. Way man ginadula ang sa mga otoridad nga ang posibilidad nga konektado sa dating mga insidente sang pagpangawat diri nga nagakatabo sa amon nga may probinsya sang Aklan. Ipadayon pa subong ho ang investigasyon sa amon nga kapolisan angot sa natabo nga insidente sang pagpangawat o seryosang kawatan diri sa amon nga may probinsya sang Aklan. Samtang sa dugang panamon diri nga balita Bombo Radio Western Visayas, ang local government unit man sang Banwa sang Malay ang nagpagawa na sang schedule of activities sa sining palabuton nga Boracay Santo Niño Celebration 2025. Diri nag-umpisada na kahapon nga adlaw Enero 3 ang pila ka mga aktibidades hasta gid matapos or until matapos ang ini nga selebrasyon nga ginexpektar gid diri Bombo Radio Western Visayas nga magabuhos ang pila ka mga turista kag bisita para gani nga witness ang ini nga ati-atihan or Boracay ati-atihan na festival Boracay version dito sa may isla sang Boracay. Gina-expectar diri nga may ara nga 8 ka mga grupo sa balik ati kategory ang magakompete kag sa sining nga nasambit nga paindis-indis. Sa modern category man may ara nga 25 tanan ka mga grupo ang magapasundayag sa sining nga ginabalik-balikan kag sikat nga Boracay Santo Niño Atatan Festival dito sa may isla sang Boracay. Speaking man sa sining selebrasyon ang Banwa man sang Kalibo, LGU Kalibo man kahapon man nagpa-agwa man sila sang schedule of events sa siniman nga ginakabig man nga week-long celebration sang Ati-Atihan Festival 2025 diri sa amon nga may Banwa sang Kalibo. Umpisa sa January 10 may ara na gid nga mga events, mga aktibidad nga nakalinyada kag iniman gina-expectar nga magabuhos man ang pila ka mga diboto, ang pila ka mga turista, even ang mga klanon para ngani nga lantaw sa sining nga sikat kag ginakabig nga the Mother of All Philippine Festival nga Ati-Atihan Festival 2025 Bombo Radio Western Visayas. I-open gid diri ang tanan nga magkadto diri sa amon nga may Banwa sang Kalibo sa subong tuig nga gina-expectar nga amon ni ang pinakasadya kag gina-expectar nagalabot sa 25,000 nga mga diboto kag mga turista diri ang magakadto para gani nga makisadya kag mag-enjoy sa sini nga nasambitan nga event Bombo Radio Western Visayas. Amo rin so far ang mga balita namon diri sa may Banwa sang Kalibo, isla sang Boracay kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo Wealth, Bombo Radio Kalibo sa amon diri ang mga nagapangunang nga balita aga pa may ari diri sang nabungguan nga tricycle diri sa may Kamali Gaharo at uban lang gid sang Ceres Bus Terminal na bungguan ini siya sang isa ka SUV nga kun sa diin ti ginapahayag way man gani nagpundo na biktima kuno sang hit and run nang basement sa panaysayon sa mga nakakita o galing kay ti may nakapalabot diri sa amon sang information nga ang salakyan o ang ining SUV nakitaan sa may Tagbak Terminal nga kung sa diin ti pag abot dito sa Bombo reporter naton diri sa may Bombo Radyo Iloilo kumpirmado nga ti ara gid man to ang salakyan kung sa diin damage ang atubang bahin sang salakyan di ginapatihan amo ni ang salakyan sang nakabunggo sa sining tricycle nga may isa ka nang pasahero kati ang driver man sini maara subong nagapabilin sa ospital.
Samtang sa dugang panamon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, kung lapit naman no, ang Ati-Atihan Festival diri sa Iloilo City, ginahulat-hulat man ang dinagyang festival. Di karon ginaistoryahan diri subong ang request sang kapulisan sa pagpatigayon sang signal jamming sa mga lugar diri sa amon sa syudad nga hiwatan sang dinagyang Festival 2025. Nga kung sa diin nagpadala sila ang Iloilo City Police Office sang sulat mismo sa Iloilo Festivals Foundation Incorporated kaangot sa nasambit nga request. Kay sunod dari kay Police Major Shalamay Sangrines, ang spokesperson sang Iloilo City Police Office, ati kabahin man ini sang security frameworks sa mga mayor nga aktibidad kaangot sa dinagyang festival. Kag tingin pahayag man sini nga maistorya pa sila sa Iloilo City Government kaangot sa nasambit nga plano kay ti naibaluan nga tubtob subong wala pa sang may nabaton nga sulat ang Iloilo City Council nga amo ang magapasar sang ordinansa sa pagpatigayon sa nasambit nga plano. Samtang sa dugang panamon dari nga balita, Bombo Radio Western Visayas, nagalabot dari sa 35 ka mga kaso sang firecracker related injuries ang nabalhag sang Iloilo City or Iloilo Provincial Health Office. Kay tibisan pa yang tapos nakita sa pagsugalaw sa bagong tuig, may mga na-record pagidya sa gihapon nga dugang nga kaso. Nga kon sa diinti sa kabugusan di kalabanan ang bangod sa paggamit sang boga o kon improvised kanon. Kag ti halos ni sa mga nabiktima nagaedad sang isa tubtob pulo ka tuig nga nagabutang sa 48.5% gid sang kabugusan nga firecracker related injuries. Kagati ang kalabanan dari may pilas man nga naangkon amo ang eye injury kag mayara man sang na utdan pagidya sang tudlo bangod sa palupok. Samtang sa dugang panamon dari nga balita, Bombo Radio Western Visayas, padayon dari ang ginahimo nga pagpangbaklas sang Iloilo City Engineers Office sa mga kable sang telecommunications company diri sa amon sa may syudad nga tibangod man sa operasyon sang Iloilo City Engineers Office na eksperyensahan sa pila ka mga dalan diri sa syudad ang moderate to heavy traffic. Kag siyempre apektado man ang mga negosyo kag ang transaksyon sa Iloilo City Hall. Naka-eksperyensya man sa pag-igod kag pagkadula sang internet connection. Samtang sa dugang namon diri nga balita ang boga kati amo ni ginalantaw nga mayor nga rason sang sining pagkapilas or ti pagkaangkon sang injury sang pila ka mga biktima diri sa amon sa bahin sang syudad or ti sang probinsya. Rason nga ang Philippine National Police sang Iloilo City Police Office nagsiling nga pabaskugon pagid nila ang kampanya batok sa illegal nga boga o kon improvised kanon subong nga tuig. Di ang sabahin dira sang Bacolod, damo man nga mga boga dira ang nakumpiska sang inyo dira nga mga kapulisan, Bombo Jairi. Diri sa amon, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, mga damo-damo gid nga boga man na nakumpiskar, wala pa nakadangat sa Disyembre 31, mga 60 nakaboga ang na-confiscate diri sa nga Bacolod City Police Office. Kiti amo gid ni nga daan ang in demand gid bala kon kalabanan gid nga ginapalupok sang mga pumuluyo kalabanan diri Bombo Lindsay sa amon nga nagakadakpan mga kalalakinhan tapos mga teenagers pa no, mga 19 years old. Paano bo ang malain dire kay may iban pa yang naga patigayon bala nga daan sang tutorial man Bombo Lindsay, Bombo Radio sa Visayas online sa karon nga daan accessible na lang gid ining mga videos bala sa social media. Ti amo na nga mas mahapos na lang ikagakatagan sang ideya ining mga pumuluyo, mga kabataan nga mag-obra-obra man dira sang boga ka magamit apisar sang pagdumili abi sang aton nga layit maayo sini Bombo Lindsay aside abi sa pag-track
interact sa mga himo sang boga this year, this December. Mas mayo tani ko na sa online bala, no, himuan man sang tikang sang aton nga mga otoridad nga ma-down bala kung hindi makapatigayon sa mga tutorial videos. Bombolensi. Insakto gid amo gani nga sabahin sa Philippine National Police bisan sa online gina-check man nila kung sino ning mga nag-obra sa tutorial pero balanta man nga hindi man ni masikop bala maubos ning mga naga video ni sang ila kagalingon para nga ti i-post sa social media para nga ti maka-gain man sang share kag likes mapakagdamo pagid sang views kay ti dugang pa na sa kwarta nga daan nila pero kabay pa nga ma-regulate ini bombosa ni May sa firecracker do na believe kita kay ti na-regulate ni bisan paano sang aton nga gobyerno wala gawas ang may nagapinalupok o galing kay ti subong naman niya makitaan mo halos kadamaan gid ya buga gid yang ginapalupok mo bombosa ni May. Tama ka dira Bombolensi kay ti kangay man diri sa amon sini nga probinsya ang boga ang nagapanguna man nga ti kadamo iya sa mga na-confiscate bara sa amon sini nga mga otoridad kag kun na may baluan nga ang syudad sang Rojas ang mayara sang pinakamadamo diri nga nakumpiskar ginatos nga mga boga kay tigintipon ini sang pila namon ka mga barangay official man bara sang tagsa namon ka mga kabanwahanan kag subong gani mayara pa kami sang 3 man ka mga pasyente nga nagapabilin sa gyapon sa ospital bangod man sa paggamit sa siningang boga kagabalan taman ugoro Bombolensi Bombo Radio Western Visayas nga mayara gari sa nga pinalidad kung sino man niya ang madakpan nga nagagamit sa nga boga kaso ang problema kay daw wala man kami diri sa manakita nga ginhatagan bara sang pinalidad o kun na preso kay pwede gali ini mapreso sang tubtob 6 ka bulan na Bombolensi. Ti bisan diri sa amon iban guro to why na sang plano pa nga magreklamo kay ti bisan tupad balay kon kaysa ga palupok man mo mabuga Bombowel. Tama ka gidira Bombolensi kung kaysa nakikibot ka na lang may ara nga nagalupok da sa ingod mo kay mo na ang ginahimo nila lang husay lang bala plus lang hapos lang bala himuon ang ini nga boga unlike sa kung nagabakal ka pa sa mga firecrackers di magagasto ka pa. Dire sa amon amo man sa inyo dira sa inyo nga kadaman sa mga na apprehend or na confiscate sa amon nga mga otoridad ang ini nga boga nga mo na gani ginabawal pero pag when it comes naman Bombo Radio Western Visayas sa mga firecrackers bala daw ini nga tuig ang daw gamay lang gid ang nagapalupok daw na disseminate gid man Bombolensi ang ini nga mapalupok sa palupok kag amo na gani ang aton by next year tani way na sang sa mga palupok kag way na sa mga biktima sang ini nga mga firecrackers related bala kay kabudlay no kag amo na gani nga dapat gid man i-disseminate ang ini nga paggamit sang boga nga amo ni ang kalabanan nga ginahalinan bala sang pagkadisgrasya especially sa mga minors Bombolens. Insakto gid kagati ation sa aton man nga gobyerno especially aton man nga mga opisyal sa gobyerno local official sabi naton dira or even sa barangay makadihon sa ordinansa or kung ano man dira resolusyon natuhoy sa sining boga. Sige lang alang nang ako nga tiyempo hindi ko na pagbalik sa inyo madamo gid nga salamat. Madamo gid nga salamat sa atong mga sister station ng Bombo Radio Western Visayas para sa atong regional taya. 55 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Standby na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Na idin nyo na kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette.
Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013, kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects, tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan, kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho, ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto, bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream, ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart?
Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsahon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush, bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madulang stress, apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health, mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat, ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve manini sang balance, nagapakusog sang core kag nagabulig kag Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 6 minutos sa kaligid sa tak ng alas 6 sa aga. May aga mga kabombo, nagapalagda ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karoon nga daw sang Sabado, Enero 4, tuig 2025. Kakaroon, lito na kita sabay sa ito sa Riga Madline sa babalita lokal. Disposal sa mga nakonfiskar nga palupok sa Negros Occidental Police Provincial Office, ginpatigayon kahapon. Business one-stop shop sa Bacolod City Government Center, ginsuguran na. Anom ka mga barangay official sa Banwa sa Calatrava, gidagdagan sa disqualification order sa COMELEC bangod sa vote buying. 50 kasako nga bugas, kinpadagdag sa mga kalaon evacuees sa pagsaulog sa dungan nga kaadlawan sang BCPO kag NOCPO directors. Samtang 24 anyos sa lalaki ng hurikap sa ginapangalagaan nga 14 anyos nga babae sa Bacolod ginpasakana sang kaso. Sa mga balita national, 5 patay, 20 person kag 2 missing tugas sa epekto sa severe weather conditions nga ITCC kag Shoreline sa Pilipinas. Kadamuon sa impeachment complaint, hindi makapadasig sa pag-impeach ka Vice President Sara Duterte sunod sa political analyst. Samtang Vice Presidente ka former President sigin palos ni President Bongbong Marcos bilang miyembro sa National Security Council. Pagdula sang premium o special sa label sang bugas, ginakonsiderar sang Department of Agriculture. Sa mga balita international, pagserbe sa warrant of arrest batok kay suspended South Korean President Yoon Suk Yeol, ginpaiway matapos ginbalabagan sa security personnel. Philippine Ambassador to the US nagathag nga hindi matuod nga wala sang gim-imbitahan nga head of state sa inaugurasyon sang pagpungko ni US President Donald Trump sa Enero 20. Samtang balita sa negosyo, GSIS nagpain sang 8 bilyones pesos agod ipautang sa mga miyembro kag pensioner nga nalitan sa naglabay nga mga bagyo. Balita sa Inampang, Golden State Warriors star Stephen Curry wala sang palso sa 8 ka 3-point field goal sa hampang batok sa Philadelphia 76ers. Sa balita sa entertainment, American actor nga si Justin Baldoni ginkasuhan sa isa ka US media outlet sa pagpagawa sa sexual harassment issue sa actress nga si Blake Lively. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos sa kaligid sa tak ng alas 6 sa aga kag karon mga kabombo. Lito na kita sa mga detalye, kami ang inyo mga taga-balita. Bombo Glory Faisal Shario. Kagakaroman si Bombo Ponce Espino, ginpangunahan ni Negros Occidental Police Provincial Office Director Police Colonel Renero de Chavez ang pag-dispose sa illegal nga palupok nga nakonfiskar sa ginparingan nga ceremonial disposal sa confiscated illegal firecrackers, pyrotechnic devices kag buga sa NOCPO Open Ground Camp Alfredo M. Montalbano Sr. Barangay Sefrinia, Bacolod City kahapon Enero 3. May kabugasan nga 10,525 kabilog sa illegal nga palupok ang dispose gikan sa 21 ka mga illegal nga operasyon sa palupok nga ginhimo sa Tilikdan nga December 16 sa tuig 2024 tubtob Enero 3 tuig 2025 nga ginobulbanta nga nagabalor sa 88,875 pesos. Karungan sa seremonya palapakan naman ang magin pangkonfiskar nga buga gamit ang BFP fire truck agod luwas nga mahabuoy ang mga hazardous devices. Ang ceremonial disposal ang gintabungan ni Mr. Mark Andrew Zerbo, ang registered nurse nga nangintiglawas sa gikan sa Department of Health, Deputy Provincial Director for Administration, Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Deputy Provincial Director for Operations sa Police Lieutenant Colonel Mark Evan Salvo, kag Provincial Fire Marshal sa Bureau of Fire Protection, Police Fire Superintendent Menardo Bastian, Explosive Ordnance Division, kag iban pa nga makatapos sa DOCPO Provincial Staff kag Personnel. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Joseph Catalogo, ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office nga ang ginpang dispose amo ang nakonfiskar o kon gin-turn over sa mga kapulisan nga illegal nga mapalupok. Sunod kay Catalogo sa mensahe sa Provincial Director, gitagan sa sa importansyang padayon nga dedikasyon kag commitment sa mga kapulisan kag mga lideres sa komunidad sa pag-uphold sa safety sa publiko paagi sa nasambit nga mga inisyatibo. Ginpahigman nga ang nasambit nga operasyon ang ginpanigayon agod nga protektahan ang komunidad. So ang disposal sa aton nga mga confiscated and surrendered firecrackers, most likely ni Sir Denver yung ipang dispose natin mga illegally sale at the same time in surrender man sa aton mga abandon o throughout Negros Occidental towards mga 10,195 pieces ng assorted sa mga illegal firecrackers and pyrotechnics, ukod naman di ang mga buga natin mga confiscate.
Kabahin sa Pahig ni Negros Occidental Police Provincial Office Spokesperson Police Captain Joseph Catalogo. Samtang ginpatigay na sang Business Permits and Licensing Office sa Bacolod City ang kick-off sang Business One-Stop Shop sa syudad sa Bacolod sang Enero 2. Sa interview sang kay BPLO Head Stella Rose Rayos, ginangganyo sa mga ini ang businesses nga magproseso sang renewal sang ida permits o new registration agad nga maka-avail sila sang incentive. Sa kay Rayos, ang Business One-Stop Shop nga gipahamtang sa Bacolod City Government Center lobby ang naga-cater sang business renewal kag new registration applications para sa mas mahapos kag mas madasig nga transaksyon. Samtang ang 10% discount nga ihatag sa mga businesses nga nag-comply sa ilang registration antes o kung sa January 20 ang nakasaad sa idalom sang City Ordinance number 565 o kung ang Revised Revenue Code sa Bacolod City nga nag-cover sa administrative provisions para sa pag-issue sa mayor's permit. Ginpahanumduman man ni Rayos ang mga negosyante nga ang unang nga step para sa boss ang mag-apply sa online. So diri ang hindi makahibalo ang mahimo nga magbisita sa Bacolod City Government Center, Government Service Express SMCT kag Bacolod Express Service Office o kun beso sa Ayala Capital Central Mall bangod mayara sa mga staff nga na-assign nga mag-assist sa ila online service. Dugang pa sini mayara man sila sa mga links nga ginahatag sa nagaproseso agod nga matrack kung ano ang mga kulang sa mga ini nga mga certificates. May mga QR codes man agod nga masiguro nga hindi peke ang nakuha nga business permit bangod yung mga negosyante nga nagabayad dalan sa mga nagaproseso sang ilang nga permits. Ari di subong sa isa lang ka lugar. So, at least hapos sa ila kay ari lang, di hindi na sila magtabok-tabok pa nga. Like, kung magkato sila sa City Health o magkato sila sa Fire or sa City Agri. So, ari di subong ang amo na nga mga agencies involved sa pag-process ng mayor's permit diri sa NGC. Kag, mapabalo lang kami no, nga ang amon nga pag-process is online na tanan. Ang kabahin sa payag di Bacolod Business Permits and Licensing Office Head Stella Rose Rayos. Kung papanaugan sa disqualification sa Commission on Elections, kung kamalek ang anong kabarangay official sa Banwa, sa Calatrava, Negros Occidental, bagod sa Ginaligara, nga vote buying sa October 2023 sa Barangay kag Sangguniang Kabataang Elections. Ang mga papanaugan sa disqualification sa kamalek amo sa Barangay Marcelo, Punong Barangay Arnolfo Libod-Libod, kag Barangay Kagawad, nga sa Eddie Monterde, Joel Rosillo, Priscilla Pataho, Richard Jutay kag Elmore Marcilo. Wala naman nagdaog sa eleksyon ang duha ka iban pa nga respondents sa Jeremiah sa Jutay kag Hernani Kabugwas. Ang nagfile sa complaint amo si Maximo Rizaga Jr. wala nagdaog nga nagpadalagan bilang punong barangay. Ang reklamo gin-file sini sa COMELEC sa Manila sa Setyembre 27 tuig 2023. Nag-ugat ini sa mga kasong gin-file sa nagrigan nga eleksyon may angot sa baklanay isang boto sa Barangay Marcelo sa nasabit nga Banwa. Santo sa ligasyon nagpanghatag sa 25 kilogramo sa bugas kag 1,500 pesos in cash. Ang sambit nga mga barangay official sa 20 ka mga pamilya nga napektuhan sang sunog sa Barangay Marcelo Public Market sa Setyembre 23 tuig 2023. Santo sa ruling sa COMELEC may nakita ang maining substantial evidence nga nagapakita nga mahimo o naghimo sa vote buying ang nasambit ng opisyales sa barangay. Ginhatagan sa libak adlaw ang respondents opisyal sa pagbato sa desisyon agud mag-file sa motion for reconsideration sa COMELEC and Bank. Sura ka Provincial Election Supervisor Attorney Ian Lee Ananoria nga hindi pa ini maka-comment sa nasambit nga reklamo kag mahirap pa sa election violation bagod hindi pa man final ang executive and executory ang ginpagwa nga resolusyon. Sura kay Ananoria ang mapatuman sang resolusyon ang nakadepende sa desisyon panginalang taon sinisang nga COMELEC. Ang pagbutang sa mga pungko bilang opisyalis kung patuman ang disqualification sa nasambit nga opisyalis sa barangay ang nakadepende sa Department of the Interior and Local Government. Virtue of vote buying. Actually, hindi ko naka-comment because there are still pending cases. Nga election offense ya. Ang what happened was inang kaso as ang indecidan sang division was for purely disqualification. May election offense pa na which ako ang investigation. Yes, may nag-file na it's been litigated sa depende sa decision pero most likely kami na.
Ang kabayan sa pahay ni Negros Occidental Provincial Election Supervisor Attorney Ian Lee Ananoria. Samtang kumpirma sang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office nga nagpanghatag sa bugas ng Provincial Director sa NOCPO kag City Director sa Bacolod City Police Office kasunod sa ila mga kaadlawan. Sa interview sa Mamo Radio Bacolod kay Police Captain Jodeses Catalogo ang mga kapulisan ang padayon nga nagasiguro sa seguridad sa mga evacuees bangon sa paglupok sa Bulkan Kanaon sa mga evacuation centers. So kay Catalogo mayara naman sa mga pulis nga nagabantay agud nga wala sa makabalik sa sulod sa 6-kilometer extended danger zone sa Bulkan Kanaon. So diri may mga police officers man nga nagpatigayon sa nakalinaan nga mga aktibidad para sa mga evacuees. Apa, sa dagigan nga adlaw ang nagpanghatag sang bugas sa Masaday Bacolod City Police Office Director, Police Colonel Joe Rusty Coronica, kag Negros Occidental Police Provincial Office Director, Police Colonel Reynerio De Chavez, nga dungan nagsaulog sa ila kadlawan sa nalikdan nga Disyembre 30. Iniagod nga makabulig sa mga naapektuhan sa paglupok sang bulkan. Nagdangat sa 50 kasako ang bugas nga ginhatag sa duha ka opisyal kay Lacasaliana Mayor Romaila ni Cormang Yanimutan. Ang bugas ay ipanagtag sa mga internally displaced persons nga yara sa karon sa mga evacuation centers. Ang mga previous man lang nato activity sir, ang ato mga ranking officers diri sa PRO6 man mismo nagkandak man sa the same activity nga bigyan nga natabo sa mga personnel naman diya for this time. Ilan naman yan ni Sir Coronica kay Sir Chavez para naman sa mga evacuees dito sa Lacasaliana. Pero ining activity nato is a sign of gratitude Ang kabayan sa payag ni Negros Occidental Police Provincial Office Spokesperson Police Captain Jodeses Catalogo. Sa katapusan nga balita lokal na pasakana sang kaso isa ka sultiro nga nagpanghurikap sa ginapangalawigan sini nga 14 anyos nga babae sa syudad sa Bacolod. Sa TV sa Radio Bacolod Police Lieutenant Rowena Jen Magan, Officer in Charge sa Women's Charge sa Protection Desk o WCPD sa Bacolod City Police Office Act of Illicit Business kag Sexual Assault ang gipasaka nga kaso batok sa suspensado. Suno kay Magan nagapabili sa konsilya sa makapulisan ng suspect. Ipagbansa ni nga natigayon nga mapasaka ang kaso bagod consistent ang pahig sa babata kag positibo man sa ring ginatumod ang lalaki. Una na nga gipahayag ni Magan nga ang Desyembre 31 wala nakapuling bata nga babae samtang nagahilapit ang pagsugalaw sa bagong tuig. Siya ang nakita sa residence kon sa bahin sa panimalay sang 24 anyos sa lalaki kag amuman ang nagpatawag sa pulis ang pamilya. Suro kay Magan gipahayag kag biktima ang nagakadto sa balay sa suspect bangod ginagad niya ini nga updan ini nga magsugatan sa bagong tuig apang wala magdumdum nga ang suspect ang may malain nga tinutuyo sa iya. Nagparugyan man ini labi na sa magirikanan nga giyahan kag bantayan ang makabataan bagod ang mga violators ang nagaulat lang sang kayganan kag mga biktima. Ang ini nga mga insidente nang hindi man mayo ang effect sa kabataan. Based sa medical legal wala man sa makaligid nga finding nga may kumbaga wala man sa mga inspiration gin amoto ang upod sang aton nga. Ang kabay sa pahig ni Police Lieutenant Rowena Jean Magan, ang Officer in Charge sa Women's Charge sa Protection Desk sa Bacolod City Police Office. Sa oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos ang nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga makabombo sa amon sa ring pagbalik. Ibalonta ang pinakuling lakat sang panahon. Gikan sa ato sa ring Bombo Weather Center, kasubong man ang detalye sa Mabarita National, International kay Banpa pagkatapos gidabang sini. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon.
Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang Taga makabomboy bulanta pero kaling rakat sang panahon nagikan sa ato sa ring Bombo Weather Center kapon si Bombo Saldefaro the second. Sa aton nga weather update subong nga Sabado, wala sang low pressure area o kun bagyo nga nasiplatan sa sulod o kun sagwa sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Apang sa latest satellite animation, makita ang linya sa mga galom nga nagaapekto sa dako nga bahin sang Luzon area. Ini amo ang shear line o kun ang linya kun sa din nagabungguanay ang mabugnaw nga northeast monsoon o kun ang hangin amihan kag mainit nga easterlies o kun ang hangin nagikan sa dagat Pasipiko. Ang amihan na magapekto naman sa extreme Northern Luzon, ang shear line kag amihan ang makatugas ang maguom nga panahon sa dako nga bahin sang Northern kag sang Central Luzon. Samtang wala naman kita sang makita nga madamol nga mga galom sa nabilin pa nga bahin sang aton nga pungsod nga mahimo makatugas ang tayuyon nga mga pag-ulan. Ganila uman ang makanay nga panahon apang mas mataas naman ang tsansa sa mga gulpyada kay makadali nga mga pag-ulan diri sa bahin sang Mindanao. Sa masunod nga adlaw lauman ang amat-amat nga magahuyang ang epekto sa shear line apang makatuga gihapon sa mga pag-ulan sa nasidlangan nga bahin sang aton nga pungsod apang hindi na tanto kabaskog. Mangin makanay naman ang panahon sa nabiling nga bahin nga ang mga lugar sa masunod nga 2 tubtob 3 ka adlaw. Subong nga adlaw lauman ang magalumon nga kalangitan nga magadala sa mga pag-ulan sa bahin sang Batanes, tugas ang hangin amihan. Samtang lapnago naman ang pag-ulan kag tumalagsahon lamang ang thunderstorm. So kung pag-ulan niya may kaupon niya pagpangilat kag pagpanaguob diri sa Central Luzon, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region kag nabilin nga bahin sang Cagayan Valley dala sang shear line. Mangin makanay naman ang panahon sa nabilin pa nga bahin sang aton nga pungsod magluwas sa mga gulpyada kag makadali nga mga pag-ulan dala sang localized thunderstorms. Samtang sa aton man nga antad sang temperatura diri sa aton sa syudad sa Bacolod, 27 to 32 degrees Celsius, 74% ang tsansa sa pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 3 km per hour, partly cloudy. Metro Manila, 28 to 36 degrees Celsius, 70% ang tsansa sa pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 0 km per hour, cloudy. Legazpi, 27 to 34 degrees Celsius, 88% ang tsansa sa pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 2.1 km per hour with broken clouds. Kalibo, 27 to 32 degrees Celsius, 77% ang tsansa sa pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 5.4 km per hour with overcast clouds. Sa Jensan, 26 to 34 degrees Celsius, 70% at tsansa sa pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 2 km per hour with overcast clouds. Ang adlaw nagbutlak las 5:28 subong nga aga ka magatunod, alas 6:01 karon sa gabi, gikan diri sa Bombo Weather Center. Ini si Bombo Zaldeforo the second press number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Ora sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 25 minutos sa kaligan sa takna alas 6 sa aga. Kakaroon mga kabombo dito naman kita sa Balitalya sa Pabalitan National. Gin-report sa National Disaster Risk Reduction Management Council sa Biyernes nga 5 ka mga persona ang nagkaramatay biyanteng injured kag duha ang missing bagod sa severe weather conditions sa Ituga sa Intertropical Convergence Zone kag shear line sa NDRMC Bulletin. Makasulti sa annual record sa Regions 2, 4A, 4B sa Region 5, Region 8 kag Region 11. Sa kabugusan, 476,164 ka mga individual o kon 139,000 ka pamilya ang napektuhan sang malain nga tiyempo o kon 2,336 ka mga individual ang nagatiner sa bahinsang 29 ka mga evacuation centers. Ay di mayo nga tiyempo nagtugas sa dakong infrastructure damage kung sa din isa ka power interruption ang na-report. 39 ka madalanon kag anom ka mataytaya ang hindi malabayan sa epekto sang o kung sa apektado nga areas. Ang estimated cost ng halit ang nagdangat sa 215.7 million pesos kung sa din 698 ka mga pamalay ang partially damaged kag 394 ang totally damaged. Samtang gin-welcome sa isa ka House
leaders ang Biyernes ang posibilidad sa ika-4 nga impeachment complaint bato kay Vice President Sara Duterte apang ginpanginwala nga maihibalo ini sa nasambit nga complaint. So kay House Assistant Majority Leader kag Tingog Party List Representative Jude Asidre, ang nasambit nga tikang ang isa ka lokal kag proper outcome matapos ang mga revelasyon nga ginpatigayon sa investigasyon nga ginpatigayon sa House Committee on Good Government and Public Accountability na tuhoy sa utilization sa confidential funds sa mga opisina nga gipamunuan ni Duterte. So kay Asidre, gina-welcome sini ang tanan nga mga impeachment complaints kag ini ay isa kasahi sa accountability para sa Vice Presidente. Ang tatlo ka mga impeachment complaints nga ginfile batok sa Vice Presidente ang gina-mentionar sa ginaligar nga irregularidad sa paggamit sa confidential fund sa iya nga mga opisina. Ginatag sa isa ka political analyst nga ang kanabuon nga ma-file impeachment complaints ang wala nagabulig agud mapadasig ang pag-impeach sa kay Vice President Sara Duterte Carpio. Suno sa kay Attorney Jomax Ortiz nga wala ini sa kanabuon sa impeachment complaints kundi ang punto diri amo ang pag-sustain sa ginsight nga grounds sa impeachment pagod ini ang ginalantaw sa Committee on Justice sa House of Representatives. Ginalantaw sa nasambit nga komitiba kon proper inform kag substance sa impeachment complaints o kon proper inform and substance ang impeachment complaints. So ka Ortiz, kung ang nagfile sa impeachment complaint ang nagpasaka ang mga pumulo sa Pilipinas, ang wala sa question. Ang rason galatawon nga grounds ang complaint ang natuon sa Article 11 sa 1987 Constitution of the Philippines. Isa pa sa mga tao diri kon ang grounds ang masayt kag mapamatudan kaangay sa korupsyon bagod kon ini ang hindi mapamatudan laban-laban ibasura mainis ang Committee on Justice. So sa political analyst nga mayara sa gapon sa dako nga bahin sa pagpa-impeach sa Vice Presidente ang Estados Unidos sa labi na subong nga magapungko nga presidente amo si Donald Trump. Wala man na nagapadasig, no? Kundi ang punto sinada ang ginasite yung nga ground kung bala masustain nyo. Kaya ginatanaw na pag-file mo gida sa Committee on Justice to sa aton nga House of Representatives, tanawin na kung proper inform kag sa substance. Now, kung ang sa form, meaning nag-file sinada mga citizens gid sang Pilipinas. Okay? So, I question. Kabay sa mga political analyst sa Attorney Jomax Ortiz. Samtang sa dugang nga balita, hindi na mga miyembro sa National Security Council ang Vice Presidente kag mga anay presidente sa Pilipinas matapos ang reorganization nga ginmando ni President Ferdinand Marcos Jr. subong nga semana. Agod nga masiguro nga maka-adapt sa naga-evolve nga mga pagpanghangkat. Santo sa Executive Order number 81, kinahanglan nga masiguro nga ang NSC ang nagapabilin nga isa ka resilient national security institution capable sa pag-adapt sa mga naga-evolve nga mga pagpanghangkat kag mga oportunidad lunsay domestically kag internationally kag agod masiguro nga ang council members sini ang maga-uphold kag naga-protect sa national security kag soberanya. Sa idalom sang EO nga ginpermahan sa tilikdan nga Disyembre tuig 2024, ang National Security Council ang pagalakipan sa presidente bilang chairperson, Senate President, House Speaker, Senate President Pro Tempore, tatlo ka mga deputy speakers nga i-designate sang speaker kag iban pa nga mga opisyales. Sa isa ka statement, gindepensahan ni National Security Advisor Secretary Eduardo ang reorganization sa presidente sa NSC kag ginpahayag nga ini ay isa ka advisory body sa presidente kag ang composition ang masami nga subject to authority sang presidente. Sa katapusan nga balita, national ginakonsiderar sa Department of Agriculture ang pagbauntat sa paglabel sa bugas bilang premium o special sa mga merkado. Nanotisyaran ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel sa pagpanglibot sa sa merkado nga pila ka imported nga bugas ang ginabrigya sa presyo nga mas mataas ang kadapat. Suno sa DA spokesperson nga o kon DA spokesperson Assistant Secretary sa Arnel de Mesa nga masami nga nakabutang diri ang premium kag special apang kun natawon ang label kag ang kag ini ang nalakip dapat sa isa ka certain price level nga di man ko tani dapat. Suno sa iya ini ang rason kung nga nakaangkon sa ideya ang tiglikom nga hukson matapos ang brand nga premium kag special. Nagaplano naman ang DA nga magkonsulta sa mga wholesalers kag retailers. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 32 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 6. Makabombo, saylo kita
Sa mga detalye, sa mga balita international, ginabandonar sa mga investigador sa South Korea ang ila attempt nga arestohon sa President Yoon Suk Yeol sa lapulian sa Biyernes bangod sa pagpatuman sini sa martial law sa tilikdan nga bulan. Kag-insight ang safety concerns matapos ang pagbalabag sa security team sang suspendido nga presidente. Si Yoon ang maginabing una nga nagapungko nga presidente sa maragtas sa South Korea nga maaresto kung mapagwa ang waranta sa pahig sa Corruption Investigation Office kung CIO ang natuloy sabay sa execution sang arrest warrant. Hindi ni posible nga matabo sa nasabit nga adlaw bangod sa nagapadayon nga standoff. Kapin sa 20 ka mga investigador, kag 80 ka mga police officers ang na-outnumbered sa kapin sa 200 ka mga soldado kag security personnel nga nagauyatay sang kamot agon mapunggan ang pagsulod sa maini sa presidential compound. Kag sa katapusan nga balita international, hindi matuod nga wala sang head of state nga ginibitahan sa patigayunon nga inaugurasyon ni United States President-elect Donald Trump sa Enero 20 tuig 2025. Suli sa pahayag ni Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez. Madumduman yung pahayag ni Romualdez nga sando sa pulisa wala sang head of state nga imbitado kag mga ambassadors lamang nga nakabasay sa Washington. Apang sa latest nga pahayag ni Romualdez game kumpirmar sini nga ginimbitahan ni Trump ang pila ka mga world leaders apang gimpahayag sini nga hindi formal ang nasambit nga imbitasyon. Ini ang iya gimpahayag agod nga ipaatag kun nga ang hindi magtambong si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa nasambit nga okasyon kag kun nga siya ang representar sa Pilipinas. Antes naman, ang pahayag ni Romualdez, una na nga na-report sa Disyembre 2, 2024 nga nagpalabot sa imbitasyon si Trump kada Chinese President Xi Jinping, Argentinian President Javier Milei, kag Salvadoran President Nayib Bukele. Samtang sa balita sa negosyo, nagpain ang Government Service Insurance System o kung GSIS sa masal 8 billion pesos agod nga ipautang sa miyembro kag pensioner sini nga tuman nga apektado sa mga nagligad nga bagyo. So sa GSIS, ang emergency loan ang ginatanyag sa 363,547 members kag pensioners sa pila ka mga rehiyon. Ginatag sa ahensya nga ang deadline sa pagsubmit sa application para sa mga luyag mag-loan ang depende sa rehiyon. Sa Isabela tubod sa Enero 4 na lamang o kung subong nga adlaw. Samtang sa Enero 5 naman, mga probinsya sa Ifugao, Nueva Vizcaya, ka mga Banwa sa Burgos ug Bautista sa Pangasinan. Samtang ang mga qualified nga members sa probinsya sa Cagayan ang mayara sa tubtob ika-16 Enero para mag-submit sang application. Ginatagan naman sa extension nga mag-submit ang Sorsogon City, Bacon kag Kasiguran tubtob Pebrero 5 kag Pebrero 21 sa probinsya sang Masbate. Ang mga qualified ang mga miyembro nga nagapuyo sa mga lugar nga nagpaidalom sa state of calamity. Nakahulog sa GSIS ang 6 ka bulan, wala sang ginapangatubang nga kaso kriminal kag administratibo kag kabaton sa 5,000 pesos nga sweldo. May mga mag-loan sa tubtob 20,000 pesos sa mga wala ginabayaran nga emergency loan kag tubtob 40,000 pesos naman sa may mga utang nga ginabayaran sa GSIS apang hindi mahimo nga maglapas sa 20,000 pesos kung nabuhin kag kabugusan nga bayad sa una nga ginutang. Para sa foreign exchange rates sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 58 pesos and 20 centavos. So, sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 42 pesos and 25 centavos. Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 44 centavos. Euro ang may baylo nga 59 pesos and 42 centavos. Kag ang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 15 pesos and 41 centavos. Sa balita to you by Queen Bank Business Banking. Sa balita sa hinampang na kay mo sang 8 tanan ka 3 points sa field goal si Golden State Warriors sa Stephen Curry nga wala sang miss batok sa Philadelphia 76ers sa score nga 139-105. Sa kabugusan nakapasulod sa 30 puntos sa 6 ka rebounds kag 10 ka assist si Curry sa sulod sa 30 minutos nga hampang. Nagdugang man sa 20 puntos si Jonathan Kuminga o kon Kuminga nga kag Dennis Schroeder nga may 15 puntos samtang 28 puntos naman ang ginkabada ni Joel Embiid kag 19 points naman nag-amot ni Paul George para sa nalutos nga 76ers. Mera sa 17-16 win-loss sa karon nga record ang Warriors sa Western Conference Division. Samtang 76ers naman ara sa 13-19 win-loss record sa Eastern Conference Division. Samtang sa balita sa entertainment, ginkasuhan sang aktor nga si Justin Baldoni ang New York Times. Wang sa ginaligar, pagpagwas ang balita sang sexual harassment sa
stress nga si Blake Lively. So sa aktor nga angin pagwa nga balita sa nasambit nga news outlet ang hindi husto kag wala sang nagakaigo ka impormasyon kag madamo sang sala. Madumduman nga nag-file sang reklamo sa California Civil Rights Department sa Desyembre. Si Lively kag ika-akusahan si Baldoni sang sexual harassment kag rape allegation. Gidapayag nga natabo ang insidente samtang gidapatigayon ang pelikula nila nga It Ends With Us. Nagsabat si Baldoni kag nagpahayag nga ang ginhimo sa actress ang pagpaguba lamang sa iyang career. Dugang pa sang aktor nga ginsapak sang New York Times ang ginpanghambal sang actress bisan nga wala man ginkuha ang bahin sini. Sa ato sa nga balitang espesyal diri sa kalibutan, madamo sa mga ma-amaze kakaangay na lamang sa natukiban sa mga researchers ang ginatos ka mga footprints sang dinosaur nga nahimo sa itong middle Jurassic era. Nakita ini sa quarry sa bahin sa Oxfordshire Southern England kung sariin makita ang ebidensya nga nagahulag ang 9-meter predator nga Megalosaurus sa paagi sa dalagko. Sini nga mga tikang makita sa Dewars Farm Quarry ang lima ka extensive trackway sa isa diri ang nagalaba sa 150 meters suno sa mga researchers salin sa Universities of Oxford kag Birmingham. Apat ka man tracks ang kaybuan sa dako malaba ang ilong kag herbivorous dinosaurs nga ginatawag nga sauropods o sauropods nga posible Sitziosaurus nga isa ka 18-meter long pakaisa sang kilala nga Diplodocus. Ay ikalima naman nga trackway ang ginagyan sang carnivorous theropod dinosaur nga Megalosaurus nga may pinasahi nga 3 ka tudlo sa tiil kag mayara ini sang mga kuko. Ginabanta nga nagedad ang sang 166 million years ang natubod nga carnivore kag herbivore tracks sang mga dinosaurs. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 38 minutos sa nakaligas sa takna nga alas 6 aga mga kabombo. Inyo na batian ang kabugusan ng mga pagbalita sa Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sang Sabado, Enero 4 tuig 2025. Kag kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upo na pagpamating para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! Kagaroon, sabay sa ito sa ringa Bombo News, analysis agin basa ni Bombo Daniel Acciones, may Tigolo Balantayan. Ang siling sang hurubaton, kung ano ang imo ginpanggas, amuman ang imo pag-anihon. Amo na ini ang nangin resulta sa iya matinggas nga mga tirada. Impeachment nga reklamo ginpasaka na sa Vice Presidente nga si Duterte Sara. Apang ang dako nga panamangkutanon kung ini sa Kongreso magmangin madanalagon. Kay bisan gani ang atong presidente sa sininga lihok hindi kumporme. Kay usik lang sang tinion, kay madamo pa ang problema sa nasyon nga dapat resolbahon. Makaluloy man ang mga pumuluyong Pilipinon. Nga naipit sa sini nga mapiot nga sitwasyon. Maliman sini nga mga politiko, nga mga balaklo nagataas lang ang presyo, pangabuhi sa mga pigado, madamo na gid ang naga-agunto. Ang ini nga pauna-una pananawa naging padala ni Leo Siralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kun ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kun ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips sa mo ang dry weather.
kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairitar ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang mga processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay. Ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang
natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata batok sa yabo ka mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 45 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Maayong aga mga kabombo, welcome sa pagpangalaga sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Sabado, Enero 4, tuig 2025. Inyong mga kaupod, si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton diri nga mga headlines sa balita lokal, duha ka mga salakyan na nagbunggo anaya sa flyover sa Araneta Street. Ang mga salakyan Toyota Hilux no versus Adventure. Detalye sa report pagdalon sa aton ni Bombo Gracelyn Lubaton. Sa balita national, ang oath taking kag roll signing sang mga nakapasara sa 2024 bar examinations, mga bag-o nga mga abogado sang atong pungsod na talana sa Enero 24 tuig 2025. Sa balita international, dinusen na ang gin-rescue matapos nga nagluntad ang isa ka sunog sa isa ka building sa Songnam, South Korea. 46 minutos na nakaligat sa taknala sa isang aga. Pagbalik sa atong platuntunan, atong pagkakuha ng mga report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Standby. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding
Ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang health. 50 minutos ang nakaligat sa takal sa isang aga balikan diri sa atong latuntunan Bombo Report second edition. This time kato naton ang report ni Bombo Gracelyn Lubaton may kang tanan sa vehicular accident nga nagluntad sa flyover sa Araneta Street. Duha ka mga private cars ang imbolbado. Bombo Grace, please come in. Oo, ginaangan nga na nato ang atong linya kay Bombo Gracelyn Lubaton kay daw wala nagasulod no ang iyang audio. May kang tanan ini siya sa nagluntad nga vehicular accident kay ina sang kagahon dito gilamang sa may bahin sang dalan na Araneta. No initial dire nga information ining mga salakyan nga imbulbado no Toyota Hilux kag Adventure. Check karon naton abi no sa report ni Bombo Grace kung may-ari bala sang mga nasamaran o kung napilasan sa nasambit nga aksidente. Amo gina ang pangabay gid kag panugyan gid sa tagsa-tagsa, especially kung nagabiyahe kita bala nga kaagahon laban nga daan na nagapadasig gid ni sang ilang pagmaneho kung pagpadalagan sang salakyan ay di bakante nga daan mahawan ining dalan no kon kaagahon kung sa diin dire man masami nagakatabo o kung nagaluntad ining mga vehicular accidents. Di ano man dira ang aton nga salakyan, motorsiklo man abi or private cars man no, dapat hindi gid kita magpakampante no, dapat may careful gid kita no, may mga salakyan man abi sa dalunon o kung wala agod nga hindi kita makatugaman or hindi kita ma-involve sa mga aksidente. Initial to nga information do mag-asawa no, at the same time tatlo man ka mga magbarkada abi confirm naton sa report mo Gracelyn Lubaton ining sakay sang duha ka mga salakyan. By the way, subong na no nga adlaw ang aton nga grand draw sa aton nga 1 to Panalo Part 23 promo sang Bombo Radio kag Star FM, pero may ara pa kamo sang tubtob alas 12 sang udto mga kabombo agod nga maghulog sang inyo nga mga entries kiti ang aton nga grand draw alas 3 pa sang hapon. So ingagaw kay ti basi mabunutan pa kamo. Bombo Grace. Okay na ba mo, Jai? Yes, Bombo Grace. Yes, duha ka mga salakyan sa kaginasang kaagawon sa Bongo Anay, dira sa may flyover sa bahin or sa Araneta nga location, Araneta Street, kag padulong ini sa south portion sa syudad sa Bacolod. Ang duha ka mga salakyan nga nagbonggo Anay, dira sa may malapit sa tunga sa babaw bala sa flyover. Ako ni ang isa ka pick up or Hilux, Toyota Hilux nga color puti ang duag nga padulong sa syudad sa Bacolod. Kagang isa naman nga kaenkwentro sa amo ang Adventure bala nga salakyan nga padulong sa south naman nga portion sa probinsya sa Binalbagan. Okay, taga Binalbagan ini sila bali ang nagdala sa Adventure kagina wala man to nagpa-interview but mangkot kita, nagasabat man siya. Isa lang duha ang mag-asawa. So, bali ang sakay sa Adventure mag-asawa. Lason, ang sakay naman sa nga pick-up, palunta pa kung tatlo, gina sila nakasakay. Kaya ang driver, according sa driver sang Adventure, is hubog, may inimnan. Tapos, sang nagpapadulog, na sila papulit sa panwasang Bagan, Bacolod pa lang, ito sila nagbungguanay sa may tunga or sa lapit tunga sang flyover. Bali, hindi sila nga duha ang okay man lang, but ang ila sa mga salakyan ang nakaagom sang damage sa pariha sa duha sa una nga bahin. Kagina, wala nagpa-interview man ang sa pick-up na yun nga side. Kung driver sang pick-up, ay hindi siya gusto man sa ato na FB Live, but kaya ko okay lang man siya. Okay lang man itong mag-asawa.
nakatuan naman sa nga police or traffic investigator kag suno sa ilang duwa mas sa tulay man lang sila kuno. Pero ang damage sa salakyan kita nato di sa unahan sa ni medyo lalaman mo po dire. So Dugupi ito ba mo Grace no? Oo, nagupi gid. Ang ginimo sa aton sila mga kapulisan pahigad may sila bumujay ang duwa pa mga salakyan di para malabay yung hapon ang left portion or sa wala ba lang lane. So, wala man sa minasabarat, wala na galing kanina, nag-abiso man kita, nga may ara sa gamay nga aksidente, duwa ka sides, wala naman nagpa-interview sa aton, Charity, okay naman sila daw. Oo, sila na lang yung duha, sa tulay, ni, Babu Grace, no? Kahit wala man sa may napilasan, pero doon kadako gito sa saman sa isa ka salakyan. Oo, kay ini siya siguro wag mo dire. Kaya ang tastada bi opposite direction, balik siguro mas laban ang ara sa babaw ini pick up pala humojay. So ang force na siguro sa pick up grabe man padulong niya siya. Area ang isa pa sa ang nakita ko nga resulta or I mean ang rason ay no nga naglapaw sa iyan ang pick up ko boarding sa driver sa adventure nga napungguan ini sila while going south direction. Babu Grace, kayo napag-interview mo sa ila, wala man sinyales nga nakainom ining mga nag-drive? Ang sa adventure mo drive bali makasawa ini ang bana nga drive mismo okay saya ano siya kondisyon kaayo o ang isin nga profile is naglawas. Tapos ang isa naman to sabay isang Toyota Hilux. Bali ang driver do tutuyo pa. Basta nga siya ang driver, Jerry. So, ang basang isa ka driver, hubog daw, hindi naka-encuentro, yak, ano dahil. Sige, bantayan tala ni Bambo Grace ang dugang nga detalye ka. Sige, Bambo Grace, thank you, Gid. Yes, mga tsari ka mga kawamor. Is mga grazing na baton para sa number one most trusted racing network in the country of Radio States, basta Radio. Kumbo! Madamang yung salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton. 59 minutos na nakaligad sa takla sa isang aga. Dugay-dugay magasulod na ang Bombo Network News. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong.
Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Philippines, fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, Enero 4, taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita, ang Department of Health muli nagpaalala sa publiko na suriing mabuti ang mga impormasyong nakakalap online kasunod ng pagkalat ng umano'y panibagong international health concern. Ito namang Metropolitan Manila Development Authority, sinimulan na ang pagsasagawa ng mga clearing operations sa pagdaraanan ng translasyon ng itim na Nazareno. Samantala, itong mga probinsya sa Northern Luzon patuloy naman na maharap sa mabibigat na pag-ulan ngayong araw. Armed Forces of the Philippines magbibigay ng dagdag puwersa sa security forces na magbabantay sa Translasyon 2025. Manila Police District naman muling magsasagawa ng walkthrough sa rutang dadaanan ng prosesyon sa Enero 9. Samantala, ang taas singil sa Social Security System contribution magsisimula na ngayong buwan ng Enero ng kasalukuyang taon. At sa ating international news naman, Hamas hiling na agarang maipatupad ang ceasefire nila ng Israel. Samantala, si President Zelensky naman umaasa na pigilan ni Trump ang Russia para matuldukan na ang pag-atake sa kanila. Sa ating balita sang pangpalakasan, itoong Philippine Sports Commission na hihirit ng tulong sa Kongreso para mapataas naman ang allowance ng mga baguhang atleta. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombot ka Sir Nation, tinawag na fake news o walang katotohanan ng Department of Health ang kumakalat na impormasyon sa online hinggil sa mga panibagong international health concerns sa China. Ayon kay Department of Health Assistant Secretary Albert Domingo, ang naturang impormasyon ay walang credible na sources para patunayan ito. Una nang kumalat nga sa social media ang mga impormasyon hinggil sa epidemya sa China matapos na ito ay tumaas umano ang kaso ng respiratory illness. Kaugnay nito ay sinabi pa ng opisyal na patuloy silang nakikipag-ugnayan ngayon sa World Health Organization upang malinawan ang naturang usapin. Batay sa kanilang pagkikipag-ugnayan sa China, hindi naman ito naglabas ng deklarasyon sa unang napaulat nga sa social media. Nilinaw rin ito sa publiko kung bakit hindi sila naglalabas ng babala sa publiko dahil una sa lahat ay wala namang katotohanan o hindi pa beripikado ang naturang impormasyon. Kung meron man aniyang health concern na kailangang tutukan ng bansa, ay kagad nila itong ipapaalam sa publiko. Narito ang bahagi ng pahayag o paliwanag mismo ni Department of Health Assistant Secretary Albert Domingo. Kasalukuyang hindi sinusuportahan ng mga maaasahang mapagkukunan ng impormasyon ang kumakalat na mga social media posts tungkol sa isang di umano'y international health concern. Wala itong kumpirmasyon mula sa binanggit na bansa o sa World Health Organization. Ang Pilipinas, sa pamamagitan ng Department of Health, ay aktibong kalahok sa network ng WHO member states na sumusunod sa international health regulations. Ang matatag na sistemang ito ang nagbibigay sa atin ng updates tungkol sa mga international health concerns. Ang mga disease surveillance systems ng Pilipinas ay nasa lugar at gumagana. Aktibong biniberipika ng DOH ang lahat ng impormasyon at pananatilihing naming updated ang publikong Pilipino. Mangyaring huwag magbahagi ng mga kaduda-dudang website o online sources.
Huwag tayong magpakalat ng maling impormasyon at kalituhan. Mga kabomot ka sa nation, yan ang naging paliwanag ni Department of Health Assistant Secretary Albert Domingo. Samantala, sinimula na ng Metropolitan Manila Development Authority ang pagsasagawa ng clearing operations sa paligid yan ng Quiapo, Maynila na pagdaraanan ng prosesyon ng itim na Nazareno. Kaugnay nito ay pinagbabaklas ng mga tauhan ng nasabing ahensya ang mga sagaba sa daan kabilang na ang mga nakahambalang na mga stalls. Hindi rin pinalampas ng MMDA personnel ang mga sasakyan na iligal na nakapark sa gilid ng kalsada na ruta ng traslasyon. Sa isang pahayag ay sinabi ni MMDA General Manager Procopio Liparan ang kanilang mga hakbang ay layong paluwagin ang pagdaraanan ng prosesyon. Sa parang ito ay matitiyak naman ang kaligtasan ng mga deboto dahil wala nang sagabal sa daan. Kaugnay nito, humingi naman ng paumanhin si Manila Mayor Hani Lacuna dahil sa bahagyang pagkaantala ng paghahakot ng basura sa naturang lugar. Sa kaugnay na balita, mayroong 51 o 71 na mga truck ng basura ang walang tigil na umiikot sa lungsod ng Maynila para mangolekta nga ng mga basura matapos ang holiday season. Ayon kay Manila Mayor Hani Lacuna, nakakolekta ng 4 na beses ang dami nga ng mga basura mula sa regular na basura na kanilang nakukolekta. Nagtatrabaho rin ng 24 oras ang kanilang mga waste collection para tuluyang makakolekta nga ng mga basura. At binibilisan nila itong paghahakot ng mga basura bilang paghahanda na rin sa kapistahan nga ng itim na Nazareno sa darating na Enero 9. At kaugnay nga nito, humingi nga ng paumanhin ang naturang alkalde dahil nga medyo nagkaantala sa pangolekta ng naturang mga basura. Narito ang paliwanag ni Manila Mayor Hani Lacuna. Tama po kayo yan. Unang-una po, nanghingi po ako ng pangunawa at paumanhin sa mga natitira pa hong basura na kailangang kolektahin sa lungsod ng Maynila. At 24 hours po tayo nangongolekta. Ito po ay sa kadahilanan ng hindi na nakuhang basura noong December 31 nung previous service provider natin and syempre turnover. Para lang po sa kaalaman ng lahat, 4 times the amount of yung regular garbage natin ang nakuha ang hahakutin po natin. So from December 31, January 1, and January 2. So hanggang ngayon po ongoing pa rin po ang mapping and cleanup natin. Yan ang bahagi ng paliwanag ni Manila Mayor Hani Lacuna. Samantala, muling mahaharap sa mabibigat na pag-ulan ang maraming probinsya sa Northern Luzon dahil pa rin yan sa epekto ng iba't ibang mga weather system sa ating bansa. Batay sa 24-hour accumulated rainfall forecast ng State Weather Bureau, maaaring makaranas ng 100 mm hanggang 200 mm na ulan ang mga probinsya ng Cagayan, Isabela at Batanes. Ito ay katumbas ng heavy to intense rains, dulot pa rin yan ng amihan at shear line. Inaasahan naman ang katamtaman hanggang malakas na mga pag-ulan ang mararanasan sa mga probinsya ng Apayao, Kalinga, Mountain Province at Ifugao. Posible namang na makaranas na localized na pagbaha ang mga naturang lugar, lalo na ang mga mababang lugar at may posibilidad din na makaranas ng landslide ang mga nasabing lugar. Ayon pa sa State Weather Bureau, ang malalakas na ulan sa Cagayan at Isabela ay maaring magpatuloy hanggang sa araw ng Linggo, Enero 5. Wala namang namomonitor ng mga tropical cyclones o low pressure area o yung LPA na malapit sa teritoryo ng Pilipinas, ngunit ang masamang panahon ay dulot pa rin ng umiiral na amihan at ang pagtagpo ng mainit na hangin mula sa silangan at malamig na hangin mula naman sa hilaga. Dagdag pa rito, isang gale warning naman ang ipinatupad sa mga baybaying dagat ng Batanes, Cagayan, kabilang na dyan ang Babuyan Islands, Ilocos Norte at Ilocos Sur dahil sa maalon na dagat na maaring umabot sa 2.8 na metro hanggang 4.5 na metro. Pinapayuhan naman ang mga operator ng maliliit na bangka at mga mangingisda na palagiang mag-ingat. Oras 9 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga maiinit na balita sa oras na ito, abay matapos na itong rollback sa presyo naman ng mga produktong petrolyo sa unang linggo ng taong 2025. Abay taas presyo naman itong bubungad sa mga motorista sa susunod na linggo. Base sa international trading sa nakalipas na 4 na araw, tinatayang magkakaroon ho ng aumento sa gasolina na 40 centavos hanggang 70 centavos kada litro.
Sa diesel naman, inaasahang magkakaroon ng taas presyo na 75 centavos hanggang piso kada litro. Habang sa kerosene naman, inaasahan ang aumento na 70 centavos hanggang 80 centavos kada litro. Ayon kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, ang mga factor na nakaka-impluwensya sa paggalaw ng presyo ng mga langis ang pagpapalawig nga ng OPEC Plus ng production cuts hanggang Abril ng taong ito. Posibleng pagtaas naman ng demand sa heating fuels sa US at Europa at geopolitical risk at trade tensions. Inaasahan na sa araw ng Lunes, i-anunsyo ng kumpanya ang langis o itong opisyal na price adjustment at kadalasan namang ipinatutupad sa araw ng Martes o sa darating huyan na Enero 7. Sa iba pang balita mga kabombo, mga Kasir Nation, target ng Marcos administration na gawing 700 ang bilang ng kadiwa ng Pangulo Centers sa buong bansa pagsapinta buwan ng Marso. Ang mga kadiwa stores ay ang proyekto ng pamahalaan na direktang maibenta ang produce ng agri-sector sa mga consumers sa mas abot kayang halaga kumpara yan sa merkado. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa na bago matapos ang 2028, nasa 1,000 na bilang ng Pangulo ang site sa buong bansa. Kaugnay naman sa supply ng Nutri at Sulit Rice o iyong mga mas murang bigas na magiging available na rin sa kadiwa centers ngayong Enero, tiniyak ng opisyal na matatag ang supply nito. Samantala, nagsisiuwian na ho ang ilang residenteng apektado naman ng pag-aalburuto ng Bulkang Kanlaon dyan ho sa may bahagi ng Negros Island sa kanilang mga tahanan wala naman sa mga evacuation centers. Ito ang kinumpirma ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ayon sa naturang ehensya, aabot na lamang sa 13,875 ang mga individual na namamalagi sa mga evacuation center. Mula ho ito sa dating 14,321 na individual na naitala naman ng nasabing ahensya. Ito ay katumbas ng nasa 4,263 pamilya mula sa dating 4,387 pamilyang nanunuluyan naman sa mahigit 34 na mga itinalagang evacuation area sa naturang lugar. Karamihan sa mga evacuation centers ay matatagpuan naman sa may bahagi ng Western at Central Visayas na apektado nga ng pag-aalburuto ng naturang bulkan. Samantala, inanunsyo ng Philippine Ports Authority ang planong pagpapatayo ng 3 pantalan sa mga probinsya ng Oriental Mindoro, Camiguin at Dinagat Islands. Ang naturang proyekto ay nagkakahalaga ng 831 million pesos kung saan layo ng Philippine Ports Authority na matapos ang proyekto ngayong taong 2025 dahil yan sa nararanasang pagdami ng bilang ng mga pasahero ngayong taon. Base kasi sa tala ng ahensya mula noong buwan ng Enero hanggang Setyembre ng nakaraang taon, nakapagtala ang Philippine Ports Authority ng 10% na pagtaas sa bilang ng mga pasahero na halos umabot ng 60.47 na milyon mula sa 54.83 milyon noong taong 2023. Bukod dito, ang Philippine Ports Authority naman ay bumubuo rin ng isang master plan upang magtayo ng karagdagang 10 pa ng mga bagong pantalan sa buong bansa sa layo na mapabuti ang koneksyon at supply sa kalakalan. Ngayong taon naman, tinatayang aabot na sa 85.4 milyon ang bilang ng mga pasahero sa mga pantalan, kaya kung matutupad ang proyekto ng sasabing ahensya, malalampasan nito ang bilang ng mga pasahero noong 2019 sa kaparehong buwan na umabot sa 83.72 milyon. Sa pagkakataong ito, kuha tayo ng update sa mga ginagawang preparasyon ng mga kinaukulan dyan ho sa may bahagi ng Quiapo sa lungsod ng Maynila. Mapahinggil pa rin ho dito sa andas nga na gagamitin sa traslasyon ngayong taon na muling ang idinisenyo. Kung maaalala ho ninyo, ito hong fiberglass, itong andas ng itim na Nazareno noon, medyo nagkamoy sa loob at medyo malabo na at hindi na makita yung imahe. At muli daw itong idinisenyo para ho sa mga kaukulan pang inobasyon. Alamin natin ang buong detalye at tinutukan niya ni Bombo Isa Cotonel. Inanunsyo ni Quiapo Technical Advisor Alex Irasga na muli nilang binago ang ilang disenyo ng andas na gagamitin para sa traslasyon 2025 upang masigurado na maprotektahan ang imahen
at may pakita sa mga deboto ang Poong Jesus Nazareno ng mas maayos. Ayon kay Irasga, sa kasalukuyan, ang imahe ng Poong Jesus Nazareno ay nakatakip na ng tempered glass at ito ay may bubong at ilaw na rin. Ngayong taon, ipinahayag ni Irasga na nilagyan na nila ng glass panel ang itaas na bahagi ng andas upang pumasok ang araw dito at para mapatay nila ang ilaw sa tuwing maliwanag pa. Magbibigay daan din ito para makita pa rin ang imahen kahit nasa matataas na bahagi ng gusali ang mga deboto. Dagdag pa niya, nilagyan na rin ang naturang andas ng exhaust fan at ventilation system upang maiwasan na naging problema noong nakaraang taon na nagkaroon ng moisture ang loob ng andas. Mas pinagtibay rin ang mga ginamit na bakal at mga gulong para hindi na rin ito makasagabal sa mismong prosesyon. Ang mga gulong ay nilagyan na rin ng proteksyon para sa mga dadaanan nito. Nating in-address na innovation dito ay yung magkaroon ng salamin sa ibabaw para yung liwanag ay natural na nakakapasok para magpatay kami ng ilaw kapag ka maliwanag. At tamang kung mga nasa building ay nakikita pa rin ang ating maanasinyo kahit sa ulo na lamang. Nagdagdag din po kami rito na exhaust fan sa may mga kisame. Papansin mo ninyo na mayroon na rin po yung parang ventilation sa dalawang gilid. Mas pinatibay po natin yung ating pong mga gamit na stainless nung pinotify po natin yan. Pati po yung mga gulong natin ay kombinasyon mo ito ng gulong ng forklift at may gulong din po itong bakal sa mga gitna yung hindi maaabutan ng mga paa. Samantala, pagdating naman sa lubid na gagamitin, anya, hindi na maiiwasan na numipis talaga ang lubid dahil may tradisyon na mga deboto na kumukuha sila ng hibla rito. Kaya naman, ang mas tiniyak na lang nila ngayong taon ay kahit walang lubid ay makaaandar pa rin ang andas. Natin mapigil yung nagiging tradisyon ng iba nating mga kapatid na kumukutuyan ng hibla ng mga lubid. Kaya lumimikis po talaga yan sa proseso. Kaya hindi po natin talaga kayang mapigilan yung bagay na yun. Pero gumagawa na ho kami ng mga pamamaraan para kahit wala yung lubid, ay mas mabilis ho itong nagigiyas. Kaugnay pa nito, wala na rin silang nilaan na bahagi ng andas na maaaring akyatan ng mga deboto. Nanawagan din si Irasga sa mga deboto na huwag nang sumampas sa andas para mas marami ang makita sa Poong Jesus Nazareno. Maaaring ibigay na lang ang mga panyo sa mga idinalagang Hijos del Nazareno at sila ang magpupunas sa mismong andas. Dagdag pa niya na paraanin ang andas at huwag itong salubungin. Tiniyak na rin po namin na wala na kong makakasamba sa harapan. Dahil kung napansin mo rin yun noong nakarang taon, yun hong iba namin kapatid pagtawid ng Ayala Bridge, tinapakan mo ang mga ilaw sa nilaklak sa harapan. So ngayon, wala na mo silang matatapakan. Ang lahat naman po ng ito ay sa hangarin natin na mas makita ang ating mahal na Jesus Nazareno ng minyong nating mga kapwa deboto sa halip po na ang mga deboto ang nakikita ng Nazareno. Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, kamakailan lang nagpasya ang Supreme Court na ang mga search warrant ay kailangang malinaw at tiyak ang eksaktong lokasyon sa paghahanap bilang proteksyon ng konstitusyon laban yan sa mga iligal na search warrant. Kaya't isang desisyon ang pinagpasyahan ng Korte Suprema sa isang individual na inakusahang may iligal na pag-aari ng droga dahil ang search warrant na ginamit sa kaso ay itinuturing na hindi tukoy at lumabag umano sa constitutional rights nito. Maaalala noong 2017, nagsagawa ang Philippine Drug Enforcement Agency ng search warrant na tumutukoy sa lokasyon bilang Informal Settlers Compound, NIA Road, Barangay Pinyahan, Quezon City, kung saan ipinaliwanag ng Korte Suprema na ang paglalarawan na ito ay tinuturing na hindi sapat ang detalye ng lugar dahilan upang magsagawa ang mga otoridad ng malawak at hindi kontroladong operasyon sa paghahanap sa buong compound. Dahil dito, itinuring ng Supreme Court na hindi
iniwasto ang search warrant ng PIDEA kaya't pinawalang sala ang naturang individual. Binigyan diin din ng Korte Suprema na nilabag ng mga ahente ng PIDEA ang mga alituntunin sa proseso habang isinasagawa ang operasyon. Ayon sa mga alituntunin ng Korte, kinakailangang ipaalam ng mga tagapagtupad ng batas ang kanilang presensya bago pumasok sa isang ari-arian at pinapayagan lamang ang marahas na pagpasok kung tinanggihan ang pagpasok ng mga ito. Ipinunturin ng Korte na ang mga paghahanap ay dapat isagawa sa harap ng may-ari ng bahay o kaya naman ay may kasamang dalawang saksi upang matiyak ang transparency at maiwasan ang mga posibleng pang-aabuso. Sa pagkakataong ito mga kabombot Concern Nation, nasa linya na ho ng ating komunikasyon si Acting Chair Party List Representative Franz Castro, ang tumatayuhong Deputy Minority Leader ng mababang kapulungan ng Kongreso. Well, makibalita lang tayo doon ho sa impeachment complaint na inihain nga laban kay Vice President Sara Duterte at nababalita nga etong pang-apat na impeachment complaint na ihahain din ho sa ikalawang Pangulo. At magandang umaga po Representative Castro, maraming salamat pong muli sa pagpapaunlak sa aming panayam na ito. Unang-una ho, ano na po ang status netong impeachment complaint laban nga kay Vice President Sara Duterte? Well, any information ho doon sa ika-apat na impeachment case laban kay VP Sara? Yes, oo nga yung balita namin kahapon, sabi ni SecGen, mayroon daw congressman, pero ayaw pa sabihin kung sino yung mga kasama namin na mag-endorse nitong fourth impeachment complaint. So, parang isa ring bahagi ng mga sectoral group ang balita namin dito sa fourth complaint. Mukhang sa Monday yata ito i-file. Representative Castro, ilang buwan na lamang ho ay 2025 midterm election na. At dahil nga hindi pa naihahain itong pang-apat na impeachment complaint laban kay VP Sara, hindi po kaya ito makaka-apekto sa nauna ng tatlong reklamo, itong tatlong impeachment complaint laban sa vice? Well, hindi kasi pa ako, wala pa ako kasi ang idea doon sa ipa-file na impeachment complaint na ipa-file sa Monday. So, umaasa ko ito na yung last para ma-submit na ng Secretary General yung lahat ng mga complaint kay Speaker at ma-endorse na rin, maibaba na rin ito doon sa Justice Committee. Kung may katanungan rin ang aking kapartner dito, si Bombo Jaira. Bombo Jai. Salamat, Bombo Victor. Representative Castro, sapat po ba ang panahon ng Kamara para maiproseso ito knowing na malapit na ang eleksyon at magiging busy na rin ang marami sa kampanya? Well, dito naman sa House of Representatives, pag ginusto ng litrato ay mabilis yan na matatapos. Now we have less than a month bago mag-campaign period para sa senatorial, para sa national position. Kaya tingin ko enough naman yung time, kung sasubmit ito by Monday, Tuesday, pwede itong or sa 13, January 13 pagbukas ng Kongreso, pwede itong maibaba agad sa Justice at ma-consolidate. And then kapag nakuha naman na noong consolidated yung 110 or 1/3 noong bilang ng mga House of Representative members, ay pwede naman na itong ituloy sa Senado. Another question po, may mga pulong na po ba o mga pagpupulong na ba kayo dyan sa Kamara para mapabilis ang mga proseso sa mga pending issues? Yes, so kahapon nga na-float ko na yan na kami ay nagre-request or sana magpulong yung lahat ng mga endorsers at saka mga complainants. Kung may pang-apat pa sa Monday, isa na natin para isang lang kami, isang aksyon, isang effort lang. Kasi parang hindi gumagalaw ang Kongreso or sinasabi natin din na parang matamlay ang executive, pero hindi naman na inulit ni Presidente Marcos
no, yung sinabi niya na pagpipigil dito sa impeachment kay VP Sara. So hopefully, no, by bago ito kasi may mga ongoing na mga meeting kami sa Makabayan, mga multisectoral group. I-reach out namin yung mga complainants din ng ibang mga complaint para magkatulungan kami. Isang push, isang effort para magbubunga din ito ng malakihang mobilization within this month para ma-push ang Marcos administration na hayaan ang House of Representatives, no, ang Kongreso na gawin yung kanilang mandato tungkol dito sa impeachment complaint. Representative Castro, maraming salamat po sa mga impormasyon nyo. At ito nga ho ang concern dito, kagaya ng nababanggit natin kanina, ito hong 2025 midterm election. Well, sa Mayo na ho ito. And ang concern ho dito kung matututukan ba ng Kamara itong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte bago ang eleksyon o kaya naman ay ipagpapatuloy na lamang ito sa after nitong 2025 midterm election. Marami hong mga dahilan kung bakit nga ito ay inihain laban sa pangalawang pangulo. Ang ilan nga ay sa issue pa rin ho itong tinatawag natin na itong confidential and intelligence fund ng Office of the Vice President at maging ng Department of Education sa panahon ho na si Vice President Sara Duterte ay tumatayo pang kalihim ng Department of Education. Bumajay para sa karagdagan upang katanungan. Last question po, Representative Castro. Apo, ano po ba itong iba pang importanteng hearings? Mamaya ho, babalikan natin ang linya ni Representative Castro at pahinggil pa rin ho ito doon sa update pa rin sa iba pang mga kaganapang tututukan ng Kamara dahil nga medyo mabibisi na ho isa dahil nga sa nalalapita na halalan. Bumajay sa karagdagan upang katanungan. Last na katanungan na po, Representative Castro. Ano po ba ang iba pang mga importanteng hearings at mga bills o mga resolutions ang mahalagang bantayan din sa Kamara ngayon? Alam ko magtutuloy-tuloy pa rin yung mga hearings ng Quadcom, itong good government at ito nga yung Quinta committee tungkol naman doon sa mga presyo ng mga pangunahing bilihin, bigas at iba pa, at isasama na yung mga utilities, yung kuryente, tubig, na mahalaga na matalakay din at makita natin yung mga dahilan ng mga hindi na mapigil-pigil ang mga pagtaas, no? Yung mga kumbaga kung may nakikita kami na pagsasamantala ng mga negosyante, mga kapitalista, ay hopefully ito sa pagbubukas ng taon or ng Kongreso ay matalakay yan, no? Tuloy-tuloy yung mga hearings. At mahalaga din sana no, na matalakay din yung pagtaas ng sweldo ng ating mga manggagawa dahil ito yung clamor no na matagal na hinihiling sa Kongreso, sa administrasyon ni Marcos kasi hindi kasi sasapat yung mga barya-baryang ibinibigay ng mga regional wage board. So, ang taas na ng porsyento ng inflation mula nung naupo ang Marcos administration at yung yung pagtaas ng mga bilihin na hindi naman sumasabay yung sweldo ng ating mga manggagawa. So hopefully masabay din yan na matalakay sa House of Representatives. Kung napirmahan na nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., itong budget para ngayong taon, itong national budget for 2025. Matanong ko lamang kung kontento po ba kayo doon sa kinahinatnan nitong pagpirma nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr.? Well, ilang probesyon nga, Congressman, ang na-veto ng punong ehekutibo? Siyempre hindi kami kontento no dahil wala naman sa kapangyarihan ni President Marcos yung kahilingan na ibalik yung subsidy ng PhilHealth, yung mga tinanggal nila sa DepEd na budget, saka sa mga SUC, sa CHED.
at sa sa DSWD. So maganda sana noon ay kung hindi lang nagmatigas ang Marcos administration, binalik niya yan sa BICAM kasi or sa Kongreso dahil yun doon lang pwedeng kami lang yung may karapatan na magtanggal or magdagdag or ibalik yung mga tinanggal ng BICAM. Kaya dahil napirmahan niya na yan, so gawan na lang niya ng paraan kung paano ma-augment yung mga kinakailangang pondo para sa mga social services. At parang token lang yung ginawa niya, pakitang tao at hindi naman talaga totoo itong mga pagbibito niya doon sa mga ilang items doon sa idinagdag na mga insertion. 26 billion yan. Tapos pinanatili pa din naman yung binito niya doon sa unprogrammed appropriation, walang kwenta to kasi wala naman tong budget pa. Maghahanap pa ito ng savings. Kaya yung halimbawa yung sa AKAP, hindi rin naman ito natanggal, at hindi rin tignan pa namin yung guidelines kung paano ito ipatutupad. So tingin natin hindi rin naging signifikante yung mga binito ni President Marcos doon sa budget. With that, Kong, maraming salamat po sa oras na inilaan mo sa panem nito. Well, from time to time, makikibalita ho kami sa inyo. Pahinggil pa rin ho sa mga kaganapan dyan sa Kamara. Partikular na itong pinakamalaki nga, itong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Nauna na hong inihain itong 3 impeachment complaint at napapabalita nga na meron pang isang impeachment o itong pang-4 na impeachment complaint na ihahain sa pangalawang Pangulo. Mga Kabombot ka Sir Nation, nakapalim natin ngayong araw na ito, walang iba, si ACT Teacher Party List Representative Franz Castro, ang tumatayong Deputy Minority Leader ng mababang kapulungan ng Kongreso. Sa karagdagang balita mga kabombo, mga Sir Nation, Armed Forces of the Philippines magbibigay ng dagdag puwersa sa security forces na magbabantay sa Traslasyon 2025. Ito namang Manila Police District muling magsasagawa ng walkthrough sa rutang dadaanan ng prosesyon. May detalye dyan si Bombo Kelly Cordero. Tiniyak ng Armed Forces of the Philippines na magbibigay sila ng dagdag puwersa sa security forces na magbabantay para masiguro ang ligtas at tahimik na Traslasyon 2025 sa nalalapit na January 9. Bagamat wala pang ibinigay na bilang ng mga sundalong i-deploy, siniguro ni AFP Public Affairs Office Chief Colonel Cerces Trinidad na makikipag-ugnayan ng Joint Task Force NCR ng AFP sa ibang law enforcement agencies hinggil dito. Una nang iniulat na ayon kay NCRPO o National Capital Region Police Office Director Police Brigadier General Anthony Abirin na nasa 14,475 na kapulisan ang ipapakalat para matiyak ang maayos at ligtas na selebrasyon. Ayon kay Abirin, ang security contingent ay kinabibilangan ng nasa 12,168 na police officers at nasa 2,306 na tauhan mula yan sa mga partner agencies. Samantala, inihayag din ni Manila Police District Director Police Brigadier General Arnold Thomas Ibay na sa kanilang mga isinagawang walkthrough sa ruta na dadaanan ng Traslasyon Procession, natukoy na nila ang ilang daanan na may problema. Kaya naman 2 o 3 araw bago ang Traslasyon ay iikutan pa rin nila ang ruta para ayusin o alamin kung ano pang daanan na may sagabal sa gaganaping prosesyon. In connection doon sa road clearing, of course, several times nagkaroon na po kami ng walkthrough with the other agencies. So, nakikita na po namin yung magiging sagabal, lalo na din. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ito naman hong isang grupo, partikular na, ito namang Eco Waste Coalition, abay may panawagan ho sa mga debotong makikilahok naman sa traslasyon ng Itim na Nazareno ngayong taon. Itong ang pagdami sa basura, o pagdami sa basurang makukolekta, nais mapigilan ng naturang grupo. Alam natin ang buong detalye at tinutukan niya ni Bombo Grant Hilario. Pinakiusapan ng Eco Waste Coalition ang mga debotong makikilahok sa Traslasyon 2025 na iwasan ang pagkakalat ng mga basura sa araw ng selebrasyon. Sa isang eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Aileen Lucero, ang National Coordinator ng naturang koalisyon, ibinahagi niyang malaki ang nakolektang basura noong 2023 na higit pang dumami nitong 2024. Nung nakaraang taon ay nagkaroon tayo ng 160 metric tons, no? Ito ay
higit na malaki, no, kaysa kumpara sa nakolektang basura noong 2023, no. Kaya please lamang po, no, wag na po nating dagdagan pa ang bilang na yon, no. So paalala po na wag nang mag-generate yung ating mga kababayan ng dagdag na basura ngayong January sa papalapit na pagselebra ng Traslasyon. Dahil dito, pinaalalahanan niya ang mga deboto ng Jesus Nazareno na huwag gumamit ng mga styro at plastic na kadalasang sanhi ng mga nagkalat na basura. Magdala na lang po kayo ng sarili nyo lalagyan. Iwasan nyo magdala ng lalagyan sa plastic at styro na later on, pag hindi nyo naman naubos yung mga pagkain, tinatapon nyo rin, no? At iniiwan. No? So, kaya paalala po na iwasan ang paggamit ng mga disposables, no? Kasi nakakadagdag ito sa kalat. Balak naman ng Ecowaste Coalition na maagang simulan ang kanilang pagmamonitor sa mga basurang makokolekta ngayong darating na Lunes. Sa January 6 ay magsisimula naman ang monitoring ng basura mula sa period January 6 hanggang January 11. No? Para doon sa mga basura naman, no? So, sabihin, sa Lunes na ito, no? Katatapos na ng ating holiday trash ay meron naman ngayon yung sa Traslasyon. Sa huli, ibinahagi ng National Coordinator ng Koalisyon na ang tunay na pagmamahal at debosyon sa Jesus Nazareno ay makikita din sa pangangalaga at pagmamahal sa ating kalikasan at kapaligiran. Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Nais ng grupong Hamas ang agarang pagpapatupad ng ceasefire sa pagitan nila ng Israel. Sinabi ni Bassem Naim, isa sa mga senior official ng Hamas, na seryoso ang kanilang grupo para maisakatuparan ang nasabing peace deal. Ang pahayag na ito ng senior official ng Hamas ay kasunod ng pagsisimula ng pag-uusap ng mga mediators sa Qatar. Binigyang halaga nito ang tuluyang pagpapaalis ng mga Israeli forces sa Gaza. Samantala, maraming miyembro ng United Nations Security Council ang nababahala sa patuloy na pag-atake ng Israel sa mga pagamutan sa Gaza Strip. Sinabi ni Sim Iftikhar ng United Nations Ambassador ng Pakistan na ang walang anumang pagpapaliwanag at isang malinaw na paglabag ng humanitarian law ang ginagawa ng Israel. Maraming mga medical personnel din at pasyente ang nadamay. Nagsasagawa na ang United Nations Security Council ng pagpupulong matapos ang walang tigil na pag-atake ng Israel sa mga pagamutan sa Gaza at ang pag-aresto nila sa Hospital Director ng Kamal Adwan Hospital sa Hussam Abu Safia. Samantala, mga kabombo, mga Kasir Nation, naniniwala naman si Ukrainian President Volodymyr Zelensky na mayroong kakayahan si United States President-elect Donald Trump na pigilan si Russian President Vladimir Putin. Sinabi nito na isa sa maaring susi para tuluyan ng matigil ang pag-atake ng Russia sa Ukraine ay si Trump. May ibang katangian umano si Trump na kayang diktahan si Putin para wag nang patagalin pa ang giyera nila sa Ukraine na umabot na sa mahigit 3 taon. Isa ring nakikita ni Zelensky para makakuha ng seguridad sa mga kaalyado ay ang pagsali nila sa North Atlantic Treaty Organization at sa European Union. Sa iba pang mga balita, sa ibayong dagat hinirang bilang pinaka-most polluted city sa mundo ang Hanoi, Vietnam. Ito'y matapos maitala sa lungsod ang nasa 266 na micrograms per cubic meter kung saan kinilala bilang hazardous na kategorya. Isang dahilan na nakikita ng mga eksperto kung bakit mataas nga ang polusyon sa Hanoi ay dahil sa mabigat na trapiko, itong pagsusunog ng mga basura at iba pang aktibidad na kinabibilangan ng mga regional manufacturing hub sa lungsod. Ikinababahala naman ng mga otoridad ang patuloy na naranasan ng maraming residente doon ang problema nga sa paghinga, habang apektado rin ang paningin ng mga bata at pangkalahatang kalusugan. Upang matugunan ng krisis na naranasan nga sa Vietnam, binigyang diin ni Deputy Prime Minister Tran Hong Ha ang pangailangan na mabilis na paglipat nga sa mga electric vehicle dyan ho sa Hanoi. Bilang bahagi ng solusyon, layunin ng lungsod na magkaroon ng hindi bababa sa 50% ng mga bus at 100% naman ng mga taxi
ang nag-ooperate gamit ang kuryente sa pagsapit ng taong 2030. Samantala, taas singil sa Social Security System contribution magsisimula na ngayong buwan ng Enero taong 2025. May detalye dyan si Bombo John Flores. Inanunsyo ng Social Security System o SSS ang taas singil ng SSS contribution para sa lahat ng mga miyembro nito na magsisimula na ngayong Enero 2025. Ayon kay Social Security System Acting Head Carlo Villacorta, ang rate ng contribution ay tataas mula 14% hanggang 15% bilang bahagi yan ng mga hakbang upang palakasin ang financial health ng pondo ng pensyon na pinapatakbo ng gobyerno. Ang pagbabago ay makakaapekto hindi lamang sa mga employer at empleyado kundi pati na rin sa mga kasambahay, mga self-employed, mga voluntaryong membro at mga land-based na overseas Filipino workers. Simula po January 2025, tumaas na po ang contribution rate ng SSS. 15% na po ang contribution rate sa SSS. Ang hatian po dyan ay 10% sa employer. Dati po ay 9.5% yan. At 5% po sa employee. Dati po ay 4.5%. Sa ilalim ng bagong sistema, magkakaroon ng pagbabago sa monthly salary credits ng mga manggagawa at employer sa mga pribadong sektor na nagtatakda kung magkano ang kanilang contribution sa SSS. Halimbawa sa mga employer at empleyado, self-employed, voluntaryo at isang spouse member na hindi nagtatrabaho, ang minimum monthly salary credits ay tataas ng 5,000 piso na may maximum na 20,000 piso. Habang ang mga kasambahay ay may minimum monthly salary credits na 1,000 piso na may maximum na 20,000 piso. Para naman sa land-based OFW member ay may minimum monthly salary credits na 8,000 piso na may maximum rin na 20,000 piso. Paliwanag ni Villacorta, ang pagtaas ng singil ng SSS contribution ay upang mapataas ang financial fund ng ahensya na maaari magtagal pa umano hanggang sa taong 2053. Dahil sa kasalukuyan, nagbibigay ang SSS ng mga benepisyo sa higit 13 milyong manggagawa sa bansa. Ang pinakamahalaga dito sa reforma na kasama sa Republic Act 11199, itong naka-schedule na contribution rate increases at monthly salary credit increases. Mas napatibay at napahaba ang pondo ang fund life ng SSS na tinatawag. With these reforms, hanggang 2053 na ang fund life ng SSS. Kung hindi kasi naisagawa ang reformang ito, ay baka hanggang 2032 na lang ang SSS. So napakahalaga nitong batas na ito na ipinatupad at nag-implement ng contribution rate increases. Para sa Bombo Network News, Bombo John Flores nag-uulat para sa #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Pa tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito hong Intellectual Property Rights Office of the Philippines sabay-bay paalala sa mga kandidato na gagamit nitong mga kanta para sa kampanya na hindi ipinagpapaalam doon ho sa original o nag-compose mismo nito. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan niya ni Bombo Jovino Galang. Nagpaalala ang Intellectual Property Office of the Philippines sa mga kandidato para sa halalan na mayroong kaparusahan ang paggamit ng mga kanta na hindi ipinagpapaalam. Ayon kay Attorney Ezequiel Valerio, ang Assistant Chief Accreditation and Standard Division ng Intellectual Property Office ng bansa, na mahalaga na ipagpaalam ng mga kandidato sa mga tunay na may-ari ng mga kanta sa mga mapipili nilang mga political jingle. To yung mga works that are protected by copyright. So usually, of course, yung mga kanta, di ba? Tulad ng mga nabagit nyo, yung mga kanta na kinupost ng ating mga composers, na pinarform ng ating mga artists, di ba? Maaaring covered dito ang mga litrato, di ba? Mga photographs na ginagamit as campaign materials. Of course, pwede rin dito yung mga audiovisual works tulad ng mga videos na maaaring ipopost sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, or kung saan mga social media platforms. Basically, maraming klase ng mga copyrighted works
na maaaring gamitin ng ating mga kandidato bilang campaign material. So pinapaalala lang po ng Intellectual Property Office na ang mga ito, dahil ito ay protected by copyright, dapat po ang mga kandidato natin, ang kanilang mga campaign materials ay pinapaalam muna sa mga copyright owners bago ito gamitin, at ideally sila po ay nagbabayad ng mga royalties. Hindi rin anya nito ikinaila na mayroong mga ilang individual nagtungo sa kanilang opisina para ireklamo ang ilang mga kandidato na kanila namang agad na natutugunan. Kayo po ay gumamit ng kanta ng walang paalam at kayo ay idinemanda ng copyright owner for copyright infringement, maaari po kayong maging liable for both imprisonment and multa. So meron pong sa first offense, pwede kayong makulong ng from 1 to 3 years, at bukod dito ay magmumulta kayo ng ranging from 50,000 to 150,000. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa pagkakataong ito, dakuan na natin ang mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa ating mga lalawigan. Ang Department of Social Welfare and Development Region 7 abay nakapag-preposisyon na nang-aabot sa mahigit 25.9 million pesos na halaga ng family food packs at nasa 14 million pesos naman na halaga nito mga non-food items bilang bahagi pa rin yan ng paghahanda para sa Oplan Exodus. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ng Star FM Cebu. Iniulat ng Department of Social Welfare and Development 7 na nakapag-preposition na sila ng 25.9 million pesos na halaga ng family food packs at 14 million pesos na halaga ng non-food items sa dalawang lalawigan ng Negros Island. Kabilang sa mga prepositioned goods ay ang family kits, hygiene kits, sleeping kits, kitchen kits, modular tents at laminated sacks. Bukod dito, inihanda din para sa mga evacuation centers ang karagdagang supply tulad ng camp management kits, women-friendly space kits at child-friendly space kits. Inihayag ni Regional Director Shalane Marie Locero na mas pinagting pa nila ang kanilang response operations para sa Oplan Exodus para sa mga residenteng malapit sa Bulkang Canlaon. Anya na ipamahagi na ang 900 na family food packs mula sa warehouse ng Vallehermoso sa mga pamilyang apektado ng aktibidad ng bulkan, ngunit nakatira sa labas ng mga evacuation center. Binigyang din naman ito ang kalaghan na pagtutulungan dahil nananatili pa rin ang banta ng pagsabog ng Mount Canlaon. Samantala, batay sa kanilang datos na inilabas noong Miyerkules, umabot na sa 27.1 million pesos na halaga ng humanitarian assistance ang naipaabot ng ahensya sa kanilang Mount Canlaon operations. Sa 10 evacuation camp ng Canlaon City, nasa 1,602 na pamilya o katumbas ng 5,137 na individual ang pansamantalang nanunuluyan doon. Tayo po ay ready kasi nag-preposition po tayo dito sa Canlaon. Meron din tayong preposition sa Gihulngan at sa Vallehermoso. Kasi ito ay in anticipation kung sakaling mas malaki at mas marami ang families na dapat ilikas, dapat ready na po tayo sa ating mga food pack. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ito namang kumalat na balita tungkol sa umano'y outbreak ng bagong virus, paninira lang umano kontra China. Ilan sa mga Chinese dismayado. May detalye dyan ang Bombo Radio Jensen. Pinabulaanan ng mga Filipinos na nasa China ang mga espekulasyon sa umano'y outbreak ng bagong virus sa nasabing bansa. Sa panayam ng Bombo Radio Jensen kay Bombo International Correspondent Christine Dungil Bolaro sa China, nagtatawa nitong sinabi na fake news ang nasabing balita. Aniya, hindi totoo ang kumakalat ng mga post sa social media hinggil sa umano'y tumataas na kaso ng human metapneumovirus kung ang HMPV na umano'y nagdudulot ng pagkapuno ng mga ospital sa nasabing bansa.
Bagamat mayroong mga na-confine sa mga ospital, subalit hindi ito dahil sa HMPV kundi dahil sa pagkakaroon ng ubo, sipon at lagnat na karamihan sa mga bata. Hindi rin dapat paniwalaan ang kumakalat ng mga post sa social media kaugnay sa umano'y international health concern. Dagdag ni Bularon na dismayado ang mga Chinese sa maling mga post at itinuturing itong paninira sa kanilang bansa. Tiniyak naman ito sa kanyang pamilya sa Dapitan City, Zamboanga del Norte na ligtas ito at ang mga Filipino sa China dahil wala namang virus sa nasabing bansa. Ma'am, natatawa po talaga ako nung nabasa ko yung ano na yan, yung news na yan about sa virus. Ma'am, wala po. For the information ng lahat, wala pong virus dito sa China. Bale, natural lang po dito sa China ngayon yung sipon, ubo, lagnat kasi nga po taglamig po dito ngayon. At yan ang balita mula sa himpilan ng Bombo Radio Jensen. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Audrey Balabis para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala, ito namang pagtanggal kay VP Sara at mga dating presidente ng bansa bilang National Security Council member, abay isang political war. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. Tinutukan ng Bombo Radyo Butuan. Kinukonsidera ni Jeffrey K. Eric Celes, Secretary General ng Kasambayanan na isang total political war ang pinirmahan na Executive Order No. 81 kung saan nakasaada ang pagtanggal kay Vice President Sara Duterte bilang miyembro ng National Security Council. Ayon kay Ka-Ereka, dapat maipaliwanaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa taumbayan kung bakit tinanggal niya ang ikalawang pinakamataas na opisyal ng bansa na may pinakataas na botong nakuha sa nakaraang eleksyon. Kasama sa kailangan umano nito nga masagota kung banta ba sa seguridad ng bansa ang Vice Presidente dahil daw kalaban naman sa Estado kung ikukonsidera sa Pangulo ang Vice Presidenta. Ayon kay Celes, kung may hindi dapat umupo sa National Security Council, ito ay si House Speaker Martin Romualdez at mga kasabwata dahil sila ang may direktang koneksyon sa urban operation ng Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front. Malaking pagkakamali rin umano ang pag-isolate sa mga Duterte sa National Security Council. Dahil sa malaking kaalaman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kung ang pag-uusapan ay kampanya laban sa illegal na droga at mga New People's Army. Okay. Only Mr. Marcos can explain to the people if Sara Duterte is already considered a threat to national security and a threat to public safety as well as to the people's and national interest kung ganun ang kanyang inilabas na Executive Order 81. Kung mayroon hindi dapat umuupo sa National Security Council, sila Martin Romualdez at ang mga kasabwat nila because they are in open collusion and in open collaboration with the urban operatives of the CPP, NPA, NDF. Unless nagbago na at bumaliktad na ang sitwasyon sa ating bansa na paupuin ni Mr. Marcos ang CPP, NPA, NDF party list and urban representatives by way of sponsorship ni Martin Romualdez na sila na ngayon ang sa National Security Council. Yan ang balita galing sa pila ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Rulan Hania nag-uulata para sa #1. The most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Ito namang alkalde ng Cebu City, hinimok ang publiko sa kanilang kooperasyon sa pagbabalik sa venue ng Sinulo Grand Parade sa Cebu City Sports Center. May detalye dyan ang Bombo Radio Cebu.
Hinimok ni Cebu City Mayor Raymond Garcia ang publiko sa kanilang kooperasyon para sa darating na Sinulog Grand Parade sa Enero 19, 2025. Sa isinagawang coordination meeting sa Social Hall ng Cebu City Legislative Building kung saan ipiniliwanag ng alkalde ang kalagahan ng kapayapaan at kaayusan sa kaganapan. Ang pagpupulong ay dinaluhan ng mga opisyalis ng Cebu City Police Office, Armed Forces of the Philippines Visayas Command, Bureau of Fire Protection, barangay officials, at iba pang law enforcement agencies. Ibinahagi ni Mayor Garcia ang isa sa mga malaking pagbabago sa Sinulog 2025 kung saan ang pagbabalik ito sa venue sa Cebu City Sports Center matapos itong isinagawa sa Cebu South Road Properties sa nakalipas na 2 taon. Dahil dito, inaasahang tataas ang bilang ng mga contingent mula sa 18 noong nakarang taon ay nasa 45 ngayong taon na ito. Kaya naman malaki ang responsibilidad ng Sinulog Grand Parade para sa lahat ng stakeholders at binigyang diin ng alkalde na ang tagumpay na ito ay nakasalalay sa pagtutulungan at suporta ng mga tao. Why am I telling you this? Because I want your expectation to be done. We need everybody's cooperation, especially our enforcement agencies and departments when it comes to peace and order. Sa kabilang banda, malapit nang matapos ang paglalagay ng stage para sa Sinulog Grand Showdown 2025 sa loob ng Track and Field Oval sa Cebu City Sports Center. Ayon kay Executive Director Elmer Jojo Labilla na mahigit 50% na ng setup sa entablado habang sinisimula naman ang ramp na siyang pundasyon ng iba pang disenyo ng pagtatanghal sa makulay na okasyon. Pinapatiyak din ito na makukumpleto ang setup ngayong linggo bilang paghahanda sa darating na Sinulog sa Kabataan sa Enero 12, 2025. Mula rito sa lungsod Luwigan ng Cebu, Bombo Jonah Kanyati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Sa iba pang mga balita, eto naman 2 ang nasawi habang isang sugatan sa pagkahulog ng truck sa bangin dyan sa may bahagi ng Tuba, Benguet. Alamin natin ang balitang yan, tinutukan ng Bombo Radio Baguio. Patay ang 2 individual habang nagpapagaling ang kanilang kasama sa pagamutan matapos mahulog ang kanilang sinasakyang truck sa bangin sa sitio Maramal Camp 5 Barangay Camp 4 Tuba, Benguet alas 11 ng umaga kahapon. Kinilala ang mga nasawi na sina Michael Gayob Maderan, 46 years old, driver, at si James Liwan Wagne, 31 years old, pahinante, parehong residente ng Tadyangan, Tuba, Benguet. Ang nasugatang pahinante na si Agosto Bolodeken, 49 years old, residente rin ng Tadyangan, Tuba, Benguet, ay kasalukuyang nagpapagaling. Ayon sa panayam ng Bombo Radio sa Tuba Municipal Police Station, papuntang La Union ang Blue Utility Vehicle Mini Dump Truck nang mawalan ito ng preno. Dahil dito, nahulog ang truck sa bangin na may lalim na 100 metro patungo sa Bued River. Agad na nagresponde ang mga otoridad at mga volunteers at natagpuan ang mga biktima na walang malay. Agad silang binigyan ng first aid at isinugod sa Baguio General Hospital and Medical Center. Matapos lamang ang ilang minuto, idineklara ng attending physician na patay si James Wagne dahil sa hemorrhagic shock habang si Michael Maderan ay namatay dahil sa pagkalunod. Kasalukuyang inoobserbahan naman ang kalagayan ni Agosto Bolodoken matapos magtamo ng sugat sa ulo at kaliwang bahagi ng katawan. Samantala, nagpaalala si Police Staff Sergeant Jefferson Taruca, investigator ng Tuba Municipal Police Station, sa mga biyahero na dadaan sa Cannon Road na sundin ang mga batas trapiko lalo na sa mga makitid at maraming palikong kalsada. Sundin po natin yung mga batas trapiko. Pag nakikita na po nating yellow lane, ibig sabihin, huwag ka na mag-overtake, lalong-lalo na kung may mga matatalim na kurbada. Mag-ingat po lagi sa pagdadrive, maging defensive driver po kayo. Yan ang ulat mula dito sa lungsod ng Baguio. Para sa Bombo Network News, Bombo Benjo Guzman. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan naman ng piso kontra foreign currencies, ang US dollar ho ngayon ay katumbas ng 58 pesos 20 centavos
Ang Hong Kong dollar ay katumbas naman ng 7 pesos 0.44 centavos. Singaporean dollar ay katumbas ng 42 pesos 0.25 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal ay katumbas hoon ng 15 pesos 0.41 centavos. Habang ang euro ay katumbas naman ng 59 pesos and 42 centavos. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Mga kabombot ka Sir Nation, pagkatapos ho ng ating Bombo Network News para sa umagang ito, abay maaari niyong balikan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamagitan pa rin ng ating 31 fully digitalized AM at FM stations sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. At maaari niyo hong i-follow o i-like, i-share ang ating mga Facebook pages, ang ating YouTube account, ang ating TikTok account. At maaari nyo ding i-download ang ating Bombo Radio Philippines application. Pwede nyo ma-download via Google App Store at Apple App Store. At dyan ho sa may bahagi naman ng Mindanao, maaari nyo masubaybayan ang mga programa ng ating mga istasyon dyan. Siyempre, nariyan pa rin ang Bombo Radio Davao, ang Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan, Bombo Radio General Santos at maging ang Bombo Radio Coronadal. At bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula ho dito sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos ay nakaligan sa takna ng alas 8 sa aga. Ay kasunod sa Bacolod Negros Occidental, nag-apalag na ang palatuntunan ng bombohan ay big time.
sa karon nga daw sang Sabado, petsa 4, sabay sa bulan sang Enero tag 2025. May kapadalagat Bombo Ponce Espino, tugtog alas 10 ang takna sa ringaga sa pagdulog sa kapagpatpat sa pila ka mga draguan naton sa ringa mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa lawas sang pungsod, pila ka madraguan, aga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Manayanaya ang ato sa ringa panahon diri sa bahin sang syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Nagasaraaw na, mga kabanan, nagabiti na ang silak ni Haring Adlaw. Ang pinakuling antad sang temperatura diri sa bahin sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental kita sa bahin sa 27 to 34 degrees Celsius. Uy, mas 34% kita sang tsansa sa pag-ulan. Balaan ta na bikaron kung accurate magid ang pahayag diri naman sa Pag-asa. Ulan gina pangita to subong para magburubugnaw man ang palibot ta. Sige, wala sa weather disturbances, no? So, na makabanan diya sa aton, no? Sa bahin sang Bacolod City. Pero malain nga balita, no? So, na makabanan report sang NDRRMC, no? National Disaster Risk Reduction and Management Council. Na sa Biyernes, 5 ka mga persona ang nagkalamatay, 20 ang injured, kag 2 ang missing bakod sa severe weather conditions, kagintuga sa Intertropical Convergence Zone o kon ITCC, kag sang shoreline. Sa Region 2, Region 4A, Region 4B, sa Region 5, Region 8, kag Region 11. Ginatos kalibo man ka mapumuloy apektado kag individual. Subong man, no? 549 ka pamilya, o kung 2,366 ka individual, ang nagatener sa 29 ka evacuation centers. Grabe, no? ITCC lang kag shoreline, ti mapag-ulan ina, no? Ti hindi man malikawan, no? Nga magaluntad, iya makabanan ang ining mga pagbaha. O, diri karon sa pinakalugar nga matupaan sang ulan. Ti siling gani sang aton nga mga mga katigulangan. Tubong-tubong. No? Ang ining nasambit sa diri makabanan nga mga pag-ulan karon diri sa aton sa bahin sang area, no, sang syudad diya sa Bacolod, ang probinsya sa Negros Occidental kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Sige, no, so ti halong-halong kita ha sa mga kabombota, no, so sa sining mga luntad karon sa hindi amo nga mga pag-ulan, no, kapag tuga sa trangkaso. Kung tubong-tubong istoryahan naton, no, arib lang kita sa bulan sang Abril. Petsa 4 ka estani sa petsa 12, no, sa bulan sa bulan sang Enero. 7 minutos sa kaligan sa takna rasoso sa aga ng pagin mga dalagkuan naton sa nga mga balita nasyonal. No, so pag kakasiya makabanan sa kay Vice President Sara Duterte Carpio, no, kag former President kag Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo bilang member sa National Security Council ang nakaangkon sa mga pagbatikos. Ini base man sa bahin sang Executive Order number 81 nga gin-issue sa aton ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Waanta na karon sang reaction, no, sa dili makabanan pila ka mga lawyers naton bilang member iya makabanan sang ano sang National Security Council kag Vice President, no, sang pungsod Pilipinas. Ano gid ang matutuod bisan na nga papel, no, kag trabaho nila bilang mga member, no, sa dili makabanan sa sining NSC. No, so ti kabalo naman kita sa sining mga kinagamo gumuntang, no, nga nagakatabo sa tunga iya sang mga Marcos kag at the same time, no, sa bahin sang aton sining mga kon Marcos kag mga Duterte. Ini madlagko nga political big wigs diri sa babae sa pungsod Pilipinas kan sadto anay sang eleksyon do okay man, no, updanay man kag ti binansagan pa to gani ang ilang grupo nga unit team, no, pero subong ti bungkag ang unit team hasta sa sining pinalanay sa impeachment complaint dira, no, sa bahin sang House of Representatives patok sa Vice Presidente. Di ano ini drama man Japon, political drama,
no man ini sa gyapon o kun tuod-tuod na gid ini. No? So isa guro sa mga rason diri nakita naton ging kakas, no, si Vice President Sara Duterte bilang member sa National Security Council amo to ang insempo balang ti gin threat niya, no, ang presidente, no, kag ti ginambalan niya to nga kun kay una sa nambal nga may threat sa ako patson magid siya, ti may tawo na sa kuno yang ginistorya nga patson man si President Bongbong Marcos Jr., si First Lady Lisa Ranita Marcos kag si House Speaker Martin Romualdez. Dako guro ang kuan no, ang ining rason no kun nga ang ini siya ang kakas bilang NSC member. So subong makabig nga ti ano ni siya no, kuan no, threat na sa aton nga nasyon, aton nga vice presidente. Sige, balon ta na karon sa reaksyon. Local nga mga analyst naton no, diri balik tawgan nato karon, either to si Attorney Cesar Valoria Jr. or si Attorney Carlos Isagane Sarate. Samtang duga pa nato sa ringa pabalita sa iman Japon sa BP Sara ang file sa ikaapat nga impeachment complaint against sa iya. No, ti umuan yung isang kagatos no, ng impeachment complaint. No, ti mga grupo naman kuno sa mga abogado ini. Pero hindi bagid kita gambal nga tanan mga abogado, no, ang nagakontra na sa bahinsang vice presidente. No, so kundi nga ini makabanan, no, ilisipon naman nang. No, so based to kagabi sa interview sa Attorney Joe Ortiz, gambal niya sa kadamuon sang kwan sang mga impeachment complaint, no, kagin file against sa KBP Sara do hindi na ni matutukan. No, so basi laban-laban tunaw man ini, no, kay daw pinakarira batsagang ko daw racing mo, no, pag file sa impeachment complaint, daw dako-dako gidabing sala yan ni Sara mo. Pero tingaway kita gani kasapak di asang mga politiko da iya nga malanggarana nagpanggamot na gani sa pwesto, no, kag nag-bilyonaryo na daw okay lang gani, no. Pero sige lang anon muna kay ining impeachment complaint ma-considered naton nga ini isa ka political process. No, ini hindi ni judicial process. No, kung kontra ka sa politika, laban-laban tunaw, ma-impeach ka. Amo na nang preparahan ni BP Sara kay pitik sintas makakuha lang number sa Senado, kay sa House ya understood na niya, no, nga may number na da, no, 1/3 votes, no, pero sa Senado makakuha lang sang 2/3 votes, no, in a total of 18 senators, ang administrasyon piho na, impeach na si Sara, kagti ang kwan sina ban for public service na tapos ang ining pagruto, no, pag freeze ang iya nga mga assets ni Vice President Sara Duterte Carpio. Ano nakapalaran ni Sara sa sininga 2025? Di ko matigayo na gidman kag ma-impeach siya at iway na sa iya. Damo ang maripay, damo man ang masubuan. Sige, 12 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa aga. Ano pagid ang mga balita naton kay may impormasyon diri sa ato sining pagalagad. Diri man sa bahin sa ato sining palatuntunan, no? So ang ining sa bahin sang pag-welcome kuno sang mga kongresista, no? Sa bahin sang dugang impeachment complaint ikaapat impeachment complaint against sa kay BP Sara, no, gina-welcome diri sa makatapo sa House of Representatives sa Kongreso. Isadra, no, si Assistant Majority Leader kag tingog Party List Representative Jude Asedre. Ang tingog party list to, kuan isa party list ini siya sang mga Romualdez diri sa mabansang Region 8. Hindi malipod, no, nga magasuporta ini makabanan sa bahin sang no, sa aton sining administrasyon, no, ni Romualdez dira sa bahin sang House of Representatives. Sige, no, sa mga balita international diri sa aton sining pagalaga. No, so sadya man ning mga nagkakatabo dito sa South Korea, no, ang President kasi Yoon Suk Yeol, no, wala iya madayon
ang ining pagserbe sang warrant of arrest sa iya sang Corruption Investigation Office. Kay bago di irestohon ni sa tani, no? Pero ginbalabagan ang may membro sang investigador, 20 ka 80 mga police officers na putos sila o kung outnumbered, no? Sa 200 ka may membro sa security personnel ni anay South Korean President Yoon Suk Yeol, kaagod nga ini sila ang harangan. Dira na sabay sa presidential compound sang South Korea. Perte ba? Di sige, mga dugang nga mga balita lokal naton, diri man sabay sa ato sa nga pagpalagad ti ariho, no? Istorya naton ti ano, makabig na balang eleksyon ini, no? Ang natabo sa sining pag suspender, no? Sang mga opisyales sang komisyales sa barangay, isa ka barangay dito sa Banwasang Calatrava, no? So ti barangay Marcelo Punong, barangay Marcelo, no? Sa Banwasang Calatrava, no? So kay ti may disqualification di suspension but disqualification agi papanaog ini sa ila. Sa Commission on Elections again sa kaday punong barangay Arnolfo Libod-Libod, barangay Kagawad Eddie Monterde, Joel Rosilio, Priscilla Pataho, kag Richard Jutay, subang man si Elmore Marcelo. Wala man nagdaog sa eleksyon ang duha ka iban pa nga mga respondents nga sa day Jeremias Jutay kag Hernani Kabugwas, no? So te ining complaint gin-file ni Maximo Rizaga Jr. Pero wala ni siya nagdaog nga nagpadagan bilang punong barangay kay bangod, no, ang kontra niya na makalsang buto. Te siling ko ini isa sa mapagpakita, no? Ako nagabilib o kung magabilib ako sa Commission on Elections, no, kung Comelec. Kasi ang balontar magidman, no, wala iya sa politiko nga hindi guilty to sa vote buying. Sa subong nga panyempo, pati ka man, no, wala sang politiko nga guilty o kung hindi guilty sa vote buying, tanan guilty. Tanan kag kalabanan, no, nga mga politiko. Ang guilty sa vote buying ginatawag basta eleksyon. Ti barangay pa lang niya ang inasoran naton. Ti ahen pagid ko sa Banwa, ahen pagid ko sa bahin sang sa bahin sang syudad, no? Kag sa probinsya, sa bilog nga pungsod Pilipinas. No? So, laka na lang gid na, no? Ang aton sini nga maisip, no? Nga mga politiko nga wala nagakadak sang vote buying. Man kabalo kamo ang akon panawagan ni sino, no? Isa ka sahi sang Satan move, no? Pang satanas nga giho ini, no? Pangyawa, no, nga giho. Ini vote buying ti galibog ni ulo ko, no? Nga ang hindi kita kaaway sang parehas, no? Hindi kita kaaway sa parehas gati ga wala sa baklanay, no, without involvement sang baklanay, no, sang buto, no? So mga kabanan, so galing na sudlan na kita kay balo kita, money is the root of all evil. Kuno mo pero iban yan hindi na kwan, di pa na iyasang di pa na imagpati nga ang money is the root of all evil, no? Di ba? So money can move mountains. Amo na. Sabi pagid nila mo pagid na, no? Kag kung ano-ano pa nga mga kuanan nila no? Pag define, no? Sang kwarta. Ang kwarta, kung gamiton mo ito sa insakto, mayo. No? Pero kung gamiton mo sa kalainan, hindi maayo. Diba? So, muna na nga ito ng argumento. So, sa makuturan naton, teryo, no? So nga, Calatrava lang ang ginaksyonan sa Comelec. Kay mangkuton mo ning Comelec, mambal man lang na siya ito nga, yati, sa mga gusto nga mag-file, no? Sang impeachment, sang vote buying nga aligasyon, no? Sa mga kontra sa politika,
sa nakaligad nga eleksyon, dapat may bastante gid kamo nga mga ebidensya. Ang ginaindihan ko pag sa Comelec nga ang tawo pa yung encourage mo. Nya, kuwang kamuda, no? Nang i-consolidate nyo, no? I-document nyo ang mga ebidensya kay kag i-file, no? Sa Comelec kay kambala diri. Ti billions of pesos ang budget sa Commission on Elections kada tuig, no? Pero daw bisan task force ya sa anti-vote buying, hindi kaya makatukod ang Comelec mo. Di ginaano sang Comelec ang budget. Ginaano sang Commission on Elections ang budget nga hindi sa katukod sa task force nila. Di minig to si ko ikaw gali politiko, imo pa na obligasyon ang pagbantay sa vote buying, pero pabalong Comelec, vote buying is illegal. Titanan ni mga dagdalaog niya, mga guilty na, daog man o kung perde. Sa laramahon, tanan lang tanan na. Daog man kung perde, guilty sa vote buying. O naga-engage sa vote buying, kaya nagahimo sa vote buying. No? So, mula dadang mambal siya naton. So, hindi na wala na damo argumento. No? Ikay mo to ang ma-brown envelope ng gagbayo. Sa China Mart, sa din pagid nga mga baligaan na to, kung likson, ubos mo. Ubos. Ang ma-envelope kayo nga ating inapabaklanti, ari. No? So, number 1 nga example. Barangay pa lang na, So naayo ta pagitani sa Comelec ang mga ginapile sa inyo da nga mga petisyon against vote buying sa banwa, sa syudad, sa probinsya, no? Palihog man talupagdan man inaay. Ti kumburo barangay lagali, no? Ano ka mo naga action dayon sang kwan, no? Sang desisyon, pero kung mga banwa kag syudad nga tambak-tambak ang mga petisyon da sa inyo, ginapang dismiss ay nano man. Kaya because nga automation niya ang syudad ka banwa, no? Nga eleksyon, barangay ay sa manumano, naman na, mas prone niya sa vote buying ang automation subong ikumpara ta sa manumano. Di ba? So, bilig ko din sa napirding kapitan kay kaisog. Pero kabay pa nga ining nag-file sang reklamo nga si Maximo Rizaga Jr., no? Why man engage sa vote buying? Simple lang gid ang ilang violasyon, no? Kay nanagtag sila sang kwan, no? Ang baklanay sa isyu sa pagpanagtag sang 25 kilograms sang bugas kag 1,500 pesos nga cash. Sa mga nasunugan, no? Dito iya makabanan sa bahin sang public market sa Barangay Marcelo sa Banwa sang Calatrava last September 23, 2023. Tani, no? So dapat sa mga politiko no? Are sa Mayo 12 ng eleksyon, kung ako sa inyo, no? Tukod na kamo da sang team, nga amo ini mag-document sang mga akto sang vote buying sang inyo kontra, no? Ano yung process yun kag bakod nga ebidensya ibutang kag file, no? Dito sa bayan sa Comelec, Central Office sa Metro Manila. Dilang tawon tabi, no? Kung madesisyonan man ini, no? Sang Central Office sa Comelec ang ining mga vote buying nga nagakatabo, no? Sa mga banwa, sa mga syudad, no? Kag sa probinsya. No? So, kung mahimo na sa Komisyon Eleksyon madesisyonan believe na ta sila so muna siling tablang ang Comelec, kuan niya, no? Pinaka-powerful nga agency, no? Sang gobyerno sa tion sang eleksyon. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos ang nakaligan sa tak na alas 8 sa aga. Kasi okay na to si Attorney Jomax Ortiz, no? I-check naton kay Sorianta, no? Kay si President Bongbong Marcos Jr., no? Ang nagpapanaog man sa Executive Order number 18, no? Look Attorney Ortiz to. Sa bahin sang sining pagkakas, no? Kaday Vice President Sara Duterte Carpio kag former President check to, no? Kag CGMA Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo. Kay ginakabig subong niya si BP Sara kuan ni saya mo, no? Threat niya sa administrasyon, no? So EO number number 81, no? Ginapagwa sa atong presidente kay Attorney Ortiz to.
So sa National Security Council, no, kag pagkakasa sing duwa tinga sila gid, no? Nauramid pa si PG May. Si PG May originally ang partido yung sinis ka si MD man, no? Last election, si VP Sara naging adoptar ini sang lakas si MD, no? Dito sa nagsumpa, no, sa iya political group, nga lakas si MD. And then sa uli kay sa uli naggwa man siya, no? Sa lakas si MD. I doubt ko si Gloria, I think ko si Gloria kung daw nagwa minimo, no? Sa bahinsang sa bahinsang lakas si MD, no? Si former President Gloria Macapagal Arroyo. So dali lang na nagsugod, no? Ang ining mga nagluntad nga hindi amo nga sabtanay world war sang magtimbang sa niya nga mga dagko nga pamilya man, o diri political group or families diri sa may bahin sa pungsod Pilipinas. Sa Peklaya, Attorney Jobax Ortiz. Attorney, good morning. Live sa Bombo Radio Bacolod, sa Bombo Ponce ni. Good morning, Bombo Ponce. Sa ato mga pala isang Bombo ngayong aga. Anong imo nga interpretation regarding sining Executive Order number 81 ang powers sa presidente nga pagkakas sa mga miyembro sa National Security Council? Isa da Vice President Sara and former President kag Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo, Attorney. Ini siya Bombo Ponce, natural ini nga consequence ang statement ni Vice Sara na parte sang kung ano matabo sa iya ang may mapatay man sa presidente sa kay Lisa kag sa ato na Speaker of the House. So yun ang statement ni VP Sara. Kung ako patanawon sina, naglapaw sa demarcation line bala sa mga relasyon sang Marcoses kag sang Duterte. Natural lang, madula ang salig sang presidente. Okay. In the same way nga ang ilang nga konflikto nga doa irreconcilable na. Especially sa midterm elections sa ini nga tuig kag in preparation for sa 28 nga presidential elections. Ang tuod gis na Bombo Ponce nga tungod sini nga mga pagbuhay na istorya between the two camps. Of course, ang atong presidente wala man niya nagambal kung ano pa. Incidentally, hindi mapungga ni VP Sara, maybe it's because of her emotional outburst, no? Natural man na kay babae siya. Kay tungod nakita siya nga daw ginalaga siya. That's it. Nga hindi na Bombo Ponce hindi na ma-reconcile pa. And because of that, kung ibutang mo si Vice Sara kag si Gloria Macapagal Arroyo sa National Security Council at the risk na nga amo pa na ang mga sekreto, of course, ang imaginan mo ini ang National Security Council amo ni nagadeterminar sa aton nga national security kag aton nga bali foreign affairs naton, no, especially sa security. Di kung ibutang mo da ang tao man nga kontra mo, anong matabo sa National Security Council? Hindi na karon security. At stake nga ito nga security, butangan mo sa tao nga hindi mo na ma-reconcile. Especially si Gloria Macapagal Arroyo man nga na nag-side na ginman, no? Side na ginman siya sa mga Duterte for one reason or another, siya lang na maka-speaker sina. So with that, natural lang kag I think it's also wise for the president nga hindi sila na ipag-ibutang dira. Because at stake ang atom na national security kung ibutang mo sila, Bombo Ponce. Okay. Okay, not just because sabi nga na kontra na ang mga Duterte sa mga Marcos. At klaro naman na Bombo Ponce, that is why ang bisan ang Iglesia ni Cristo nga plano nga rally na sa 13, no? Kag dugangan pa sang Duterte supporters, that is already it fans the fire. They already burning fire. Ayan ini nga mga hitabo, especially sa rally sang Iglesia ni Cristo sa 13, at the same time ang pagpuso sang impeachment nga proceeding sa Kamara. Okay. No, so factor gid, no? Gali ang ining mga patutsada
ni BP Sara agin sa Marcos kung aging kakas sila, no? Pero nga nadala si CGMA. Ang tindog ni Gloria Macapagal, even during sa Quadcom hearing, dito siya kaside sa kay Duterte. As a matter of fact, siya na lang ganito. Siya nagadipinsa si Marcolita na lang nagadipinsa to kay Sara during the Quadcom hearing. Si Gloria Macapagal kay nagimo siyang iyang special kit nga statement tabi in favor of Sara. At the same time si Marcolita. So it appears therefore na sa sinang Quadcom committee nagpagwasang matutuon na kolor si Gloria Macapagal nga nagaside siya sa mga Duterte, Bongbong Pons. Oo, okay. No, so why mabi sa mandate sa ato constitution attorney nga Vice President should automatic nga mangin members sang National Security Council or within the power lang ini sang sitting president? Yes, within the power of the sitting president. I disagree with the statement sa mga ibanda, mga political analyst man, kag sa ibang nga lawyers, nga hindi mo only a law nga makasiling maukas mo ang Vice President as member sa National Security Advisor. As a matter of fact, bisan si Leni Robredo during the time of Duterte, why gani isang sa kabinete isang posisyon? Vice President, hindi mo siya mahimo secretary, wala na sa Constitution and there is no law stating or mandating nga ang Vice President should be a member of the National Security Council. Why da? Kag even assuming for the sake of argument nga may arad ang law, ang national security is involved. So how can you bring an enemy inside sa sinang National Security Council? Naturally, mabalanda inyo sekreto. Kag because of the midterm elections, kag expected naman na dayon nga si Vice Sara will run for president sa 2028. So medyo kung sa kwan pa, you are already sleeping with the enemy kung pamimbro mo kada si Gloria Macapagal kag si Vice Sara, Bongbong Pons. Magali no sa presidente nga among anong papel ni President Marcos sa NSC, siya ang chairman, attorney? Yes, natural ang control sa Bongbong Pons sa presidente in the same way nga ang cabinet ministers. Siya na ang nagadeterminar sina with more reason ng sa National Security Council, Bongbong Pons. Alright, sige. No, so kung sabagay, kung ano magid na sa ang desisyon ang tamahimo no kay Vice Presidente mo sa kay mag-Vice Presidente kanit sa Pilipinas daw, why ka naman lang gani papel mo, attorney? Yes, matuod sa Bongbong Pons. Sa ngalan na lang na Vice President ka. In reality, why kada obran mo Pons, you will only wait for the President to die or become incapacitated. Kung mo nga role, that's why nga kuan siya kung sa atong sa sine bala nga ginmisyonar man na gani ni Sara. Just in case kung ano matabo sa presidente ta, kung incapacitated siya. Kag bisan gani Bongbong Pons, even if the president is abroad, no? Especially mag-stay to siya, for example, 1 month. It doesn't mean nga ang Vice President kada mapungko, kundi nag-appoint lang President ang caretaker. Okay? So, there is nothing in the Constitution or the law nga kung in the absence of the President, automatic mapungko dayon ang Vice President. No. With more reason, nga ang Presidente naton has control over the National Security Council na kung sino i-appoint yun because ini siya Bongbong Pons is a very sensitive niyang council, no? Kung butangan mo da ang isa ka tawo man nga naghambal nga daan sa malain sa imo, kag dalan mo man da nga tawo nga dito sa piyak ang iya inclination. Ano ang matabo sa National Security Council? Gamitin ka mo na, nagatihin ka mo, nagamitin ka mo daya, nagahawid ang inog hambal mo because ang makabati mismo ang kontra mo man sa tupad mo. I think kabalik awot sina nga sitwasyon Bongbong Pons. So it's better for him, for the president, maybe nga hindi na sila makamember ang tanan nga oppose sa iyang administration Bongbong Pons. Basta contrast politika ti way kada papel amo lang na kasimple.
Yes, so ang Vice President Bongbong hulat na nila na siya. Even during the time of Duterte, ano bala si Leni Robredo, may obra siya. Wala, libot-libot na lang siya kundi ito may kalamidad na magbisita. So that scenario, amo mo na ang scenario sa Subong. Where before, nag-Secretary of Education pa si Vice Sara. At the same time, mayo ang ila inuptanay, but because of that sudden very twist of event, tungod sa statement niya against the president, so it follows therefore na anything involving national security, definitely ang si Vice Sara hindi pwede na makamember. Alright, sige. No? So, tilito nagtato ni Dre sa local, gusto ko lang, no, dito ko na bati mo naman ini, ay ning ginpapanaog balang kwan, na disqualification sa opisyales subla sa barangay Marcelo, no, sa Banwa sa Calatrava, ang nagdadaog sa eleksyon ti kaso sa vote buying na desisyonan sang COMELEC Center Office nga i-disqualify sila kay ni nga kaso ginfile ni Maximo Roysaga Jr. na perde nga nagpadalagan bilang punong barangay, no? So ano, this is a kuan na siguro, no, leksyon sa tanan nga mga politiko nga naga-engage sa vote buying every time nga may election, attorney. That's good news, Bobo Pons, no? Ang natungdan from the COMELEC, makasaka pa na siya, maka-apilar pa na siya, no? Sa Supreme Court. Now, in the meantime, Bobo Pons, the fact alone nga may nakonbiktar yung manggali sa vote buying, that's good news for everybody. Because here is a law nga nagasiling na hindi pwede ka kabakal buto, hindi ka pwede ka influence sa butante using money. So kung matabuin na Bobo Pons, kung may conviction nga muna, that's already a lesson to everybody. Imagine na bala Bobo Pons na like in Bacolod City, ano ba ang vote buying? Kita mo sang una ang vote buying, 150 na sang akon nga Chimpo Bobo Pons, no? In 1998, ang dawa, taga ito, 200 mo lang to. Subong yan, 2,000 na. So, appreciate man ang value subong sa Baclanay butos mo. Ito mga 200 lang daw, hindi na maka-influence Bobo Pons. So, hindi lang that's sa why, Bacolod, bilog Pilipinas ni? Ayos. May kwartahan, and that explains why nga we are putting members of the House of Representatives ito, bisan incompetent pa na isang klaseng congressman, but we are putting them to Congress. Itungod sa ginatawag vote buying. That's why Bobo Pons, to me, ina nga balita is a good one, no? It's good news already. Now, once and for all, butangan taman unto ang aton nga layi, nga may nagakonbiktar magali sa vote buying. So, Bobo Pons, siguro, base ini nga eleksyon ni sa May 2025, base na muna na ipasaka ni nga kaso sa vote buying. I think this is good for everybody. Ang kuan lang galing kati ang barangay nga eleksyon niya is manumano. So doay pagkitaya sa may nabalaan nga automation nga eleksyon nga may guilty sa vote buying kay do laban ginabasura sang COMELEC. Bobo Pons, mabuday ang sa automation. Minsan natawag vote buying. Pero Bobo Pons, there is nothing wrong. Imagine mo, like in the case sa naligan ng eleksyon, ang isa dari Kabanwa sa Sur, kaklaro na sina Bobo Pons nga magbuto ka gani, ang dot na nga ginatawag, isulod mo sa circle, ibutaan mo sa imong ballpen da sulod dot, ti bisan na kuan na napintok na o tatlo ka bilog pintok, that should be counted in favor sa sina nga kandidato. Galing kay tungod ang atong automation rule ng kasiling na kung hindi makalabot 50% ang shade mo o nga dots mo sa sulod sa isang circle, hindi na pagabasahon sa aton computer. So that's why, disenfranchise mo ang aton pumuluyo. And that explains why Bobo Pons, ginliwat sang COMELEC ang rule subong. Okay? Inang bisan gamay na lang sa 50%, pwede na pwede mabasa na sa computer. So, the computer is designed nga kung below 50% ang imo i-shade, pwede sa gyapon siya mabasa. And that's good. Because ang sa computerized Bobo Pons, matingala ka, like diri sa Sudas Bacolod. Do you think, will you believe nga abanse sang isa di ka mayor naton, 65,000 votes? So,
this is first in the history of our local election. Nga ang abanse 65,000 votes. If you recall, ang iban nga mayors to nag-abanse lang gani 5,000, no? One time gani isa ka congressman nag-file pa gani abanse 2,000 man lang. Oh, iniya 65,000. So will you believe in the computer? Will you believe in the computer Bombo Pons nga ang 8 diretso, 8 kabilog na pag-unang naglagan si Maruhas, second sa kay Duterte, kag si Kandaybam Aquino. Pag basa sa computer, why may nakasulod sa 8 kabilog nga mga bakod man mga kandidato? Will you believe in the computer automation? So to me, it's highly questionable. Oh, that's why kung ang manual voting bumupons, kung ako pang taon, pabor ko sa manual voting. But there is also one negative nga aspito sa manual voting. It's because it takes time, nagalabotan, 3 days. Sa isa lang kadlaw bumupons madili ang eleksyon, no? Ano na yan ang nagakatabo sina. So there is both advantages kag disadvantages kung automation kita compared to the manual voting. But kung kay ginmensionar mo nga gi-report mo na man sa bilog sa mga negros, kag bilog kalibutan nga may na-convict na sa vote buying bagulang, Disqualify lang. Kami bumupons. Namin nga balita bumupons for everybody. Matagan kita sa ginatawag na tsansa. Okay. So, baliti kung may disqualification nga mando ang Comelec, i-implement gina iya, attorney? Yes. So, implement. Kag your only remedy is Supreme Court. Okay? So, kung na may ruling ang Comelec bumupons, within 60, kuan lang, dapat i-raise mo na sa Supreme Court. Otherwise, that becomes final already. So, disqualified ang isa ka barangay kapitan nga nagpapili dira kung guilty sa sang ginatawag vote buying bumupons. Okay, no? So, kada dasig gali sang kuano, sang desisyon kun manual yang election kung may magreklamo gali sa vote buying, no? Kay ang vote buying bumupons, ang iba nagasiling gani. How would you know nga ginbakal boto mo? Kay nagbaton ka sample diri pakulo 2,000. Oh. Pagbaton mo bumupons 2,000, paano mo matawag nga vote buying kay ang ginbuto ya lain man? Oh, siling ya ay ginbaton ko lang to kwarta ya, pero ang ginbuto ko ya ang lain man yang kandidato. Oh. Question, is that vote buying? The answer is yes. Vote buying. Wala na yan ang siling ya bumupons sa atong nga layi. Nga pagbato mo sa kwarta for purposes ma-influence mo buto, kung opposite imo nga butohon mo gin, ang naghatag sa imo kwarta. Bisan lain pa bumupon sa imo butohon, the fact nga nagbaton ikaw sang kwarta nga 2,000, kag for the purpose nga ma-influence mo buto, that amount covered na ina sang layi. In the same way nga atong nagabakal man naghatag, is also guilty of vote buying. You, the receiver, although nga lain ang plano mo yung butohon, is also guilty sa sinangapunto. Si ugaling ini siya nga informasyon wala gid na ma-disseminate mayo sa atong nga Comelec nga kung ikaw galing nga baton nga bisan lain pambuton mo, that amounts already kaya you become a party to that act nga ma-influence ikaw by receiving the money. Although nga ginboto mo ya sa pagchimpo na sang bitutuhay, lain yang kandidato. Oh. So you see, amo na ang mayo na ang bumupos ining balita mo gid. It's good for every registration. I encourage them to also announce this new development nga may natapos gali sila nga na-convict sa Calatrava bumupos. Mansig bantayan ay gid sang kontra kada eleksyon, no? Kay kung sa ligam lang ng Comelec, why may task force ang Comelec nga mabantay task force against vote buying, kundi ikaw nga kontra sa politika, makontra mo sa politika mo nang bantayan mo kag i-document, no, ang ining mga vote buying. Imagine kuan lang gani ito, attorney, sa nasunugan, ha, no, ang isa sa mga gin-cite niya nga ebidensya, may nasunog nga merkado to sa Barangay Marcilo nang hatag tong kontras politika ni Rizaga sa 25 kilograms sa bugas kag 1,500 nga cash sa mga apektado to, no? So amo lang nang iyang gin-cite tong ebidensya. Yes, that is still about buying bumupons because you are influencing already sa mga botante. It doesn't mean nga mahatag di isang cash. That alone nga you are giving favor to somebody for the purpose nga ma-influence mo ang iyang buto. That's already vote buying, bumupons. Why nga kinahanglan cash?
Okay. Ang bugas isa ina ka valued item. So therefore, kung ihatag mo na sa isa ka mga pumuluyuda for the purpose nga mapa-influence mo sila, especially during sang campaign period pa, that amounts already bumukon sa vote buying. So hindi na pwede mahimo sa isa ka kandidato bumukon. Sige. All right. So with this, thank you gid attorney sa Cinema Insights man ginatag subong nga aga. Happy weekend. Good morning. So salamat bumukon sa tanan mayong aga. All right. Attorney Jomax Ortiz. Sa sama political analyst diri makabanan no, diri sa Baysag Sudad isang Bacolod. So why magid no napagkit sa aton sining nga konstitusyon nga if you are elected vice president or sitting vice president, di ka na pwede makakasya sa bahin sang National Security Council no bilang member no sa diri makabanan sang National Security Council o kon NSC. No? So discretion na iya kag ara na iya sa poder sa diri makabaran sang presidente kung bala gusto niya pabilin ikaw dira no bilang member o kon kakson. Iya na iya kay siya na gatindog bilang head mo no sang aton ni National Security Council. Ting aton secretary subong si Anay retired General Eduardo Anyo no nang aton nga NSE secretary, National Security Council secretary. So sang Marcos administration. So why na problematic? Why masayban nga ginantaw diri nga rason? Si Attorney Jomax Ortiz kundi ining pagkalas ni Duterte sa administrasyon ni Marcos. Kaya itong pagwa niya sang sang pagpamahog, no? Di ba to? No? Nagpagwa to sa sang iyang pagpamahog mo, no? Against sa kay President Marcos. So isa na no sa mga ginbasihan no sang presidente nga kun nga agin kakas niya. No si BP Sara. Kag nadalasa pa si former president kag Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo kay during sang ongoing pa ang Quadcom hearing no so solamente nga si Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo ang nagaisahan nun no nga kumbaga depensa no sa kay Vice President Sara. No, so kwan man ni Japon it is a politically motivated man Japon, politika sa likod. Basta magkontra ka sa administrasyon, kakas ka na tuod automatic. Wala ka na, galing kay sa Secretary sa DepEd, matumato sa mo. No, nga nag-resign. Kabalo naman siya. No? Nga islan siya. That's why guro ginunahan na siya. No? Ginunahan niya na, no, nga mag-resign sa DepEd. No? So, amo na siya ang power sang isa ka presidente nga ma-exercise nimo no so as nga ara kaya sa posto. Ikaw na yung kabalo no nga balasa no sang imo nga mga tawo nga sa laligan mo da no considering nga una pa man nga may threat na ginbuyan si BP Sara against sa ato sa nga presidente. Hindi magurbulag o konbungol si President Marcos no nga panuinon niya pa Japon dahil as member sang NSC. Kakwa no, si Kowe, no, nagakontra na sa imo tapos ibutang mo pa da. Sige no, kag sa vote buying, gamay lang git, no, nga mapunto man naton dugang, no, kay Selingta, kung once ba disqualified, serve gining disqualification case, no, against sa mga opisyales sa Barangay Marcilo, sa Banwa sang Calatrava no liwat suliton ta no amo ning si punong barangay Arnolfo Libod-Libod no ati malibod lang sa dian ay guruto sa makalaruto na no barangay Kagawad Eddie Monterde, Joel Rosilio, Priscilla Pataho, Richard Jutay kag Elmore Marcilo. Pila ka kagawad? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ang kagawad sa barangay to pila na 7 lang no 7 na ang kagawad sa barangay ti anom gido. Ano matabo sino ma-appoint? Amo ning gusto naton i-check man sa DILG, no? Kung kay ipang disqualify ining anom plus kapitan, bili na lang isa kagawad to.
Di ano may ma-appoint ang DLG o kung ang isa nga bilin nga kagawad amo na ma-stand no as OIC nga punong barangay, no? Or ko disqualify sila, ano matabo, no? Ang mga sunod to nga mga hindi man na pwede kay mga sunod to nga way nagdalaog among masaka, hindi pwede way na rule of succession na. No? Kundi base may penting authority na ang DLG or ang mayor. Kasi butang na pero probably the most nga magapungko sa acting punong barangay, no? Isa na bilin nga kagawad. No? Mapunong barangay sinong paanong sesyon nila ni? Oh, amo ni pa interpretar naton sa Department of the Interior and Local Government o kon DILG. Anong status nito isang Barangay Marcilo sa Banwasang Calatrava. So, do ka kwano aton di do ka kwan nga itabo ini nga may na desisyonan, no? Ang Commission on Elections ti bangod sa sining natabo nga pag-disqualify sang COMELEC sa anom ka mga barangay officials sa Calatrava, kalakip ng punong barangay, mangin president ba ihan inito or makatuga ng ihan sang kulba, no? Sa mga politiko nga practice sang vote buying every time sang election, no? Kay ako ang punto ko yato nga kun mamakal kaya sang boto sa eleksyon, kuan yato, no? Obra na ya sa isa ka politiko nga dinaya. No? Dinaya na nga classic acto na. Nga mamakal ka, because ka may kwarta ka, no? Para lang makakuha ka sang boto, baw ang ining mga botante man, baw pasensyahan nyo ko, no? Nga nagakasilaw kita is kwartaw. Ang eleksyon isa lang ni kaadlaw ti daw pwerte pang kalipay. Ang kalipay ta daw isa na katuig, daw tatlo na katuig kalipayan ta. No? Wasa makabaton kita isang kwarta. Amo na gid nakanubong aton dungog. Amo na gid nakanubong aton dignidad kay baligya ta lang aton siri nga boto. No? Ti proud man kamo na. Nanamian man kamo nga ti isang eleksyon kay boto niyo sa amo ni nakabaton kamo kwarta. Isa lang nakadlaw siling ko after that wala na. No? So ti antos balik man ta dapon skanding. Kita man Japon yang maninguha, kita man Japon mabaka-baka trabaho, kita man Japon ang kwanda, no? Mangita sa kalanon ta kada adlaw. Kay mga politiko ay manilabot. Oh. Tinga may politiko nga after nagdaog sa eleksyon kay na makasa boto. After sa eleksyon ginasagod niya man Japon kamo, din tabo man. Hindi na gani sa makita. Oh. Anong sa inyo da? Sa mga barangay nyo da? Anong kakalanabo? After na nagdaog ya gani, ito hindi nun sa gani makita. Pagka naghilapit naman ang eleksyon, no? Kung ano tong mga distribution, mo naman tong sakyan, sa insa sa ato sa gobyerno. Kaya siling ko gani, dapat, ining mainsa sa gobyerno naton, like sa DSWD, no? Nga ginahimo lang, no? Nga paon sa mga politiko, sa bobotante, kahit obra na nila, sakay mo lang sa distribution, mayo sila toho sa secretary, sa disability, pwede amanan mo ko da, no? Sang 50 million pesos nga AX, 50 million pesos nga educational assistance, 50 million pesos nga AKAP, kag kung ano pagin sa nada, no? Ti ining disability man, no? Kuan man gonggong mga klase ka sekretaryo ni, no? Nga si Gatchalian, way magapanindugan, nagapahigot man sa politiko, no? Sang liog niya, ang liog niya napigtan niya sa politiko, no? Kay kung hindi sa daya magpahigot, laban-laban maislan man siya, putbulon man sa da. Bisan sino lang hindi lang si Gatchalian, kundi ang mga previous nga mga DSWD officials nga konsidin, nagapahigot sang liog na sa politiko, no? Kaya hadlok mo sila kay ti nakasalalay man daang ilang pag-empleo sa mga politiko. Oh. Tingay salig mo sa politiko, haw? Ang pangapinan mo kag ang mintinahon mo ang imo nga limpyo, nga konsensya, kag dignidad. Oh? Kay kalaway hambalon ba ho? Tigita mo to naman, tuta naman sa politiko, ho? Manindugan dapat ng secretary sa disability. Nga pagsugod sa election period, no more politicians allowed, no? Nga makakuha diri o kung makasik sang
allotment kay ginatawag naton, or I mean pundo nga ti ipaagi sa ila opisina para ipanagtag sa Mapmuluyo. Kada eleksyon lang, ti January 8 masugod na election period. Sugod naman na ang ganban, no? So dapat pagpatak sa Enero 8, why na sa politiko nga makapanagtag sa mga AX distribution, no, educational assistance, kag mga akap-akap nga ini, no? Only the agency sa disability ang magapangamot sini. Wala na sang dapat involved. Ipisaran nyo bala ang nagabaton da sang kwan sa mga kapa-akap ni mga manggaranon, may salakyan, may trabaho, tanan. Di mapigado to yang naga pananom sa kamutis kubukiran to hindi kay baton. Hindi kay kabaton. So mana, no? So vote buying mana Japon tawag naton. Kay himo nila nga paon sa mga botante. Tining tagtaganay kwarta kun eleksyon ti grave ang nanayang pag-abuso, no? Grave abuse na inaisa kinamatarong sa mabutante. Ti mabutante dapat manindugan ka mo. Di ka mo padala sa kwarta. Ti mga politiko lang nga nagapamakal sang boto ang disqualified ta. Kung may unto ni ang Commission Elections, pati ang nagabaton sang kwarta, dapat filean man kaso. Or may recommendation to gani ni nga to sa Ministry nagligado. Nga nagambal, nga, what if abi bumupos ka ang vote buying, himuon naton, no? As heinous crime. No? Isa sa mga mataas nga krimen nga makomiter sa isa ka politiko kung mag-engage, kung magpatigado sa vote buying, magapangatubang sa nagakaigo ng konsekwensya. Ti matabo sila may iso gaihan nga lawmaker nga maga-file, no, sang bill, no, nga mangin layi. Kag may ara sa House of Representatives sa Kamara, may ara sa Senado nga maka-sponsor sini hasta mapirmahan sa presidente nga ang vote buying specify ta lang during election day is a criminal offense and considered, no, as a heinous crime. No, natoon tabi, no? Kag may mga may mga corresponding mga penalties thereof. No? Taon ta kung may mga politiko pa nga mangisog ba makal sa buto, pero galing kay ti sino amo na pamangkot, no? Sino dang mangisog kay tanan nga mga politiko guilty man na. Gaginawa kwarta ko eleksyon sinako-sako. No? Ay ban sa to ginabutang pa sa itom nga garbage bag. Totoo na ya, no? Nasaksihan ta na, no? Sana matanta politika nga ti grabe butwing, no? Last 2001, no? Sang 2001 nga ti naka witness ta to sang kwarta nga sinako kag nasulod sa garbage bag. Lingko ari man ya kwarta gagwa magali ko eleksyon, no? Ang kwarta gagwa. Kung eleksyon, ti imagine. No? Pero after election, duway nang kita kwarta ang pagwa sa politiko. No? Tidiin na. No? Ang kuha nila subong, padlagan sila, mamakal sila buto. Pagdaog nila sa eleksyon, no? Ti apos na niya, in 1 year, 2 years, mabawi mo ng gasto mo sa politika. No? Andi pagkasunod eleksyon, may kapital ka pa, may pundo ka na. No? Dako ng pundo mo, para pamakal mo naman. Asang buto. Ay, verde, no? Ti, kung hindi naton ini ba disiplina, ini mga politiko, mamantag Japon. No? Tinga, politiko, ba't siyang kapigadohon? Why? Kita nga ordinaryo nga Pilipino, no? Sa class CDE, mga masa na refer nato na CDE, no? TEB yan, mga professionals na yan, no? Ang class CDE, masa gina. Ang mga politiko, daw mo mala na nag-akayuhan, no? Samtara spesto, kita nga mapigado. Tricycle driver man ta Japon, tricycle driver man ta Japon, no? Manog baligya man ta Japon utan. Although ay tama na ginapakanubo, but ginakuan ko lang bla, no? Ginaplastar ang sitwasyon. I mean, pagbaton ta sa kwarta sa eleksyon, hindi man na makabatak sang estado sa ato sa pagpangabuhi. Di magapabilim na ta Japon nga lugmok, no? Kagpigado sa kapigro, puris among dapor Japon. Namo na gani, sulit-suliton ta. No? Padudaan nyo bala? Ay ni mga politiko nga nagapamakal sang buto kada eleksyon. No? Kung tanan guilty da, maperde mamadaog, gapamakal man na Japon buto.
Pero I mean bala, padudlaon nyo. No? Ipakita ta kung anong kusog sang gobyerno, kung anong kusog sang pumuluyo, no? Kaya ba nila basta pumuluyo na may desisyon niya, no? Bisan mamakal ka pa buto, hindi ka pa Japon magdaog mo. Amo nang pamatudaan nato. No? Hindi ka mabaton to kwarta tapos butuhon ta sila, no? Di ng konsensya tas na. Galing kay ang problema kay ginabantayan ba sa eleksyon kwarta mo labi naging bilyonaryo ang padlagan. Siling mabaha kwarta. After election wala man Japon mihura. Poto last 2 binangtak na sa agad sa ato sa Pagbalagad. Good morning sa kay Sir Nor Boranya, direkta sa Houston, Texas. Dalos tanan madira Bombo Pons. Nagabinaklaray boto except lang sang very few nga hindi makasarang magbakal. Mo gani sir no? Sakto gid Sir Nor. Tanang politiko guilty man na sa vote buying. Bisan diin ka lang hilit-hilit sa isang pungsod. Kay hulag na sa dalom ngita family leader tapos sa muna manglista kay tapos sa family leader yatag ang kwarta ti baligya may imo vote amal ni Ma'am Mylene Dr. Prado. Sir Nini Grande, thank you gid no sa pagpamati diri sa aton siri nga palatunto. Okay, kaparegard sa Nor kay attorney. Okay. Sige no. Send na to nito sa iya, Sir Nor. Ma'am J. Padilla Vergara, good morning, Bobo Pons from Hong Kong. Ma'am Altia Flores, no? Thank you, man, no, sa pagpamati. Sige, no? So, po to last 9, binagtak na sa agad sa ato sa Pagbalagad. Pagbalik sa ato nga palatuntunan, dugang nga mga barita kag mga impormasyon ang ato sa nga pag-istoryahan. Stand by! Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matunog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangamuyo sang hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013, kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects, tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini
ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Kung dili sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon ano tani la? Kag hindi lamang ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsahon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush.
Mas ginarekomendar man sini nga tago ng toothbrush sa open nga lugar, agod nga mahanginan kag mainitan, agod nga magmalasang natural, antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush, bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health, mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat, ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core, kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pag-brush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong.
Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions.
May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga na alas 9 sa aga, try kita no, contact. Sabay sa ato sa isa sa mga lawyers ang mga opisyales sa barangay Marcelo sa Banwasang Calatrava para makaibalo man to sa side nila kag ang pagfile nila sa MR no, nakatigayon na silang nakafile MR before sa deadline. I think the last December ang deadline no, kag as is lang gid sila nga mga serbisyo Japon dira no sa bahin sang barangay Marcelo no kag mga tindog bilang mga opisyales sang nasabit nga barangay. 18 minutos sa kaligid sa tak ng alas 9 sa aga. Diri kita na sa mga report ni Bombo Gracelyn Lobaton kay daw nangin isa ka seryoso man nga nga bagay aning sa bahin sa area sang Handumanan. Ato blang na no na may mga sightings to sa mga makaduludang persona na ginapayag ati do mga rebelde ko no. So i-check nato na be no kay may gindetain ni sila sa Bacolod Police Station number 10. Kag update pagit sa aksidente nga nagluntad man no adra sa bahin sa flyover Bonano. Flyover one way lang na no, isa pa kadto isa man ang pabalik no pagadto sa Norte Negros or pasulod diri sa sudad sa Bacolod ti galing kay ang kwanto kuno pero nakatughong 10 litros ang driver salangisag sa babaw sa flyover no? Check nato na ang mga balita nagikan sa bahin sa Bacolod City Police Office kay Bombo Grace ng baton sa patrol. Bombo Grace sa report come in. Ang pag-monitor pagpantay sa kada area sa aton nga mga pulisan diri sa Bacolod City according kay Police Colonel Juriste Coronica nagahalunggid sa tuman ang aton sining mga kapulisan kumilog nga DCPO sining mga sightings nila or na fight sa nandiyan nga mga binulan na nga may ara sang presensya sang mado ng mga persona dira sa area sa Bacolod City Police Station 10. Kag naligan ako ato naman sang statement diri ang Station Commander sa Bacolod City Police Station 10 kag sang bulan sang November, December ang early December Bombo Pons dira kid nagwa ang information coming from mga asset Manila nga amo na ang nakitaan. Lately sa December 29 may ara dira sang isa ka babayi nga nagadto sa police station 10 mismo sa may barangay Misilisa nga duma file siya complaint. Pero gin-interview siya kay since nga gabi ang pag-alerto sa ating mga kapulisan, wala dit dayo nagpati sa iya. So may isang suspicious nga behavior nga nakita sa sining nga babayi kag wala man siya gani kung may present nga any identification o kon ID sang iya ka pa rin abing. So bali ito nakita o na banhibaluan sa police station 10 na hindi matuod ining babae nga may ara sang complaint. So gipatigay nila sa investigation pumupons kag si amo na nakita nila nga do may something bala posible may ara sang connection abi sa makawala nga grupo but isugong gin-release man ini siya kung wala ni sila na-detain actually. Kaya aside sa iya, may ara pagin sa isa kay lalaki sang January 1 naman nga naga-acting man nga hindi man malama patihan or hindi bala nami ang nakita sa iya sa mga tao dira. That is why gin-report man ang lalaki kay do ka suspicious man. So dira sa boundary na yon sang Barangay Felisa at Barangay Kabugwich
mga area sa police station 10. So gindala nila sa station mga pons. Kag ito ginpamangkot nila. So samtang nagapamangkot, naga-doubt ining mga personnel naton dito. So patigilan pagitsang dugang investigation kag sa ila sa investigar wala man sila may nakita nga mga kabiduda ko sa Tagalog paabi. So dito nila ginbuyan ining duha ka mga persona. But syempre sa gihapon wala kay pakampante according kay Police Colonel Juris de Coronica. Gina-coordinate nila ini sa aton nga LGU at the same time sa aton nga mga kasundaluhan, no? Kay basti palang balang malikyatan subong okay naman wala man sang dugang mga suspicious sa area, but syempre ang aton nga mga katawhan wala o residente abi sa mga lugar nga sakop sang police station 10 nagakahangawa man sa amon nga mga information. So ginpasiguro gid ni Police Colonel Juris de Coronica ining tanan nga mga police stations pulo di tanan di bala. So gin-conduct nila permi o nga exercise ining ang pagbantay sa kampo o kung sa bisaan di ini establishment or sa police station man para kung may ara manggid sang magsulod dira sa kada stations sang aton sa mga kapulisan or wherever man may ara sang paghanda or mga kahandaan bala kung anong himuon nila para na sila ang sudlon pumupol sa ini klaseng mga persona. Kinanglan mag-deploy to dugang police personnel sa Dumanan? So wala na na-mention but gin-augmentahan inadra sang bantay man sang aton sining mobile patrol unit. Amo na siya ang aton augmentation kag ginpahalong gid sila once may ara magkadto sa police station. Grabe gid ang ila sini nga pag-question, paglantaw pa lang sa physical appearance abi at kung paano mag-istorya kag kanaliga to abi bumupons ang nakita to or na sight nila may ara sa mga persona nga may armas bala nga dala armas pangluthang kag long firearms ato ti subong padayon pa nga gina-locate man kag monitor abi ang mga areas kung may ara pagid sa gihapon o kung ano katuod nga ti ari di sila nga gibala nga naga-stay diri kay ang Teresa daan is boundary man ang kabog. So posible nga kay nagahilapit ng election o kung nagahilapit o ligad sa November bala ang ila sining anniversary man sang December to no. Amo nang ginalantaw nga mga possibilities but rest assured ko no according kay Sir Coronica na wala sang dapat kabalakhan kay tanan-tanan nga mga giho ila gid dinastudyohan kag every week kani pila man ka adlaw sila ang gamitin kag gina-remind gid ang aton sila tanan nga mga BCPO personnel ang aton nga mga asset kag iban pa hindi lang mga police stations kundi mga intelligence unit man pamupol. Oo, so nanan itap tagid ning aton nga mga tapo sang militar Bombo Grace no kay ti baloka sa sa pag-kissing, pag-monitor, pag-identify sa mga rebelde daw mas madasig niya ang kadali ni sa expertise ang mga militar naton? Amo gid kay kakulbaan kung ang pagsulod abi nila wala sila bi mga arpas pero gather nagaliya information mga phones. So hindi man ang disguise sila nga daw mga pumuluyo la silang ordinaryo? Correct. Oo, nang wonder sila ang iban. Tuyo ya gali. Ang wonder silang iban. Oo, ang iban nga tao wonder ang hindi man taga diri nga ado ka lain siya nga kasi personal house. So amo na nga dasig sila ang ami sa aton nga mga kotoran kay dasig ang ila nga pag-report
sa aton sa mga kapulisan. Oo. Once mera sa mga tao dira, so kung may makita sila nga hindi amo bumapon. So, kung sino man ang nag-disrupt sa aton diri nga peace, atake sa aton sini nga mga facilities, iya ka gobyerno, iya ka police, si budlayan gid siya kay grabe na subong ang paghatag man seguridad sa aton sini nga mga kapulisan whichever or wherever man diri. So, pamatian rin naton ang aton nga interview kay Police Colonel Jures Ticonica, ang aton nga City Director sang Bacolod City Police Office. Sa natong duwa ka mga individuals nga nagsulod sa police station Tanligan nga mga inadlaw, sir? Bali, ang pagka-relay sa ako sa station commander nga ang babae nagpabuang-buang nga nagsulod sa estasyon. Oo. Ang isa naman niya wandering to sa may area nga dito man lapit sa area niya, so naalarma man ang mga tao kay kung magwano yung itsura. Okay. So gin-check sa aton man nga kapulisan. Kag based sa intelligence fusion dito na balaan nga taga piyak man nga lugar. Piyak nga lugar? What do you mean? Taga ibang nga barangay? Hindi. May duda sila nga mga katapos ang kaway-kaway. Kawalang grupo. Okay. Pero na-investigahan nyo, ano ang nakita ninyo? Mula na-relay sa ako ni Captain Galupar for specific details. Mas mayo siguro siya na lang gid ang magsaysay sila kay may ara siyang mga detalye gid sila. Oo. Pero sir, as City Director, anong ma-assure ta sa aton sini nga mga kauturan, may dapat kita balakabalakhan? Wala naman dapat kabalakan, no? Kaya mas mayo gani nga aton nga na monitor. Kaysa wala na aton na monitor, kibot na lang kita may sudlo ng aton nga mga istasyon or may muunda nga hindi amo or pang-abuso, extortion or pangguba, panunog sa ibang nga mga business establishment. So while nang takabalo kung anong nga purpose, but amo na pasalamat kita nga na monitor naton, gin-check naton, inimbestigahan naton ang kung kanday sino sila. So hindi kinahanglan nga magkangawa kay at least nabala na sa atong kapulisan. Oo, pero ang duwa ni ka mga tao ni siguro negative naman ato, ha? Well, gin-release man sila kay wala man at first wala man wala man sila sa maginimo nga krimen. Pero tungod nga alerto kag may pagduwa-duwa ang ating kapulisan sa mga personalidad. Amo na nga gin-check pag dito na balan. Oo. Ano ang pinaka-latest nga instruction aside sa wala man kita nga pakampante, but may gindugang ka nga instruction sa mga kapulisan naton? Ang instruction ko is to be more vigilant, alert of course, no? Basi kung may plano sila nga sudlo ng ating istasyon, at least napreparahan ng mga na. That's why ang ibang mga istasyon umpisa na sila sa ilang pag-ensayo sa camp defense or station defense in preparation sa posibleng himuon sa mga gusto magharas sa ating kapulisan. Oo. So may ang ini nga na
na tabo or dira sa police station tingin coordinate naman ni sir sa ibang intelligence nga unit abi or kun sa army abi. Yes, so that's why gani na bala naton ng atong mga nagapakuno-kuno katapos ang PPNPA. So that's why nga nag-alert to kita. Oo. Nawi, wala ging depende, wala man kita any nga grounds abi. Ano ka mo makuan pang mga kapulsan tada sang illegal nga detention? Gani. Gani. May lang gid kay wala o pon sa kag isa pa sa mga kapulisan bisan amo na dapat alerto gid sila kay kabudlay nga daan maskuran. Correct gid. So, gani. Pons. Isa ba kita na balita? Sige, go ahead. Yes, tatlo ka mga traffic enforcers dito sa Bacolod ang wala na maka-renew sang ilang mga contract because sang kaso o kung sang ila sila nga din committer nga corruption o may tawag naton nga extortion o pangilkil ambal sang aton sini nga deputy head sa Bacolod Traffic Authority Office si Sir Joe Rebelio. So, ang isa ni kuno ka traffic enforcer is 6 months ago pa na halin dira ako nila nag-duty as traffic enforcer. And ang duha naman ko isa rin nga December upon na hatagan man sa tawag nga doila bala sini nga hatol kumbaga dira sa sulod sang bitaw kag dili sila mga empleyado sa gihapon sang syudad ang atong mga traffic enforcers. So sini nga January wala na na-renew pa ang ila sini nga mga kontrata. Mayara sang reklamo nga nadangat o nakadangat abi sa aton nga bitaw kag ginpatigilan na sang series of investigation. So hindi lang isa, hindi lang duha, hindi lang tatlo ang ipamangkot sa aton nga deputy head sa sining duha ang pinaka-last kit, duha ka mga traffic enforcers. So may ara sa mga complaint aside sa na monitor nila kag ina nga mga complaints bumupon halin gali sa mga schools diri sa Bacolod City kag sa mga simbahan. Nga ini sila ko mga duha ang nagapangayo sang kwarta sa mga specific or sa mga lugar na mention ko schools kat mga eskwelahan. Hindi lang na first nila or first time nila na committer. Madao pa sa mga nagreklamo against sa ila. Hindi sila ang nag-obra na siguro sa mga 5 tugtog pulo katuig bilang traffic enforcers. Mayara sang naserbihan naman sila nga laing alkalde until subong nga administration diri sa Bacolod City. Kag sa ila sini nga pagka dula sa listahan sa aton nga mga traffic enforcers according kay Sir Joe Rovelio, sige sa gihapon ang ila pag-monitor kung may ara pagid sang mga nagahimo kaangay sang ginahimo sang duha. Kag so far supong wala naman, but again may ara sang reminder ang ila sini nga deputy head kay kung sino ya ginareklamo ginatubang ginaiya kag ginapatigayon sang investigation against sa sini ka klase sang mga traffic enforcers. Mapon sang ila sini mga edad as background lang ara siguro sa 40s. Mga ila sini nga vacancy ni kita ka-mention pangalan kay pitapos naman. So ari na lang pamatian nato ang higher grade. Yes. Oo, so antes sa mag-play nano din sila assign para may specific kita nga idea? Wala ko na wala na hatag gumapon kung di hindi sila na pang-assign. But hambal is ang mga mostly ganila nga mabiktima diri ang yara sa mga eskwelahan. It's like pala sa may mga
eskwelahan di nga kinanglan gid ang ila presence kay may ara eskwelahan nga okay lang wala traffic enforcers mo, no? So may ara pa gid sa mga simbahan at kung sa diin masako pan ang pag parik-parik sa aton nga mga motorist o kung nagabiyahe dira sila makita gumapon. So ang isa ya una na niya 6 months ago pa. Ang duhay ati amo ning ulihi na pamatud-an nga sa pila ka mga investigation nga ginkandak pila ka mga interviews ano gid sila nga duha gid guilty for the extortion nga ila ginahimo gumapon. Okay. Nga nakita bala ba mo Grace, no? Damo gid enforcers tubang sang Robinsons East blada sa tuba opisina sang Negros Power bala, no? Pero sa intersection wala. Tika amo pa na ba i-explain kay Sir Robilio nga gintumpukan ta na sang enforcer sa Bungao. Anong purpose na nila? Ati wala pa ko nakapayo. O kaya bayaman kagina kung ano ang mga kulang nila. Ila man kuno kayo, ila man nga kumpletuhon, apisar nga nabuhinan sila. So isa siguro sa mga aton nga concern pagid sa ila gumupon. Aton so man kita tatugapon may mga dalang clam? Kasi amo nang illegal park dati ara na ng office ng Negros Power. Di ko mag park kada i-clam kada yon. Ano na? Di kay gutok naman na ang mga parkingan sa dalom to kag diri sa babaw. Amo gani budlay man. Walang ibang galakat-lakat lang. Di anak na mo ponstaron kay wala ko buwas wala ko ay wala ko naghapon. Yes, sorry. So pamapon sa hari pamatian na to nanay ang pahayag sa sininga New Year man. Sa ato sininga Deputy Head ng Staff Officer Jojo Robelio. Tang aton sining mga traffic enforcers? Okay lang. Kulang. Magyapon. Like before. Pero we're doing the best we can. Manage the traffic sa Bacolod. Luckily, wala pa klase. So, sa Lunes. Sa Lunes masugod na. So, arrange na mo sa isakto ang scheduling para makamanage na mula traffic until nga makapasulog na may more enforcement. Oo. So may ara sir nga ginpang kakas before magsugod ang bag-ong tuig? We constantly get reports of allegations ng mga corruption. So, ongoingly, it's not just because it's election. So, permini among the report hapon, and then, we have to do our due diligence. Mag-investigate pagtuot ang mga allegations. So, sa siningan time, may nakitaan kami nga duwa. Natrubahan nga tuod ang allegations of extortion and corruption. Okay. Duha lang, sir. Yes. Bali, tatlo total. For 2024, tatlo. Bali, ang may isa nga na-recommend for renewal mga 6 months ago, and then may duwa nga na-recommend for removal this month. Oh, okay. So bali... Total for 2024 is tatlo. Ang akon gin-recommend for removal. Kasi may tatlo lang ang nakuha. Okay. So bali, ano nang mga background nila, sir? Dugay na sila nga traffic enforcers? Ang isa, around 5, mga 5 to 10 years. Mga 5 to 10 years, different mayors, kasi known lang extort money from the public. Okay. So damo ni sir kaso or one time, big time? Hindi. Bali, ang hinging ng mga reports have been, ang tatlo ni actually have been, doon ko notorious na sila.
nga ginamot. Notorious na nila sila for doing such things. So, din-investigate ko lang. Kasi syempre, ang previous nila nga activity before kami sugod ni Sir Patek, why na po na iya labot, why hindi na iya sa atong jurisdiction. Ang ginako lang niya investigate is kung ano ang himbo nila recently. So, syempre, may ma-report na sa akon, then ang process is nga for me to investigate. So, first turyon ko lang iya ng mga peers, mga upod niya ng mga enforcers. If it is true amo ni ginimo niya. And then, turyon ko man ang mga motorcycle cops, ang mga police sila. Nga manage, manage traffic sa Bacolod. And they also have their opinion of certain enforcers. And then, ang last is nga ang public. I will talk to the public, meaning ang atong enforcers na ano sila mo na detail sila sa certain areas. So, buka mo na detail ka dito sa skolahan, so storehon ko ng principal, storehon ko ng mga parents. And then if there's overwhelming evidence nga ginahimo iya, buka mo biyong free na kumbaga o sir ginahimo na, then I would recommend for non-renewal. Why na namon ginatakas ang atong appointment, atong mga bitaw RJO, most of them are JO, may aray sila appointment. So, bali may contract na sila. So, every butang mo, every month, renew na ang contract. So, ang ginimbo ko is tawag si meeting recommend ko lang for non-renewal. Okay. Because of loss of trust and confidence. Oo. So, bali, pila na lang aton ng mga traffic enforcers? Kaso mo, may ara kita around 254. Bali, ang DO sa aton bitaw is 204. Ang aton plantilla is 50. Pero not all of them are traffic enforcers. So, around 70 na ang non-traffic enforcers. So, pila na? 254 minus 70, mga 180. Amo na. Okay. Oo. So, mo ka hindi man maka-apekto. But anong imo mensahe? Kay grabe galang imo nga pag-investigate dire kag pagkuha sa mga sides man o kon mga na-observe sang iban nga mga upod mo kag mga tawo, sir? Yes, because hindi ko man mapalin lang sa tao. Kasi siyempre, to be fair to everybody, isang sa atong na korte, gina-investigate pa. So, hindi lang niya pwede nga tungod yung reklamo sa isa ka tao, i-actionan ko na yun. I-action in a way nga I have to investigate. So, ang ginahimo lang kita mo, ma'am, is we do the best we can. Gina-identify na muna mga problem areas, and we work with other departments. We work with DPWH, coordination sa atong ng mga construction. Kaya isa ka po nga rason nga traffic kita is ang construction. Yes. So, with coordination with DPWH, mas maka-prepararo kami sa bitaw to be able to help them manage the traffic kung may construction. So, kung lagi naman, why naman kung mo, kaya hindi na po lang ito tao, hindi na lang pinaka-dugang tao on my own. So, go lang na kami. In fact, go lang kami magbalik si Mayor. Kaya siya niyang bago ultimately. Oo. So, Sir Subong, okay naman ang mga traffic enforcers natin. Wala kamay na monitor nga something is fishy naman. Wala. Amo lang. Pero wala na ma'am doon. Meaning, ikaw lang para ko lang sa report sa public. And I'm urging the public na continue lang reports. Mas tayo may evidence. And we will investigate why giniyan naman, tolerate yung mga amusing mga activities. Kami, ni Sir Patrick, we're trying to restore the trust and confidence sa atong public, sa atong law enforcement. Bitaw is considered law enforcement. So, kalaway, ma'am, there's news or there's reports of ang tao nga dapat yung saligan amo na ginagawa. So,
iwala na naman lang ginatolerate. Oo. Mga bataon pa na sila, sir? Or mga oldies na? I would say, hindi lang, hindi ko sure, siguro, mga 40 to 50. Mga dira. Okay. May isa nga dobro bata, may isa nga dobro bata pa. Pero all of them are old na. Hindi dugay na sa service. Oo, okay. Bumagay. Paano masubo-subo din nga New Year sa ilan ni? Ang ginaya, basta New Year, may ara, ginaya kanulaan ubra. Ha? So, ila man na pumupon sa ubra ko, no? Ila pa, tagaan man sang nagakaigo nga penalty. Amo na ang pag-remove sa ila. So, mag-abot si Mayor, amo na pagpasa sa recommendation manhalin sa Deputy Head ng Bitaw. Bugulog na, hindi kayo madulang extortion nga issue sa Bitaw ba? Hangid, sako ang palibot, sako man sila mismo. So far, mayo pa man naton sini ka traffic nga situation naton kay wala pa man nagbalik ang klase. Okay pa, medyo tawhay pa ang ila sini nga mga area of responsibility diri sa syudad sa Bacolod. Siyempre, Pranda, Lunes, pagka-Lunes ay bukada, ginotok naman tanay. Ang ganit, ibati ko kuno dumayara pa sang mga plano nga untat biyahe. Ang ganit. Ibantayan na. Sa mga mamalita nga nagikan sa Pitol. Ini si Mamo Grace din Labaton, Praso number 1. And the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Sige, no? So salamat sa report ni Bombo Grace Lynn Labaton. Agi ka sa patron, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines sa right time, 50 minutos na. Ang nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga. Diyan mo na sa aton sa rin mga kabombo, no? So, isitigit yung mga obra kita bala, no? Sa mga enforcers naton, no? Obra tabla, seryosohon tang trabaho naton. No? Ang akon malang na notice ko kaysa hindi man sila nga daw hingabot sa inyo, but may chimpo bala to nga makita talaga lang nga mga enforcers naton nagatindog lang sa kwan, no? Sa gadsang dalan. Gawayan nag-obra, no? So tapos may isa man na ka lugar, mutong na mention ko kay ina, sa area sa tubang sa opisina sang Negros Electric and Power Corporation sa east nga area. Butang tato mga 5 guro kabilog ang enforcer mo, no? Nga naga-standby dito. Likod ni sa ibang nga intersection wala sa mga enforcer pero diri damo damo di enforcer tapos do pinakadlaw since naga-kwan block kita nagasugalaw, no? Sang bagong tuig o nagahilapit ang ato sa pagsugalaw sa bagong tuig. No? Damo sila tapos kapon may nakita naman tada nga nagauyat na sa mga clamps, no? No? Nga kung sa dito mo na guro mag-illegally park dati, klampahan No? So why kita kwandira sang consideration abi nga magbayad sang bill naton sa Negros Electric and Power Corporation kung pwede pasugtan talang na abi. Okay, tiway ka man parkingan da. Kaya ang sa dalom to, ubos man to parking to sa mga empleyado sang Negros Electric and Power Corporation sa tubang, no? Bastante man sa kwan, bastante man sa parkinganay kay because nga ti gamay man lang abi na, no? Ang ila nga area, no? So ti sa hospital gani gina-considerar nato na, no? Nga ti ko pwede maka-parking na sila anay da, o ti aw ka mga sa iban yan di nato na makonsiderar. No? So, ang pamangkot pagiganit naton dira, nga amo lang na ginastrikto naton. Kaya ang traffic dira sa intersection daw ay ginakasulbaran hasta San-O. So, muna ang notice na to, as long as way kita sang remedy pagidira, no? Nga, remedy naton nga kung pwede kwanta pagidada, no? Mapa-improve ta. Kag masaway nang naga-parking sa mga kilid-kilid, hindi ka masulbar ang traffic mo.
No? So siling ko gani, mayo guro daw adjuston ta na dang aton nga mga traffic lights ang number of seconds bala, no? Sang traffic lights. Pwede adjuston naton ina kay daw kadasig lang abis ang kwan, no? Sang paglakat sang traffic, tini gani makapaubos ang pulo ka salakyan to. No? Mas stop naman sa red light naman sa. No? So muna dapat akin ang lanon nga mga intersections mo dapat ang bantayan. Bawa mo tuligad sang kwanto. Sang pizza 24 sang gabi or 23 sang gabi. Lunes to. No? Sus diri sa ramo sa pinagustuhan. Ay na lang yun. Why na ya? No? Why na pakialam? Nga ati kay ginuto. Kung tidak mo damo itong kapangumpra. May mga holiday rush to. Nga ginatawag. Damo ka kadto sa mga malls. Simpo ito sang tigpra uli. Mga lasotso ibidya sa gabi. Ito mapatig hindi. Ang traffic diri sa tubang sang istasyon sa Momoradyo di amak. Ang traffic diri no sa tubang sa istasyon sa Momoradyo ti paabot sa intersection nagaandar Japon ang traffic lights na tingalahan kita nga ti way na mga enforcer. Di ko ti amo man lang ni tani ang kwan ho. Ang tsansa nga makabantay sila di ho. Kaya way na gidya mo ko ti na ang traffic way na ya sa magkasapak sang traffic lights, kasi may red light, mapundo ka, why na? Amo na siya gali, no? Importante kita ning papel sang aton sa mga traffic enforcers dira. Basta nga maginutok, maguli extend kita 2 ka oras sa isa ka adlaw nga duty, hindi kinaton memo. Pagtion niya sa OP alas 5, pla uli man. Ang mga enforcer mo nang kulang tadi, no? So, that's why ginapanawagan ta na sa bitaw, ato deputy, kay si Patrick to abot do din ani do hinaboy na mas tangkungan si Patrick Lacson no. Kay sa Rubilio sir mga basta magsinako ayo kita ma-extend gid ang forces naton kay maginutok ya ginapandar pang traffic sa why na respeto why na respeto ay nagasunod ya nagapinagusto na lang ti may lang kung hindi matabo ning karambula sa masalakyan ti mga karambula ati dako gid nga mga palamongon. Sige, 54 minutos ang nakaligad sa tak na alas 9 sa aga. Di ba sa aton nga pagpangalagad, no? So, gabay lang nga panumdom, diri makabanan sa Negros Electric and Power Corporation sa mga konsumidor, diri lang nga nagaplano, no? Nga magbayad sa mga inyong mabilings sa kuryente nga nabaton nyo na sa ligad nga nadlaw. Ginapaybulo namon kamo nga hindi nyo na kinanglan nga magkadto sa opisina sa Negros Power. Agod nga magbayad. Kay gutok-gutok na da. Sa east, no? Pwede ka mo makakadto sa mga collecting agencies naton. No, kung hindi na kamo magpila, kag magulat sa Malawi. Kung nagagamit kamo sa GCash, kadto kamo sa bills, search niyo na ang biller sa Negros Power, fill out niyo lang ina, no, pati account number, pangalan, ang payment nga ibutang niyo bayad, no. Pwede man makakadto sa iban nga mga payment partners sa Negros Power, kapareho sang Albio, ang Super Service Center da ara man sa, no, SM Payment Center, Save More, Palawan Pawn Shop, RD Pawn Shop, Petro Bank, Land Bank, BDO Union Bank, kag PNB. Nga kamo magkabala ka, no? Nga kamo pag-outdan sa kurente kag wala sa penalty basta makabayad lang kamo antes ang inyong due date sa sining collecting agencies. Gani dira na lang kamo sa pinakamalapit nga mga collecting agency yun magkadto sa opisina kay makatuga lang sang traffic sa dalan. No? Tigaling kay ang iban to way pa bill na December 4 na way pa January 4 na way pa takbaton bill. Pasimot dan ta sini. Ay di man. No, so abi ko na reglo na to nagligad nga bulan to sa Disyembre nga subong billing ta sa Disyembre way Japon abot. Sige, no, so may mga nabilin pa kita mapanumdum anway kita di sa to sa pagpalagad, no. Balikay kita pagkatapos gid lamang sang sining quick break. Stand by. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido
o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush. Di ba sa ato sa ringa pala tuntunan lang alang na tempo na to, no? Standby na kamo, masunod na aton matawag nga madrama ang misteryo sa kabe alas 10 tubtob alas 10:30. Once or was alas 10:30 tubtob alas 11, kay recuerdo sa alas 11 tubtob alas 11:30. Sabado subong edisyon pinsa 4 sa bulan sang Enero 2025. Ilagan sa Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa pabor at pagmati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather,
kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairitar ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Karon pagsugod sa aton pag-ong nga sugwilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Daddy, kadamo sang imo pasalubong para sa amo ni Manong ba? Thank you, Daddy, ha? Siyempre. Kamu pa. May bago naman ko ba lang nga PlayStation. Pero gamiton ko lang anay ang akong daan para hindi magubang bago ko. Uon mo lang? Ha? Ginbaklan ka gani ni daddy mo sang bago. Tapos taguon mo lang? Kaya mo na ayhan nga hindi paghampangan? Pustahan ta, mami. Buwas, gamiton niya ang bago niya nga PlayStation. Gani. Anong plano ninyo nga himungon kayari ko? Picnic! Aba! Kadasig sa inyo ba?
Naplanuhan gid ninyo ini no. Yes, Mami. Gusto nga mo ni Abi nga mag-picnic pag-abot ni Daddy. Picnic? Ate, okay. Sadyahon tang aton picnic. Yay! Me, kung mapiknik kita, may nahibalan ka bala nga maayo nga lugar? May ginsadya sa ako ng miga ko. Tawhay ko nung lugar nga ato. Pwede gani ko nung kita nga maka-overnight dito eh. Ate, maayo na. Me, mas masayahan sina ang mga bata. Okay Mapareserve na ko nga daan sang room para sa aton nga apat. Anong balita? Nasundan mo sila? Oo. Nagpamakal sila sa nalalaon nila sa ila picnic. Makadto sila sa Highland Resort. Maayo. Ote, ano ang sunod tang himuon? Ano pa? Gubon naton ang ila pamilya. Magabayad sila sa akon. Ipabatyag ko man sa ila kung ano kasakit ang mawad-an sang kabataan. Wow! Kanami isang lugar ngayon ni Mami, Daddy. Gusto ko ganyan diri. Oy, basi kung matakan man kamo kung masobrahan sang isa kasimana kita diri, ha? Fresh kitang hangin, Daddy, no? Gusto ka nami pa siyang view. Husto ka, Franz. Kanami gid man sang view diri. Pero hindi ko sure kung makapadugay ka mo diri sang manghod mo. Wala nga daan diri mga friends ninyo? Wala ding favorite toys nyo. Basta ara lang kamo yung adwa ni Mami kag ni Daddy. Okay na kami ani Manong Franz. Gusto ka, Abi? Basta kumplito lang ang atong family. Okay na kami ya, Mami. Daddy? Abi? Dito kita sa bahay nga to, oh. Damo to flowers. Damo man dito butterfly. Sige nung. Makadto tato Excited na ko. Roy, tandaan mo gid, ha? Hindi kita mamuksi sa mga flowers, ha? Bawal na di. Oo, ano nga. Pero pwede tayo makapanakop insects nang. Hindi bala? Amo lang na siguro ang pwede. Ta, dali na. Anong plano mo sa duwa ngayon, ha? Patalangon natin sila. Wow! Kanami sa mga colors, oh. Abi, May pila sa lugar ngini. Dalo naton sila sa malapit nga pulas. Kag dito, buhaton ang inyong plano para sa ila. Okay. Ikaw ang may balo. Dad, wala pa makabalik ang mga bata? Kalawig na sang libot-libot nila. Naghambal na gid ako nga hindi sila magpadugay. Kag hindi sila magpalayo. Nakahanda ng panyaga naton, ho? Apang wala paghihapon sila? Diri ka lang. Malibot ako. Pangitaon ko sila kay base ko nalingaw na sila sa pagpanakop sa mga insekto. Kay balo ka naman sa ila. Interesado gid sila sa mga insekto. Diri mga bata. Diri nakadakop sa pretty butterflies ang akon anak. Tita, mga trees man ang arit diri. Nakakadto man diri ang mga butterflies. Kataas man sa mga kahoy. Wala man ko kakita nga mga flowers, tita. Magulat lang kamo bala. Dali lang ha. Amo na nakadako ang glass bottle nga butangan ninyo sa mga butterflies. Hindi na makaigo. Kay dalag ko ang mga butterflies nga naga-star diri. Wala na kami sang iban pa nga sulodlan, tita. Dali lang ha. May extra ko to nga bottle sa akon cottage. Kuhaon ko to Diri lang kamo ha. Mabalik ako.
Manong, nadlok na ko diya. Wala pa makabalik ang babae nga mapahulam sa aton sang glass bottle para sa butterflies. Kag nagutom naman ko yan nung. Mahal pa siguro. Mabalik na lang kita sila ni mami kag daddy. Nagutom naman gani ko. Ay, pero anay ka? Din ta gani nagagi pa kadto dire? Ambot. Doon nalipat na ko sa ngalagyan tapabalik aw. Wala na gani ko makadumdom. Bala na. Kundi lang tamagi. Basta makabalik lang ta sa aton picnic. Sa di na balang mga bata nga tuman? Nagambal na gid ako nga hindi sila magpalayo. Abi! Franz! Abi! Di na kamo! Di na sila, Dad, man. Basi ko na nun yung tabo sa ila, Dad. Hindi ka magkabala kami. Nagpangayo na ako sang bulig sa staff sang resort ngayon eh. Ipahamtang lang ang kaugalingon mo, okay? Matunod na dugay-dugay ang adlaw, Dad. Sigurado nga gutom na ang duha ka bata. Kaya nga ba lang nga nagpasugot pa kita? Nga sila lang nga duha ang malibot-libot dire. Dad, kinpabayaan ta nga ton mga bata. Gusto na ina. Dali ka. Pangitaon to sila liwat. Manong, kadalong na sang palibot. Nadlok ko nung. Abi. Shh. Hindi ka lang nila magahod. Basi kung may wild animal na makabati sa aton, kagatakingon kita. Ano? Oo. Hipos! Hipos na gani. Hipos na. Hipos na. Ginapangita na kita sino nila ni mami kag daddy ha. Mapay mo yung nga na kita diri ha. Urato na nato nga tawagong kita. Kadulom bala. Kadulom. Oh, ba? Ano ato? Nung, may nagkapalapit sa aton diri, Nung. Ba? Dalagan! Dalagay ka mo! Franz, Abi, mga anak ko. Ma'am, sir. Magpagkataway ka mo. Ang importante nga nakita na sila nga sila. Pilasin sila apang buhi sila. Ginasuguran ng pag-imbestigar kung ano gin ang natabo sa mga anak ninyo. Sa subong, itugyan anay sila sa ahensya nga maalam sa pag-stress debriefing sa ila. In the state of shock pa ang duway. Paano nga nagbuhi pa mga bata? Ha? Ginpahog mo sila. Kadagdalagan sila sa pihak sang kadulom sang palibot. Apang wala gid sila sa nakadalagan sa pilas. Ambot man gani. Amo to gani kinahulat-hulat ko. Nga makalambot sila dito. Ha? Sige lang. May adlaw gid sila. May adlaw gid sila. Mami, Daddy, gusto ko na yung makita si Mami kag si Daddy. Gusto ko lang yung magpauli sa amon balay. Makita si Mami kag si Daddy. Gusto ko na nga magpauli. Mami, Daddy. Hindi ka mo magkabalaka nga duha. Makapauli gid ka mo. May istoryahan taan nga tatlo ha. Pwede? Ay, basta. Tapos istoryahan ay mapauli na kami ha. Promise. Ote, masugod na kita istoryahanay.
Akong mauna? Okay! Mi, suno sa investigasyon. May mga taong involved sa natabo sa duha ka bata. Ano? Kag sino ang mga tao nga ini? Nga ginbuhat nila ini sa aton anak? Wala pa mahibalaan ang motibo. Apang ang mga bata, hungod nga ginpatalang. O Diyos ko! Dosa hindi ako makapati sa natabo nga ini sa aton di. Dosa hindi ako makapati. Mami, Daddy, saan na pa kami makabalik sa school? Nga, na-miss na ninyo ang school? Yes, Daddy. Damo na kami absent. Basi bala kung mangakig na si teacher. Hindi na manghakig si teacher nyo. Ginapaayo ta lang ang inyong mga pila sa kamot, kag amo man sa tiil. Ayaw naman, Mami. Hindi naman sakit ang akong tuhod. Nakados mo man lang kami ni Abi. Kaya nakasandad kami. Kaya man nagdalagang kami. Kaya kadulom abis ang palibot mo. May nabungguan ko nga babae, Mami. Daddy. Babayi? Sino nga babayi? Hindi ko man siya kilala. Basta pagdalagan ko, natumba ko. Tapos nagbulid-bulid ko. Tapos napungguan ko siya. Wala na ko dayo nagbulid-bulid. Pagtulog ko sa iya, nakita ko. Girl siya, Mami, Daddy. Bisan nadulom, nakita ko siya. Kaya nagaglow in the dark siya. Ha? Dasun, ginbuligan niya ako nga makatindog. Kaginkaduan namon si Manong. Hindi siya makabangon kay sakit iya tuhod. Palpak ang pagbalos mo sa mag-asawa nga to. Okay nang gila kabataan. Nakabalik na sa eskwelahan. Hindi pa nila tiyempo. Sigurado kagid bala? Nga sila ang dapat mo basulon sa natabo sa duha mo kabata? Sila na lang ang nabilin nga pwede ko balusan. Kinapatay man sa aksidente ang amay sang lalaki nga nakabunggo sa duwa ko kabata. Hindi bala gin-areglo niyo man ang mga kaso? Naghinulsol ako nga nagpadala-dala ako sa kwarta. Hindi gali mabayaran sang kwarta ang ila kabuhi. Maabot kidang tion nga sukton ko liwat ang ila pamilya. Daddy, malakat ka naman liwat. Bayaan mo naman kami. Dugay ka naman nga makapauli liwat, Dad. Mga anak, amoy ning obra ni Daddy. Masakay sa barko, mapauli diri sa inyo. Masakay naman liwat, mapauli naman liwat. Dapat nga maanad na kamo, okay? Magdako ko, Dad, hindi ko yung magsiman pareho simo. Okay lang, Franz. Kung anong gusto mong magdako ka, ikaw ang masunod. Daddy, kung magdako na kuya, ang gusto ko, i-take care kuya ang mga insects. Sure. Basta mag-eskwela lang kamo sang maayo, ha? Yes, Daddy! Mi, mag-aalong ka mo sa mga bata samtang wala ako sa loyo ninyo, ha? Bisan hindi mo pa inapaghihambal sa akon, Dad. Inuuna man ina. Nabala ka lang ako sa inyo. Dad, ini na masulit ang natabo. Pasalamat kita nga may nagbulig sa mga bata. Bisan sila lang ang makakita. Nagapati ka man sa mga fairy-fairy ngayon, ha? Pareho sa minsugid sa mga bata? Patihan ko sila tungod nakita nila. Amo lang ina, Dad. Ato mag-iloy. Nagsakay na sa ila auto sa kilid sang dalan. Wala gid sila makahibalo. Naging hilabtan kong preno sang ila sa lagyan. Ato. Ginpalakata sang iloy ang ila auto. Sundon ko sila sang motor ko. Pandaron ko na ini. Gustuhan gid nga ligwa ang dalan.
makapadasig siya sa pagdadalagan sa iya auto. Arap, nigadasig na siya. Padayunan ko lang pagsunod-sunod sa ila. Tanawon ko ginpati, kundi hindi sila basta. Sa tion ini, mangin patas na kami. Pareho na kami nga madulaan sa kabataan. Oh, hindi ba tugay? May malambot na sila nga salakyan. Nakita ko na nga hindi makontrol ang dalagan sa salakyan niya. Nagasapo ng pambusina niya. Mapaalam na ako sa inyo nga tatlo. Karon, ma-overtake na ako sa ila. Dahil sigong ko padalagan sa kapong motor. Oh, arap, natupuan ko ng salakyan niya. Makita ko na pagpanik nila sa sunod sa salakyan. Goodbye sa inyong nga tatlo. Hindi! Di ba subata ako? Animal! Hindi ako makalikaw! Mabungguan ako! Hindi! Animal! Kasakit sa lawas ko. Nagtabog ako. Nagadulong panulo ko. Nagadulong. Magabian. Natapos na itong matahong kasaysayan kaysa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Diri sa Pilipinas,
sa old curriculum sang aton basic education program kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kagiban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates.
paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madulang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve manini sang balance, nagapakusog sang core kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss kaangay sang vitamin A, vitamin E kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kun ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo kag syempre likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong.
Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Paradyo Bongo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagil silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kag karon,
Sa kasugpon sang kasaysayan ni Jelay, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Diri sa akon kasing-kasing, subong kagtubtub sa katubtuban. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will. Kung may bana ka na sang nagbalik ako, hindi ko ikaw paghilabtan. Apang pahalinon ko ikaw sa pabrika. Apang dalaga ka paghihapon. Kag akon ka. Parehos ang ginsiling ko sadto. Akon ka, Jilay. You belong to me. Apang nagsiling ka nga ginakaugtan mo ako? I still do. Ginakaugtan ko ikaw sa ginhimo mo kay daddy. Ginakaugtan ko ikaw tungod sang pagpaikrat mo sa iban nga lalaki. Kaglabaw sa tanan. Ginakaugtan ko ikaw tungod gold digger ka. Apang hindi na makapauntat sa pagkinahanglan ko sa imo. Sa imo manami nga lawas. Apang, may asawa ka na. Does it matter? Gusto ko ikaw. Diyos ko. Do hinali lang ang nagpalangluya ang tuhod ko. Mapungko ako sa sofa. Ano ang ginhimo mo sa kwartan ni daddy nga ginbilin sa imo? Wala ka na sang labot. Wala mo ato gingamit sa imo pag-eskwela? Tungod scholar ka? Kagula mo ato naubos sa pagpamakal sang kun ano nga mga gamit? Tungod nakita ko nga pulos daan ang ari diri sa balay ninyo sang nag-adoptar sa imo sadto. Magluwas lang sa kama. Kag tokador nga hindi malahalon. Frankie, palihog. Nagapangabay ako. Bayain na ako. Hindi ko na kayang amusin ni Permi. Kagamo na katamas ang kaisipan ko kag balatyagoon. Kapoy na ako. Nakabati ka. Ginakapoy na gid ako. Bagay sa imo ang amo sini nga pagtratar halin sa akon. Bahala ka kung ano man ang ginapatihan mo. Now, please. Gusto ko na nga tapuson ang tanan ini. Effective boss. Marisay na ako. Hindi na ako pagpahuga nga hindi ako mabaton sa bisan diin nga alubrahan tungod hindi na ako magtrabaho. Tungod mapakasal na ako kay Armin. Bullshit! Hindi mo ako mapunggan sa gusto ko nga buhaton sa kabuhi ko, Frankie. Hindi na ako makaagwanta sa mga ginabuhot mo. Pila ka adlaw pa lang sugo sa nakita ay kita liwat. Apang dumaubos na ang kusog ko sa imo. Ginsugid mo bala kay Armin nga ako ang una nga lalaki sa kabuhi mo kag nakaangkon sang lawas mo? Damn you, Frankie! Ako mismo ang masugid sa iya. Hindi ba mo nga siyang manag-iya sa iyo? Ikaw ang rason kung nga nagsubong ako sini. Ikaw, Jilay. God! My God! Jilay. Kinakos niya ako. Damit. Hindi ka mag-ibig, sweetheart. Jilay. Sorry, Frankie. Nabasa sang luha ko ang polo mo. Sorry. Buwas. Bato
buhaton mong resignation ko. Buhatang gusto mo nga buhaton, Jilay. Hindi ka lang magpakasal sa iba niya lalaki. Over my dead body! Bisan ano pang ihambal mo patok sa akon. Hindi ko mapasugtan ang kaugalingon ko nga mangin kirita mo. Hindi! Kani makalin ka na. Gusto ko na nga magpahuway. Kay Frankie man sila na nagdulog ngayon sa tubang sambalaya. Ano lang kinahanglan siya? Magwa ko dito sa kwarto at tubangon ko anay siya. Las 11 pasado na sang gabi Ano lang natabo ha? Ari ka man? Ani ka, daw problemadong itsura mo Si Jilay, ginhimo niyang impyernong kabuhi ko. Ano? Hindi ko mahibala ng buhaton ko, Rico. Madali lang. Kalma. I-relaxa na yung kaugalingon mo. Kagsugiri ako sa natabo. Ani ka, madali lang. Kay lihugon ko lang si Lilit nga timplahan kita sang kape. Hustuhan ginang pag-abot ko. Wala pa si Frankie. Mas maayo. Karon, mahimo na ako sa akong resignation letter. Kag-ibutang ko sa iyang lamesa. Good morning, sir. Ari na siya. Naadlawan siya. Las 11 pasado na. Kag daw hindi madruwing ang itsura niya. Gusto ko ikaw nga mambal. Ari naman kami. Gusto mo ako nga mahambal? O kung gusto mo ako nga insultuhon? Damit, Jilay. Magsulod ka sa opisina ko. Masugilanon kita. Hindi mo gusto nga sugura ng adlaw nga hindi ako pag-insultuhon, no? Nag-estar ka lang sa pila ka tuig sa iban nga pungsod. Nangin sadista ka na? Magsunod ka sa akon. Ara na sa lamesa mo ang resignation letter ko.
Sundon ko na lang siya. Hi! Ari pang isa nga inyo. Bisan ano pang ginapaminsar mo batok sa akon? Pasalamatan ko gihapon ikaw. Tungod wala mo ginsugid kay Frankie ang matuod nga natabo. Pila ka beses ko nga ginhandom na sugiran siya, Krista. Hindi siya magpati sa imod, Chilay. Duda ko nga patihan kaniya sa 7 ka tuig nga nakaligad. Kung naghandom ka sadto nga magpaathag sa iya, mas nga hindi subong Chilay. Makaligad ang malawig nga tinuig. Mas nga magwa lang nga butigon ka. Ina man ang pagpati ko. Hindi na kinahanglan nga athagon ko ang bahin ko. Makaligad ang malawig nga tinuig. Kagubon kay Frankie ang babae nga ini. Gilay, magsulod ka na. Krista? Hello, Frankie! Aga ka pa nga naghalin sa balay eh. Nagkakatulog pa ako. Mapasyudad ako karon sa hapon. May kinahanglan lang akong ihambal sa imo, Frankie. Gilay, magsulod ka na. Karon lang bala, Frankie? Istrihanay ako. Wala sang kaso kay Gilay. Ang anuman nga ihambal mo. Bali wala ina sa iya. Frankie? Magsulod ka na, Gilay. Sige. Ang resignation letter ko, wala man lang nabukat. Apang may gisi na sa tunga. Mahimo ako makatype sinaliwat. Wala ko sang labot kung mag-type ka sang isa ka gatos ka kopya. Hindi man gihapon ni na mabasan, kag hindi ko pagbatunon. Frankie? Kung ano man ang ginabaisan ninyo, wala ako sang labot. Apang ang gusto ko lang isiling sa imo, nga kinahanglan ko ang kwarta pa syudad. Birthday ko na sa madason nga si Mana, Frankie. Kag kinahanglan ko na nga magpamakal subong pa lang. Anong ginahimo sang isa ka terba mo nga mga gamit, Krista? Halos ang kalabanan sadto. Wala mo pa gani magamit. Ang iban, makaisa lang siguro. Kag ang tanan nga ina, ginpamakal mo sa iban nga pungsod. Hey! Ano ba nang natabo sa imo? Wala ka nagapamatok ano man ang gusto ko nga baklo na. Hindi na subong, Krista. Kinahanglan nga manginhugot na ako sa kwarta subong. Ano? Aba, Frankie, gusto ko lang ipahanumdum sa imo nga kwarta ko ang ginapangayo ko sa imo. Ginpapanubli ina ni Daddy sa akon. Kag sa dason nga si Mana, pag abot sang birthday ko nga ika-25 ko, ako na ang mamanage ang kwarta ko. Nalipat ka na ba sang kondisyon sa testament ni Daddy, Krista? Ipasa ko lang sa imo ang ginpanubli mo. Kung makita ko na nga nagakadapat ka na sa amo nga palanublion. Kag nalipay ako, nga sa panahon nga ini, nagmasakit si Mr. Gaston. Kung natabo, wala na ako sang mahimo kung nasaylo na sa imo ang ginpanubli mo. Kag ano ang bot mo, silingon? Wala sang rason para nga hindi magkadto sa ako ng palanublion ko, Frankie? Really? Jilay, sulita sa iyang ginsiling mo sa akon. Suliton ang ginhambal ko? Ginsugid mo ba na sa iya? Ha, Jilay? You bitch! Calm down, Krista. Siguro nakahibalo ka na subong. Nga wala ka sang mapanubli kay Daddy. Kag nagpati ka
man sa ikratan ngayon ni Frankie. Mas patihan mo pa siya sang sa akon nga utod mo? Get out, Krista! Let's ka, Jilay! Kinuyatan mo ang kamot ko nga handa magtampa sa iya, Frankie? Hindi na pagdugang yung mga sala mo, Krista. Tungod hindi mo na malawiyagan ang buhaton ko. Wala ko ito pagunda, Frankie. Wala ako maghandom nga patyon si Daddy. Kag wala ko ginapaabot nga mapatay siya. Tungod mabakod siya. Kag nakahibalo naman ako nga nahulog na ang buot mo sa babae nga ini. Nahulog na sang amat-amat. Kani kinahanglan nga may buhaton ako. Kag nakakita na ako sang paagi, agod nga kaugtan mo siya. Magwa ka na, Krista! Frankie! Kag sa subong, samtang wala pa akong makadesisyon sang buhaton ko sa imo, hindi ka na magpakita sa akon. Gwa! Ila kong pertahan. Paano mo nahibalaan? Wala ko sang nahibalan. Gani suguri ang pagsugid sa akon sang tanan-tanan. Frankie? May... anong buot mo sa lingon nga wala ka sa nahibalaan? Wala akong makahibalo kung paano napatay si Daddy. Kag gusto ko nga sugiran mo ako sang insakto nga natabo. Ang dumdum ko... I was bluffing. Kag nagkagat man si Krista. Natingala lang ako. Tungod tagsa nga ihinambit mo ang ngalan niya. May pagkasarkastik. Kag ang ginakatingalahan ko pagid, ang kakalmante mo sa pag-atubang sa iya kag sa akon. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Jelay, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Dili sa akong kasing-kasing, subong kagtugtog sa katugtugan. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Someone near someday. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi
o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang mga processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Jose Falianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan. Sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpati
nagpatiyag sang kaminga ukon kalipan recuerdos sa kasaysayan. Mga anino sang kahapon. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Mga anino sang kahapon. Make a song, sing a song. Do-do-do-do-do. Kung nakadumdum ka, anong nadumduman mo? Nagutom ako. Kag nagalingin ang ulo ko, kung nagutom ako. Ate makadto ta sa restaurant nga inawa. Pakanon ko ikaw. Pagkatapos, dalon ko ikaw sa balay nga ginadayunan ko. Dito kita mambalanay. Gusto ko makaibalos ang natabo sa kaysali. Makadto kami ni Sally kay Juicy. Madulong kami sa mga prutas sa mga utan. Nasintin ako makahulat Si Juicy, isang nagasulod sa akong kaisipan. Abang nahuya ako sa iya, nahuyagin ako. Ako isa lang kabasuriro. Hindi ako bagay sa iya. Anay ka, mapaulit na lang ako. Makauna na ako kay ginagutom ako. Nakaluto naman siguro sa panyaga namon si Sally. Karoon na lang ako mabalik pagkatapos ko pamahaw. Ano ina? May auto nga nagdulog sa unan? Gagara, may lalaki nga nagpanaog. Ano ka? Hindi nang auto ni Juicy. Sino ay hanina? Saan mo siya nakakadto dre? Ako lang iyatuyo. Araw na siya, nagapakadto dre. Mayong adlaw. May kinahanglan ka bala sa akon? Ikaw si William? Hindi bala? Oo. Ako matuod. Anong kinahanglan mo, ha? Ako ang boyfriend ni Josie. Kagkalaslo na kami. Aha? Amo lang ang gusto kong ihambal sa mo. Palayui si Josie. Nga wala ka na kasabat. Wala ka bala dila? Pah! Makahuluya. Kabaho sa imo sa basura. Wala ka mahuya ang magpalapit sa kay Josie. Ginhimo mo pa nga panagang inang bata mga bastarda. Hindi sa pagtawag nga bastarda. Amoy lang sila ni Josie. Gani hindi ka na mag-usik pa sang tion. Ha? Kaya matuod, nangilad sa imo si Josie. Gani, palayo is siya. Kung hindi ka maluyag, may malayan yung matabos sa imo. Dira ka na. Ato na siya. Kasuplado sa tao nga to. Katikalon pa. Apang gusto siya. Hindi ako bagay kay Juicy. Bangod ako. Isa lang kabasuriro. Hindi na lang ako magpakikita kay Juicy.
kita magdulong sang preskangautan sa ila ni Ma'am Juicy Tuto, haw? Kuan nagbakasyon siya sa ibang pungsod. Kagamoy na nga hindi na kita magkadto dito sa balay nila. Diri na lang kita. Dito na lang kita makadto sa Banwa. Mabakal kita sang ice cream. Kag magkaon sa plaza. Ati, oo Amo inang buhato naton Tuto. Amo ina. Nakaibalo ako kung nga masami ka nga nagapaminta na. Nagapaabot ka nga mag-abot sila ni William, kang bata nga to. Hindi na siya mag-abot. May ginhambalan kami. Nga hindi ka na maluyag na makita siya. Ano ang but mo silingon, Mark? Parehos ang nabatian mo. Ginambalan ko siya. Nga hindi na dapat na magpakita sa imo. Bagod makahuluya. Wala kasang rason nga maghimo sina para sa akon, Mark. Wala kasang labot. Kalaslo na kita, Josie. Kag may rason ako nga ihambal sa imo kung anong gusto ko nga buhaton mo. Maghalin ka na diri sa akon balay, Mark. Kag sugod subong, hindi na ako maluyag nga makita ka pa. Break na kita. Ako? Breakan mo? Pasi maghinulsol ka, ha? Sa hindi madugay, maging milyonaryo na ako. Kag kung matabuin na, mahinulsol ka, Josie. Kagton mo ang imusiko sa tuman nga paghinulsol. Get out, Mark! Get out! Dira ka na. Ato na siya. Ang wala sang huya. Makabata siya sa pagbuhat, sina. Ikaw ang makibot, Mark. Ikaw ang makibot. Ote ano nang nabatyagan mo, Flor de Luna? Nagsanag na blang panulok mo? Kay dua kayaw nga batsoy kag dua ka syupaw ang naubos mo? Oo, Tibor. Masanag na nga akong kaisipan. Wala na nagalingin ang ulo ko. Kag nakadumdum na ako kung anong natabo sa akon. Ha? Ote anong natabo sa imo? Nadumduman ko na. Pero ang natandaan ko, nahulugan ako sang lubi. Dito sa may kalubihan. Kag sumakabugtaw na ako, wala na ako makahibalo kung anong natabo sa akon. Kag ang nadumduman ko, nga ginalagas ako sang duha ka tawo. Gani nga nagdalagan ako. Kag nagsulod ako sa isa ka serkos. Kag dito, ginkuha ko ni Tarsila nga mangin isa ka babaeng manog. Babaeng manog? Oo, Tibor. Wala na ako sang nahibalan nga kadtuan ko. Gani nga nagpasugot ako. Ginhatagan nila ako sang isa ka kalo nga may mga manog. Kag nagaibwal ini kung tandugon mo ang kuryente. Kag madamo sang nagatanaw sa akon. Pero may bes nga madumduman ko ang tanan nga natabo sa akon, Tibor. Kag madumduman ko si Sally. Naghandom ako nga pangitaon siya.
Apang wala na ako makadumdum. Kani, nagpabili na lang ako sa circus. Kagagabi, nagtulog ako. Nagdamgo ako sang isa kadako nga manog. Ginalagas niya ako, kag nagdalagan ako. Kag sa sobra ko nga dalagan, nakabunggo ako sa nagatindog nga poste. Nakabunggo ako, Tibor. Kag sang hinali lang, nagsulod sa akon ulo, nga ginahulat gali ako ni Sally. Kag amo ina, nga naghalin ako sa sirkos. Kag ginpangita ko si Sally. Apang hindi ko na matandaan ang balay nga ato sa basurahan. Ganing nagpadayon lang ako sa paglakat. Hasta nga nasugata ko ikaw. Amo gali Flor de Luna? Makaluluoy ka mang gali, no? Pero hindi ka magpalibog, ah. Nakatultol ako sang balay nga ato sa basurahan. Ato dito si Toto, kag si Sally. Nagahulat to sila gana sa ako. Anong dala mo nga ina nga pinutos, Tibor? Amo na nga ako ni pasalubong kay Sally kag kay Toto. Salamat gid sa imo, Tibor, ha? Kung wala ka, hasta subong, nagalibot-libot lang ako sa may dalan. Buwas aga patamalakat, ah. Para temprano, bakit ka makaabot sa uma? Amo lang yun ang among buhaton, busing. Oh, amo lang yun na. Totda ninyo ang payag sa tupad sang basurahan. Ate, okay, busing, ah. Okay, ah. Kahapos malang rin ang buluhaton. May nag-i-star sa payag nga ina ang isa ka bata kag lalaki. Gusto ko nga kaupod sila nga masunog sa ila payag. Oy, dalo ng lalaki nga isa ka bata nga babae, busing, sa pagsunog? Oh. O tiano, mabuhat bala ninyo ina? Ate, oo eh. Para mo lang na. Pero kinanglan naman ang kwarta, busing. Medyo dako kay ti may murder pa ganin mo. Wala sang kaso. Dugangan ko pa nga kung ginpangako nga suhol sa imo. Basta, matuman lang ang ginasugo ko sa imo. Ate, okay, busing, ah. Okay, ah. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Mga anino, sang kaapon. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo!